ukon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 ukon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure ukon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Sa karon We all would like to wish you Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Paradyo Bombo. Kag sa aton New Year countdown mga kabombo. Lima na lang kadlaw kag New Year na. Kaliwat 5 days more to go. Kag bagong tuig na. 37 minutos na nakaligid sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan na Bomboanay sa Autopit sa 27 sa bulan sang Disyembre 2022. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa aton na pagpangalagad, magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tumdum kita sa tagra nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pagabda kita sa aton mga Bombo reporters, sumuman sa aton mga Bombo correspondents nga assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa Karumbanwa, makita kang mabatean kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga dalagko nga balita sa balita lokal, ginapatigayon sa sini nga mga inoras ang turnover of command sa mga sa bag-o nga nagpungko no nga commander sa 303rd Infantry Brigade matapos nga nag-retire si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Samtang pila ka mga residente sa Barangay Tangob nagdangop sa Bombo Radio bangod ginasiradaan ko no ang ila sini nga alagyan. Kag masubra city sintos ka mga kapulisan sang Negros Occidental Police Provincial Office ang na-promote. Sa ato naman nagapangunang balita nasyonal, kabay pang hindi ni fake news ang ginapahayag karon mga kabyanan nga sang DICT nga 15,000 ka free wifi sites, no? 15,000 gid ka free wifi sites ang target nga igalunsar sa 2023. Amo ning gipayag sa Department of Information and Communications Technology. Banwa, ang ining free wifi sa panahon pa ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginapabugal nga kuno makaangkon sa nga free wifi sa pila ka mga public places. Nga kun maalangan kabla, way ka sang load, pwede ka na kakadto kag mag-pindot-pindot sa imo yang cellphone. Pwede ka na makapadala sang mensahe sa kung sino man gusto mo ipadalaan kay libre ang wifi. Binilyon ka pesos sang pundo sini sang DICT. Kag wala man sang may nabatian kita nga nagkaara ng mga free wifi sa pila ka mga public places. Di subong administration ni Presidente Bongbong Marcos basi subong palang matigayon ang ginapromisa sa ito ni Presidente Digong. 15,000 ka free wifi sites ang target sang Department of Information and Communications Technology nga butangan 15,000 sites. Tinguan naton nga ma-interview kung hindi mamahingagaw subong buwas ang Undersecretary sang DICT
si Attorney Jusel Batapa sa sige tanaw nato nabi kun paano ang ining nga plano, ano ang pagtanaw natong siri, mangin posible bala ini by next year. Kag sa balita international, mandatory COVID-19 quarantine para sa mga inbound passengers ginkuha na sang China. Kuha na okay na, hindi na pa kinalanon ang mandatory COVID-19 quarantine para sa mga inbound passengers. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international ato di ka pangalagad karon sa pang Martes edisyon sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabanan, antes atong kaon ang pinaka reports say Bumbo Dennis Rubica nag-standby, pero naon ko na ning kay Bumbo Carla May Defensor kay may pinaka mga residente sa barangay Tangob nga nagpadangat sa ilang concern diri sa Bumbo Radio bangod nga ang ila daw hindi na sila makapuli sa ilang listaran kay ginsrad anang ilang alagyan. Hibalo nato nabi kung ano nga sistema ini. Kung ginapanagyan sa pribado nga persona kag gusto niya pasiradan ti way kita na sa may mahimo. Kay ti yan ay propiedad. Tita tanaw naton kung ini mga nag-i-star ni sila gimabla nagapanag-iyas ang duta gina-istaran or nag-istar na sila or ano nga sistema. Sa piyak kalinya si Bumbo Carla may defensor. Bumbo Carla. Opo, Dad. Sige, ara na dang aton nga mga complainant. Yes, po, Dad. Okay, sige, Abing. Hello, sir. Mayong udto. May udto ma. Sino ganin ni sir? Si Renate Solibio. Rinante Solibio, sir. Solivio. Sa nga Purok, ang inyo da Purok, ano ganito? Purok Matahom Irrigation. Purok Matahom Irrigation, Barangay Tangob, Bacolod City. Sir. Ang tupad mo, ang upod mo na, sino na? Asawa mo na or? Tupad balay ko, sir. Tupad balay. Mga pila ka mo kabilog dira nga mga residente sa Purok Matahom? More or less 35 ka pamalay da, sir. 35 ka pamalay. Ano na dang duta nga kaysa initial nga nabaton ko ng information, daw ginsiradaan ang inyong alagyan? Ang una nila nga transaction, sir, transaction sa barangay, mamadir na da sila. Tapos bilinan lang nila lagyan ang mga tao sa kada balay. Isang natapos na nila pamader, ang mga alagyan nga gimbilin nila sang una nga giistoryahan, ipasarado naman kay amo nang order sang ilamo. Nga siradaan gid kag isa na lang ka alagyan ang ipabilin. Ang main nilang alagyan. Sa di nang alagyan pabilin. Ang pinaka-main nila nga alagyan, sir, bali amo na lang nang ila ibilin. Okay. Ang palibot yang gipanghatag nila nga temporary nga alagyan nga gamay nga amo tong una nga bilin nila nga paragyan sa tao, gisarado na nila subong. Kay isa na lang gid kadalan kano ang ila ibilin para sa pamuluyo. Ano kalayo ng isa kadalan na kung magkanto magpuli kamo sa inyong puluyan, ano kalayo na hindi pwede lakton? Sa iban nga pamalay, sir, medyo lapit pero ang atutoy sa punta layo tama. Tapos ang mga alagyan hindi na bala tarong agyan kasi way pa natambakan daw medyo mga kalibunan pa. Pag may mga harang-harang man nga kudal sang nagbalalakal sang loti. Sa una. Okay. So bali ano na dang Purok, Purok Matahom, gin subdivide na siya? Ang ina nga duta, sir, ging bakal na as rights lang anay. Kaya ang pasalig sang imbaklan da sang caretaker, pag ma-foreclose na nga duta, i-subdivide sa mga pumuluyo nga nakabakal sang rights. Yang natabo subong, may tumuhaw nga developer, nga gaangkon, nga gimbakal yan na kanong ina nga duta. Tiging meeting niya kami na sa barangay, ang hambalya, nabakal yan na duta, tapos may ging pangkasuhan na sa mga tao nga naka-star sa duta. Ang malain sinagaling kaysa 30 nga ging kasuhan niya, ang 15 lang na dang ara, dang 15 daw ay na dag-star, way da balay. Di kami nga naka-star da, nga dugay naman kami da may balay,
Way kami nadala sa lista. Tapos Aha. ang ginahambal niya sa amon, kabalo naging mga ginakaso na aduta, nagbalay ka mo da. Aha. Tiging sabat man sa namon sir sa barangay, mo ko. Nakabalay na kami daya sir, antes nyo na nabakal na aduta. Dugay na kami dagestar. Puti, way kami nadala sa lista, but silingon niya, ang ginahambal niya, bago lang kami da nagtuhaw. Okay. Pero paano ka muna naka-star sa area? Naka-star kami sir, as nagbakal kami sa caretaker, sang rights. Nagbakal giyagli ka mo sang rights. Oo, nagbakal sa kami sir, caretaker way sa kami duta. daya, basta nagtusok lang. Oo. Nagbakal kami da sa nakakilala nga daw amo ginasang pinaka-caretaker sa nga dota, ang mga middle lang tapuhan. Oo. Hindi Damo na na nakaroon. nakabakal kami da sir, nakatindog kami da sa balay, nakapatusok kami sa mga tubig namon, mga bomba, pag nakapatakod kurente. Mm. So, pero di na nasubo ang caretaker? Ara man da sir ang mga caretaker at ginakaso pa na ang dota. May first hearing pa lang gani sa 19. Oo. Ang problema na sa mga tao kay mahiring pa lang. Kapamadir na da siya, kag hindi basta padir simentado gid. Aha. Nadala na ni sa barangay. Anong hambal ni Kapitan? Hindi man patod ba ang hambal ni Kapitan Sir, kaya ang gina-promote man nila ang pabahay ni subong ni Albi nga may balayran kada bulan. Di mayo lang kung mga profesional na nga mga tao, nga kasarang ta na magbayad. Ang mga Okay. verbal ay nga pangabuyan niya daw, lutaw pa na ya. Aha. So, bali, may gin-offer man sa inyong, kung magbakid ka mo da, may gin-offer ng housing. O pro istorya pa lang sir, oy pag hindi sila nga patod gid nga amo na nga priority kami nga may staran kami dayon. Istorya pa lang, kay way pag ganun Istorya, mapatod, kundi kores lugar lang. na. Hello, sir? Hello sir. Oo. So kay sino ginang original nga nagapanagyan sang duta kina Midel? Ang mga middle sir. Oh, pero ti ang mga mga nagapanagiyas na nga mga katigulangan nga mga Midel ay naman siguro. Waay na sir, te ang kwan gid sinandota sir, nga naulo na balaan ko, naprindag na sa mga bangko. Te ang pulupasalig man da sang caretaker, nga pag ma-foreclose, if subdivide sa mga tao. Aha. Amo na amon nga daw medyo na Kaya ang pamangkot na foreclose ini way. Na foreclose na ni sa subong sir. Kaya ging bakal na da sang gaangkon-angkon da, ging bakal ya 2018. Galing ka ang problema na sino nag-foreclose ang bangko. Hindi ko pag sure sir, pero amo man lang Kaya magsilingagin ginakaso subong nga ang foreclose, bangko di ko no. ang pinakalaban-laban ng istorya sina. Kung gin-foreclose siya, buti nga nun, basi may utang siya sa bangko, kagway na mabayaran, di gin-foreclose sa bangko. Oh, Why daw, man ni mga siguro muguro, ginbawi sir. sa gobyerno? Ang duta o anong sa inyong pagkaintindi sini ginbawi na ni sang gobyerno o kung gin-foreclose lang gid sa bangko? Ging foreclose lang gina sa bangko sir. Di kung gin-foreclose sa bangko, bangko na nagapanag-iya. So therefore, ang bangko may kinamatarong kung sa diin niya man ibaligya, kung sino man ang baligyaan niya sini. May kinamatarong na sila nga magbaligya sa propiedad. Dako ang posibilidad, nga base ang ini nga duta, ginbaligya na sa bangko, sa bago nga nagapanag-iya subong. Daw amo na ang ginapagawa yung istorya sir, naging bakal yan sa bangko. Aha. Kaya ang caretaker, ano ang hambal sang caretaker, yung bakla niyo sang right? Way man na sa gatubang sa amon sir, kaya kung may makalusot to nga mga tao, gahambal man sa nga hindi pa ginaiya duta, ti ginakaso pa man. At Ti sadya samtang giligi ginakaso kay pa, ang problema kapamadir na da siya. sang pagbakal nyo sang right, ginpapati ka mo sang caretaker, nga sa ulihi, maangkon nyo ang duta, kay ang iya nga ginahambal sa inyo, nga kung ma-foreclose na, ma-subdivide na. Oh, may Di, subdivide sa paano mga siya tao sir. makasiling yang paano siya makasiguro nga nga hulaton niya pang ma-foreclose kung ma-subdivide na siya kay way na siya sang puder kung ma-foreclose na kay hindi na sila magapanag-iya sina. Completely ang nagapanag-iya na ang bangko kung sa diin man nga ginprinda o kung ginlunan ang ilang duta na. So paano siya nga magambal yang hulaton niyo kung ma-foreclose kay i-subdivide? Kay pagka Pasalig na-foreclose, na naman hindi ganit guro, sir, sa akin na-foreclose na. Oh.
Amo na ang kwan, amo na dira ang amo ng problema dira kay nagpati ka mo sa caretaker nga mabakal ka mo da sang right sa duta kay ginpapati ka mo nga kung ma-foreclose ma-subdivide ang duta ti paano kaya siya magsiling nga ma-foreclose subdivide ang duta kay why na siya sang control kung ma-foreclose na kay hindi na siya nagapanag-iya. Oh, isa pa na nga biktima, sir. Amo ng problema dira. So therefore, nagapakita kung ibase sa ibong payag subong sir na Mr. Renanti Sulibio, nagapakita nga daw squatter kamo da sa area. Nga daw informal settler kamo na da. lang din, sir, kung why na pagbato. Ang kwan sina diri, ang matabo sina di kasuho naman sa korte, tilawig-lawig ning kinasuhay. Anyway, pwede ka mo magkakaso sa ato nagpakilala nga caretaker kay ang nagbakal dapat parang masiguro nyo nga siya nagpanagya na mapakita niya ang pamatuod halimbawa ang titulo mapakita niya nga siya na nagkapot. Ang issue ya sa amon, sir, as temporary drilling. Do Oo. ano lang gid sir, do semi-reservation. Oo. Pag ina ka na nga doon nga ma-foreclose, daw kami ang priority nga makakuha. Antes ang iban. Daw reserve laya sir sa ang dota. Amo gani. Pigaling kay ti ang Temporary. problema mo ni. Amo ning hambal ko sa imo sir. Ang problema mo ni. Ano pasalig to? Why na? Kamo ang i-prioritize. Once nga nag-foreclose ng duta, why na siya sang gahom, why na sang power kay ang may power sina kung sino na nagapanag-iya. Halimbawa ang bangko, kung gin-foreclose na sa bangko, ang may full control na sa duta ang bangko. Pag gusto ay ang bangko kung ano na niya, kung patindugan niya building or ibaligyan na sa iban o kung siya gin mismo mag-develop, siya na ang may control na dira ato nagpasalig sa inyong caretaker. Why na to? Why na lang niya subong, sir. Matapos Kay sila na foreclose, ina ko na victim naging kami sa ginatawag nga propiedad, Mr. Sulibio. Istorya, oh. Ang amo na lang subong, sir, ang insakto man lang nga plastada nga kung anong plano nila sa amon, kaya tiara na kami da, sir mo. Oo. Okay. Okay. So, ibutang na lang nga na biktima kami, sir. Kung tuod man o hindi tuod ang ila ginambal. Kaya nga amon da, sir, ang solusyon na lang tani. Kung anong plastada da sa amon, kaya why pa man ang patod nga papel nga ila na gidang duta, Oo. ginakurong na nila kami da. Nga Nan. kamadir na sila as in kuangkid. Amo na dang issue da. O Dapat mo na nga lang ang issue na samtang sir. way papatod, kag way mas sa may napakita pa. Way mas na may i-status napakita quo, sa anay, tao. butangan ka mo da na isang as is lang anay ginagyan nyo da. Oo. Tubtub nga makangkon ka na kamusang nga tinion nga makapangita sang lugar nga pagabugsukan sa inyong nga balay. Ano nang balay mo daya? Simentado na da? Simentado na, sir. Ay, sige, pagwapo mo na da, guro, kaya tinagapinsar kaya nga manginimo ang duta sa uli, kaya mo nang pasalig si imo man. O te amo man na, sir, kay ga paninguha man sir nga maka-plaster biskan pigado, sir, nga makagiho man sa tawhay. Okay? Sige, ang tupad mo yan, si sino ganit niya ho? Si Si Jonah Casinelio, sir. Ikaw, residente man da, ano ka nakalawig da ang nag-i-star? Na 5 years na kami ni sir. 5 years Sa na? January, sa April. Oo. Amo man ang natabo sa imo, nagbakal ka man da sang right? Oo, sir. Okay. By the way, pila ang bakal nyo sang right? Sa amon to nga time sang una, sir, 23,100 square meter. Amo nang tapos ang inyong ginakaptan na resibo lang gid nga nakatag ka sang amo nang amount. Oo. Kag subong hindi inyo na mapersa ang ining caretaker nga naghambal sa inyo nga kamo ang priority kung kamo ang i-prioritize nga wala kamo sa listahan subong. Kaya gagahambal man sa samon, sir, nga subong amon ni ang ginakaso. Subong ang ginapadera na, pwede kami kuno ka-star, kuno sagwa sang padera mo man ang ginatugyan niya sa amon, tanan nga nadala sa kaso. Ano nga kaso na ginakasuhan? Ano nga kaso ini? Ejectment? Hindi. Ano to ganito? Ginapahalin kami isang tagiya na nga nagbakal sa Kaya una. mo ginasiling ko daw ang kaso nga ini hindi niya kaso nga kung ano da nga kaso nga
pag-angko nyo sa propiedad, kundi ang kaso ni nga ginasiling nila, nga ginakaso ang duta, ginakaso gali iya kay ang subong, ang bago nga nagapanagiya sa sini nga duta, gusto niya na nga pahalinon kamo dira sa iya nga propiedad. That's why, nag-file siya siguro sang kaso sa korte, ejectment, i-eject kamo dira. O, tiging anya kami na sa una, sir, pag-hearing namon sa barangay. Oo. Nga, lang kami sa June. Hindi man kami magpirma sa iya nga ginhatag nga agreements hasta lang sa June. Ano lang na namon, sir, kung matapos ang 6 months namon, wala kami istaran. Kaya hindi man siya maghatag sa relocation ka financial, sir. Siyempre, hindi gila sa magatag, kaya nga, wain niya man na iya kung anong nagkilanabot na sa transaksyon nyo, kay siya man lang yan, naging bakal niya man lang na yung duta. Way ma kami nakabalo sir nga pagbakalya. Kay pagbakalya 2018, ti kami yan nag-start na daraya 2017, ti way man siya nagambal sa amon nga nabakalya na. Igo na siya nagpalapit sa amon sang 2020 na siya. Aha. Ti nagkulaab na ang mga tao eh. Sus. Ang problema gid na karon kay binayaran nyo man ang duta. Kag nga nagapinsar kamuya nga way kamuya ng gas squat dira kay ginabutangan man kamuya sang latid kun pila ka square meter sang ang bigin bugsukan sa inyo balay, hindi ba lagin pangbutangan man na mohon? Oo sir. Oh. Di ugaling kay di man ang problema subong. Kay lain nagaling nagapanagiya sila diring. So sir, ano ang amo na lang niyo, ano ang inyo nga plano? Kung sa tiyo nabi nga ang korte mag-grant nga i-eject kamo dira sa sina nga duta. Ano ang inyong nga plano? May ara pa kamo pag-asayluhan o kung wala gid? Wala sir amo na gani nagdangat kami dire kay kun iya nagid kinapanagiya, mangayo lang gid kami sa relocation. Ti alangan diin man kami may starnis tunga dalan. Ang relocation siguro ang pwede naton pangayuan sa relocation ang syudad. Amo na kanang dangat kami para kay mabuligan kami ni Mayor Albi. Oo. Di sugod nga naglupok ang iniya nga problema dira. Wala pa sang staff ni Albi nga nakaistorya sa inyo? May ara naman sir, galing kay ginaproseso pa. Aha. Ano kuno kalawig ining proseso? Basi matapos lang term ni Mayor kag hasta lang yapon sa proseso ni? Why man kami kabalo sir? Aha, kay ako ang ambal ko sa inyo no. May arabi kita kasuguan mo. Sunod kita sa layi. Tikon, wala kita yung ginakaptan. Kag siya to may ginakaptan nga papel. Amo ginapatihan sa korte ang may ginakaptan nga papel. Kag kun samtang nga amo na gani nga sa ginabugsukan sa atong balay sigurohon tagid nga may arab la papilis, wala may titulo nga para nga hindi ta magsala-sala sa ulihi. Kung matuntuod gid man nga siya nagapanag-iya sang duta na nga ina, kag ipapadiran niya tiya kinamatarong mapapader. Pero kung ara pa kamo naga-star kag wala na sang iban nga alternate abi nga alagyan kay tanan-tanan gisradaan niya hindi na pwede, no? Dapat ma-provide gid siya sang alagyan. For the meantime, nga ara kamo nag-star. Pero so far sa subong, may ara pa man kamo ginaagyan nga iban, no? Sila ni Mr. Rinanti kag ina. So ang himuon ta lang ni karon pagkatapos ang Bumbo Network News, tawagan ko abi si Kapitan Villarosa pamakuton naton kung ano ang mahimo sang barangay sa inyo. Oo, sir, amon lang. Amo na lang gina siguro kung ako yan kung makapasalig sa inyo nga maangkon nyo na lang duta na kay kabudlay. So, sa una pa lang kapag istorya naabot ko na nga ginpapati lang gikamu sang caretaker mo. Do mo amon lang gina, sir. Ang kun matabo gid man ang inyo na lang ng konsuelo da nga sa sulod sa pila ka tuig ginag-star ka mo na ang ginbayad nyo to sa duta to. Do kaangay lang to nga nagbayad kamo arkila galing kay ang masubok-subok sila dira kung nakapatindog ka sang balay nga simentado nga gastuhan mo man sa dako sayang lang ang ginpundar mo. Solusyon na lang ginangamon ginapangayo, sir, kag i-plaster man nila kami, sir, nga kung ano ging plano da nila. Pares na sa akon, sir. Why ko nadala sa lista? Paano na lang ko naya karon kaya ang balay ko nadala sa Kodal pero ayan dala ngalan ko. Nga una bis naglaom gid kamo nga matagan kamo sang priority kay amo man ang pasalig sa inyo.
O mo na sir, kasi prendado ang dota mo. Aha. Tagamay man namon nga pag-intindi, amo na ang matabo. Sige. Kung maporklos ang bangko. Sige sir, kay interviewon talang karon si Kapitan kay daw alang-alang ta sa oras. At sige sir, salamat gid sir. Okay, sige. Si Rinanti Solibio, no? Ang residente sa Purok Matahom, Barangay Tango, Bacolod City. No, tawagan ta karon dugay-dugay si punong Barangay Villarosa, pasabto naton sa sining problema, no? Kay dugay-dugay aron ng Bumbo News Center sa aton nga pagbalik. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, 27 na ng Disyembre 2022, araw ng Martes. Sa ating New Year's countdown, 5 days to go na lang bago ang bagong taon. Sa ating mga headline, bilang naman ay talang nasawi sa pagbaha sa Visayas at Mindanao, umakyat na ho sa 13 katao. SIM card registration portal ng dalawang giant telecommunication companies pumalya sa unang araw ng pagpapatupad ng SIM card Registration Act, habang ang mga cellphone users dismayado dahil bigong makapag-register. Malawakang pagbaha pa rin dyan sa parte ng Southern Philippines ay nais pa imbestigahan doon sa panig ng Kamara. Mga bilog na prutas na hinahanda tuwing bagong taon, bahagyang tumaas ayon sa ilang mga nagtitinda dito sa Metro Manila. At sa mga dagdag pa ho nating balita, sa ibayong dagat, panibagong paglulunsad ng Ukrainian drone. Nagdulot naman ng malaking pinsala doon sa airbase ng Russia. Sa ating entertainment news naman, ang pahayag ng model actress na si Heart Evangelista na see you soon sa asawang si Senator Cheese, umani ng samot-saring reaksyon sa kanyang mga fans. At sa ating mga detalye, tumaas na sa 13 ang bilang ho ng mga naitalang nasawi sa malawakang pagbaha sa ilang parte ng Visayas at Mindanao. Dahil pa rin yan sa mga pag-ulan nitong nakalipas na araw, partikular na noong Pasko. At ayon nga sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ay may mga isinasagawa ng hakbang. Inihayag ng ahensya na 7 sa mga naitalang nasawi ay naiulat sa Northern Mindanao, 3 naman galing sa Bicol Region at 2 sa Eastern Visayas at meron pang isa sa Zamboanga. Dagdag pa ng naturang ahensya, 2 nasawi pa lamang ang kanilang na-validate sa kasalukuyan dahil na rin sa pagbaha. May kabuang 23 katao ang naiulat na nawawala, kabilang na ang 12 nasa Eastern Visayas, 8 naman sa Bicol Region at 3 sa Northern Mindanao. Samantala, may kabuang mahigit 45,000 na mga individual ang katumbas ito ng nasa 10,500 mahigit na pamilya ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers. Una rito, ang National Disaster Risk Reduction and Management Council ay nagpaabot na ng mahigit 5 million pesos na tulong para ho sa mga biktima na nasalanta. Karagdagan pang mga balita, itong SIM card registration portal ng dalawang giant telecommunication companies pumalya sa unang araw ng pagpapatupad ng SIM card Registration Act. Ang buong detalye ng pag-uulat na yan, alamin natin kay Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, Bombo Eliza, sa unang araw nga ng pagpapatupad nitong SIM card registration ay pumalya kaagad ang online portal ng dalawang giant telecommunication company dahil sa sabay-sabay ng pagrehistro ng mga subscriber nito. Tinataya nga abot sa halos 166 million ang lahat ng registered SIM card na nakarehistro sa buong bansa.
O narito, sinabi ng ilang major telecommunication company na handa na sila upang i-accommodate ang mga volume ng nagpaparehistro sa kanilang website. Ngunit sinabi nito na asahan ang konting aberya sa unang araw ng implementasyon. Ayon kay Sarah Joy Barbastro, 4 na beses na itong sumubok magparehistro, ngunit hindi pa rin ito naging successful. Ayon naman kay Philip Rojas sa SIM card registration dahil sa kanyang trabaho na pagiging online food delivery rider. Aniya, may iwasan niya ang fake booking na dahilan ng kanilang pagkalugi. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Sarah at Philip sa panayam ng Bombo Radio. Hassle, sobrang hassle. Hindi pa. Nagluloko yung website. Hindi siya nagnanal siya. Hindi ko alam kung bakit. Naka 3-4 na try na ako. Parehas na dito SIM smart. Hindi makapag-register. Hindi ayos yung system nila. Ayusin na lang nila kasi ang dami naman kailangang dapat gawin. Wala naman, lahat may pamilya ko pero may mga phone naman sila. Pero hindi ko lang alam kung nakakapag-register na din sila. Okay naman kasi mas better. Kasi yung sinasabi nilang hindi makakapag-hack, makapag-scam, okay yun. Try and try hanggang makapag-register. Yun regarding sa SIM registration na yan. Kung ngayon pa lang palpak na yung sistema nila, paano pa yung mga susunod na mga sistema na magiging kakaibat ng SIM registration na yan? Halimbawa nga, yung ating personal mga data na yan, di ba? Ngayon pa lang, hindi na maayos yung kanilang ginagawang pagpaparehistro. Ibig sabihin, may palpak agad, umpisa pa lang. So anong aasahan natin na magandang may bibigay ng ganyang sistema na gusto nila mapangyari sa mga SIM registration natin? Halos meron kasi mga nagtatrabaho ng mga anak ko maaari, lalo na meron akong mga kamag-anak sa malayo, siguro yun ang magiging problema. Paano sila? Hindi sila makakapag-register lalo. Sa sistema ng trabaho namin na food rider, mas maganda. Mas mababawasan yung mga pang-scam, manloloko, pag-fake booking, di ba? Kasi kadalasan yan yung problema namin Ang SIM card registration o Republic Act number 1194 ay naglalayong matigil ang malawakang scamming incident sa buong bansa. Bibigyan ng hanggang 180 days ang mga subscribers sa bansa na makapagparehistro ng kanilang mobile number. Alinsunod ito sa inilaang extension ng mga kinaukulang ahensya para mabigyan ng pagkakataon ang lahat na makapagparehistro para sa nasabing batas. At para makapagparehistro, Bombo Dennis, ay bumisita lamang sa ibinigay na link ng inyong mga telecommunication company at ilagay lamang ang inyong personal information katulad ng inyong pangalan, address, kaarawan, kasarian at ang inyong cellphone number. Bukod dito ay kailangan din ng valid ID para makapagparehistro, Bombo Dennis. At para naman sa mga minor de edad naman ay kailangan ipangalan sa kanilang mga magulang ang rehistro ng kanilang mga SIM card. Bombo Dennis. Okay. Bombo Victor, yung concern natin, 180 days kamo yung binibigay na pataan para dito sa pagpapatala ng mga kababayan natin. How about dun sa bagong bibili pa lamang ng SIM card? Kung ano man yung rason, ay dati gumagamit siya ng SIM card din. Kung na-damage o kaya nawala at bibili siya ng bago, paano ito? Lagpas na dun sa period kung sakali. Doon naman, Bombo Dennis, po sa Bombo Dennis sa bagong SIM card ay automatic na ito naka-deactivate. So kapag binili mo ito, inactive ito and kailangan mong i-rehistro para ma-activate at magamit mo, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Victor. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga pag-uulat, itong Metropolitan Manila Development Authority ay may payo dun sa mga motorista na planuhin na mabuti yung kanilang biyahe dahil aasahan daw yung mas mabigat na daloy ng trapiko. Ay alamin natin ang kabuang ulat mula kay Bombo Gerald Ulep. Todo kayo yung paalala ng Metropolitan Manila Development Authority dito sa mga motorista na babalik dito sa National Capital Region na maghanda na dahil sa inaasahang pagbigat pa ng daloy ng trapiko sa susunod na taon. Sinabi nga ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes na pagkatapos daw ng peak ng biyahe noong nakaraang linggo ay maluwag na ngayon itong mga kalsada dito sa National Capital Region at asahan yan hanggang sa katapusan ng Disyembre. Pero ang kailangan daw paghandaan talaga ng mga motorista na babalik dito sa National Capital Region
sa Enero 2. Karaniwan daw na sa ganitong petsa bumibigat ang daloy ng trapiko dito pa rin sa Metro Manila. Kaya naman, sinabi ni Artes na mahalagang planuhing mabuti ng mga motorista ang kanilang diskarte pagbalik sa Kamaynilaan dahil asahan na itong tinaguriang tinatawag na Carmageddon sa Enero 2 na siya ring petsa na magsisibalikan itong mga taga Metro Manila na nagbakasyon sa mga probinsya ngayong holiday season. Narito pa ang paliwanag ni Metropolitan Manila Development Authority Chair Romando Artes. Ito pong nakaraang 2 araw hanggang ngayon, maluag naman po yung daloy ng traffic. Kaya po, anticipated naman po natin ito na after po ng Christmas ay luluag. Fact, yung sa amin pong observation noong 23, maskit, noong 24 pahapon, wala na po halos traffic. We expect po yung pagbigat ay babalik sa January 2 pag nagbalik na po yung mga galing sa bakasyon. Ito po. So yan si Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes. So hintayin natin Bombo Dennis at baka mayroon ding anunsyo na naman ang Malacanang kagaya noong December 26 na idineklarang holiday. Hintayin natin baka sa Enero 2 ay magdeklara rin ng holiday sapagkat linggo na naman itong New Year at asahang pagod pa itong ating mga kababayan pagbalik dito sa National Capital Region sa Metro Manila sa Enero 2. Bombo Gerald, yung Christmas lane, alam natin merong Christmas lane na tinatawag dito sa Metro Manila. Activated na ba ito, Bombo Gerald? At kumusta naman? Napapakinabangan ba ng mga tao? Baka naman kasi Christmas lane nga, pero pagdating mo dun sa may dulo, left and right yung mga nakapark na bihikulo, Bombo Gerald. Oo, actually yan yung problema, pati yung mga bicycle lane, Bombo Dennis, minsan ay hindi na rin nagagamit na daanan, pati ito mga Christmas lane. Dahil na rin, ang problema siguro dito, Bombo Dennis, yung sobrang dami na rin ng sasakyan na nandito sa Metro Manila. Kaya hindi na rin mapigilan yung mga bicycle lane na yan ay dinadaanan na rin ng kahit yung motorcycle lane, kung may mga sasakyan, 4 wheels, dyan na rin dumadaan, Bombo Dennis. Kaya naman, medyo hirap itong Metropolitan Manila Development Authority na ipatupad itong mga to, lalong-lalo na pabalik na dito sa National Capital Region yung karamihan sa volume ng mga sasakyan na galing yan sa iba't ibang dako ng bansa na magbabalik dito sa Metro Manila yung mga nagtatrabaho dito, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 11 minuto na makalipas ang alas 12 na ang tanghali. Sa mga karagdagan pa ho natin balita, Bombo Alaysa. Ang malawakang pagbaha sa Visayas at Mindanao regions, ipinapaimbestigahan ng Kamara. Alamin natin ng buong detalye ng report na yan mula sa Bombo Radyo, Cagayan de Oro. Ipapatawag ng Kamara ang mga opisyal ng NDRRMC at Pag-asa sa pagbalik ng regular session ng mga mababata sa bansa. Ito ang pagtitiyak Misamis Occidental 2nd District Congressman Sancho Ando Waminal upang kunan ng paliwanag ang nasabing mga ahensya kung bakit kulang ang ibinigay na abiso ukol sa naranasan na share line sa rehiyon ng Mindanao simula pa noong nakarang linggo. Ginawa ito na pahayag ng kongresista dahil sa laki ng pinsala na idinulot sa kanilang probinsya na sanhirin para malagay ng state of calamity. Sinabi ni Waminal na nagkasundo na sila Misamis Occidental 1st District Congressman Jason Almonte upang sabay na maghain ng hakbang para isagawa ang investigasyon kung saan nagkulang ang nabanggit na mga ahensya. Magugunitang hindi inaasahan ang malawakang pagbaha sa probinsya kung saan 9 na katao ang naiulat na namatay habang 3 ang missing at libu-libong pamilya ang nailikas sa mga ligtas na lugar dahil sa ilang araw na mga pag-ulan. There was no warning from the Pag-asa. There was no warning from the NDRRMC that will cause or that might cause massive flooding. In fact, because there was no warning from the Pag-asa na maybe regular shower rain na
I say blessing in disguise. What if regular dito, we will have to do a congressional inquiry? Why was there no warning? Mula sa Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat, nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Bas Radyo, Bombo! Binayaran na ng National Grid Corporation of the Philippines ang 5.1 million pesos na multa na ipinataw dito ng Energy Regulatory Commission dahil na rin sa kabiguan na makakuha ng reserbang kuryente o mga reserbang o serbisyong pantulong sa kasagsagan ng kakulangan ng power supply. Sa isang pahayag, sinabi ng Energy Regulatory Commission na inayos na ng naturang korporasyon ang parusa para sa kanila noon pang Nobyembre 21. Nauna nang isiniwalat ng Energy Regulatory Commission ang multa para dito sa National Grid Corporation of the Philippines dahil nga ang huli ay lumabag sa circular ng Department of Energy sa contracting ancillary services kasama na ang banta ng posibleng pagbawi ng prangkisa ng kumpanya sa Kongreso. Sa ilalim ng mga lituntunin, ang grid operator ay inaatasan na magsagawa ng bukas na pakikipagkompetensya pag-bid upang matiyak ang karagdagan pang serbisyo na kinakailangan upang magkaroon ng tuloy-tuloy na paghahatid ng kuryente mula sa mga planta ng power grid sa mga end users nito. Dagdag pa dyan, ang inihayag nga ng Energy Regulatory Commission na formal na naghain ng aplikasyon ang National Grid Corporation of the Philippines para sa pag-reset ng transmission rates kabilang na sa mga singil na nakolekta mula sa mga consumer. Una rito ay sisimula na ng regulator ang pagdinig kaugnay sa rate resetting at ang pagproseso ng mga verified na pati na yung kumpleto at naitama ng mga impormasyon na naisumiti ng National Grid Corporation of the Philippines sa darating huya na Enero sa susunod na taon. Sa karagdagan pang mga balita, sa pagsisimula ng pagpaparehistro ng SIM ngayong araw, naglunsad ang Department of Information and Communications Technology o DICT ng 24/7 Complaint Center kung saan maaaring magulat ang publiko ng mga issue kaugnay sa proseso ng pagrerehistro. Ayon kay Department of Information and Communications Technology spokesperson at Undersecretary Ana May Lamentillo, inaasahan na kasi ang ilang aberya habang inaayos ng mga public telecommunication entities o PTE ang kanilang mga proseso sa unang 2 linggo. Anya, ito ay nangangahulugan umano na ang pagpaparehistro sa panahon na ito ay mairaraos, ngunit inaasahan na ng ahensya na maaaring magkaroon ng ilang mga paghihirap at aberya dahil bago sa parehong mga subscriber at public telecommunication entities ang mga pagrehistro. Dagdag pa dito, sa loob ng 15 araw na panahon ng pagsubok na ito, masusuri ng mga public telecommunication entities kung ano ang kailangan nilang pagbutihin upang gawing mas mahusay at mas mapadali ang proseso ng pagrerehistro para sa mga subscribers. At ang 24/7 complaint centers ay magsisilbing support system para sa pagpapatupad ng SIM card registration. Liban nga nito mga kabuambo at ka-Star Nation, magbibigay ito ng platform kung saan maaaring iulat ng mga magpaparehistro ang kanilang mga aalalahanin o magbigay ng mga mungkahi kung paano mapapabuti ang proseso sa SIM card registration. Dagdagan pa ho natin mga kabombo yung mga pag-uulat dyan sa labas ng ating hungimpilan. Yung pagtatag naman ng physical SIM registration booth. Bukod pa ho ito dun sa online registration, mas mainam daw na paraan para maipatupad yung SIM Card Registration Act. Alamin natin ang iba pang balita dyan mula kay Bombo Marlene Pajernos. Bombo Dennis, Bombo Alaysa, naniniwala ang isang grupo ng mga digital campaigners na mas mapapainam ng pagtatatag ng physical SIM registration booth ang pagpapatupad ng online SIM registration sa bansa na nagsimula na ngayong araw. Ito ay sa gitna nga ng mga napapaulat na kaliwat ka ng nararanasang aberya ng ilan sa ating mga kababayan na sumusubok na magparehistro ng kanilang mga mobile numbers. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Digital Pinoy's National Campaigner Ronald Bustillo, ay sinabi niya na isa ang pagtatatag ng physical SIM registration sa nakikita nilang solusyon sa magiging aberya
ng online SIM registration. Milyon-milyong Filipino subscribers kasi anya ang mayroon sa bansa. Dahilan kung bakit hindi rin may iwasan na ma-question kung kakayanin ba ng capacity ng mga website at telecommunications company ang pagtagsa ng mga ito para sa online registration para sa nasabing batas. Anya, sa pamamagitan ng physical registration, may iwasan ang pagbuhos ng lahat ng mga subscribers sa online registration. Bukod dito ay mabibigyan din ng pagkakataon ng mga individual na nasa malalayang lugar na mas madaling makapagparehistro, partikular na yung mga taong walang smartphones. Narito pa ang bahagi ng pahayagan ni Digital Pinoy's National Campaigners Ronald Gustilo sa panayam ng Bombo Radio. Well, the mere fact na umpisa pa lang, nilutang na nila yung pag-extend na deadline, proof na yan na talagang alam nilang magkakaaberya, no? Well, okay naman yan kasi part din ng preparation yan. Pero again, ang best way para masolusyonan yung mga problema para mag-register yung mga tao ay yung pagsiset up talaga ng yung pagsiset up ng mga physical registration booths. Hindi ubra na online ang lahat ng registration. May question pa kung kaya ba ng capacity ng mga website ng telco, yung dagsa ng mga subscriber, ilang milyon ng subscriber dito sa Pilipinas, hindi ba, na kailangang magrehistro. So, isa itong kumbaga, kailangan talaga nilang solusyonan yan na hindi mag-congest. Kasi halimbawa, ako ay ilang beses mag-a-attempt. Nakita na natin ito kasi sa mga sa panahong nag-sale yung mga airline, di ba? Pag ng biyahe. So talagang nagka-crash yung mga website nila. So posible mangyayari rin ito kapag dumagsa na yung mga tao para magparehistro ng mga SIM card, ng mga mobile numbers nila. Yan ang bahagi ng pahayag ng Digital Pinoy's National Campaigners Ronald Gustilo. Samantala sa bukod naman na pahayag ay sinabi rin ni Gustilo na sa kabila nito ay umaasa pa rin ang kanilang grupo na ang mga telecommunications company ay naghanda para sa araw na ito at gumawa ng mga hakbang upang matiyak na ang proseso sa pagkaparehistro ay magiging madali para sa lahat ng mga Pilipino. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, bilang ng mga naapektuhan sa naranasang shearline at amihan, nadagdagan pa ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan kay Bombo Annalise Soberano. Nadagdagan pa ang bilang ng mga naapektuhang individual dahil sa naranasang shearline at amihan. Sa datos na inilabas ngayon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, umakyat na sa 44,282 pamilya o katumbas ng 166,357 individuals ang apektado. Ang mga nabanggit na individual ay mula sa mahigit 300 barangays sa Mimaropa Region, Region 5, 8, 9, 10 at Bangsamoro, Autonomous Region and Muslim Mindanao. Sa nasabing bilang, 10,536 pamilya o 45,337 na mga individual ang pansamantalang nakikituloy ngayon sa 87 evacuation centers habang nasa mahigit 3,000 pamilya ang piniling makituloy muna sa kanilang mga kamag-anak. Samantala, tiniyak naman ni Misamis Occidental 2nd District Representative Ando Owaminal na may sapat na relief at food packs ang kanilang lalawigan para ipamahagi sa mga residenteng apektado ng malawakang pagbaha sa rehiyon. Anya, maliban sa nakapreposition na food packs at inuming tubig, marami rin anyang pribadong grupo ang nag-donate sa kanila. Sa tunayan, ngayong araw mayroong 6,000 na food packs inihanda ng kanyang tanggapan na ipamamahagi sa iba't ibang evacuation center sa kanilang distrito. Ayon sa mambabatas, nirereserba nila ang hinihinging tulong sa national government pagdating sa rehabilitasyon ng mga nasalanta. Pakinggan natin ang pahayag ni Misamis Occidental Representative Ando Oweminal. Consolidated, and that is the time we will ask the national government for help and assistance nga adunay pondo mahatag sa katauhan para sa recovery. Not only that, of course, atong nakita, we have a lot of infrastructure na na-damage. Yes, Bomboan. Sa clearing.
Yes, Bombo Dennis, yan nga no, si Representative Ando Owaminal ang mambabatas mula sa Misamis Occidental. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga bilog na prutas na inihahanda tuwing bagong taon, bahagyang tumaas na ayon sa ilang mga tindera sa pamilihan sa Metro Manila. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Eliza, bahagyang tumaas na nga ang presyo ng mga bilog na prutas na inihahain tuwing bagong taon sa ilang mga pamilihan sa Metro Manila ngayong papasok na nga ang panibagong taon sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio sa ilang mga nagtitinda, ang ilan ay nagpahayag na kasabay daw ng pagtaas ng presyo ng bilog na prutas, matumal pa ang benta nila sapagkat at 30 at 31 pa raw talaga ang peak kung saan doon sila dinadagsa ng mga tao. Ayon kay Ryan, talagang matumal daw ngayon ang kanilang panindang prutas dahil na rin sa mataas na mga bilihin sa merkado at nagbabudget ang mga tao. Mansanas at kiat-kiat ang kalimitang hinahanap ng mga mamimili sa kanilang store tuwing peak season o papalapit na talaga ang isang okasyon. Samantala sa payag naman ni Marife, 10 taon nang nagtitinda ng mga prutas dito sa Pasay City, tumaas daw talaga ngayon ang presyo ng mga prutas kung ikukumpara noon. Dagdag pa niya, lahat naman daw ng prutas na bilog na kanyang itinitinda ay mabenta. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Ryan at Marife sa panayam ng Bombo Radio. Akto lang din, parang tawag dito, ganun pa rin, yung parang matumal na rin siya kasi gawa ng ng mataas ang bilihin, ganun. Yun. Apple, tsaka kiat-kiat. Mga bilog po siya talaga siya na prutas po. Like mga orange, mga ganun. Wala pa rin po kami tawag dito. Hindi pa siya mabili kasi hindi pa siya talagang matao talaga. Mga bukas hanggang 31 na po ng yun, gabi. Yung mataas, tumaas talaga. Tumaas. Simula ng pandemic, matumal yung prutas. Mas maganda noon. Mas mabenta. Ngayon wala pag mga apple, pongkan, orange, ubas. Parehas lang naman, mabenta naman lahat. Iyan ang magkasunurang tinig ni Ryan at Maripes sa panayam ng Bombo Radio. Ang presyo ngayon na Bombo Dennis, Bombo Eliza ng kiat-kiat ay mabebenta sa 50 pesos to 60 pesos per kilo. Ang grapes naman ay umaabot na ng 200 pesos per kilo. Ang oranges naman ay 25 pesos per kilo. Ang persimmons naman ay 25 to 40 pesos. Samantala, ang peras ay 30 pesos per kilo. Ang lemon naman ay ibinibenta kada piraso sa halagang 20 pesos. At ang pongka naman ay 10 piso kada piraso. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa mga dagdag na ulat mga kabombo, may naitalang patay at 2 naman ang sugatan matapos na walang habas daw na namaril ang empleyado ng isang vice mayor sa lalawigan po ng Iloilo. May ulat ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy pa na pinaghahanap ng mga otoridad ang sospek na namaril sa 3 kalalakihan sa isang KTV bar sa Barangay Kagamutan Sur, Leganes, Iloilo. Ang sospek ay si Carlos Hechanova, 47 years old, residente ng Barangay Paho, Zaraga, Iloilo at empleyado sa opisina ni Zaraga Vice Mayor Remya Sularan.
Patay sa insidente si Cyril De La Torre, 52 years old, residente ng Barangay Pagduge, Dumangas, Iloilo, na nagtamo ng sugat sa mukha. Sugatan naman ang pamangkin nito na si Noel De La Torre, 32 years old, na nagtamo ng sugat sa paa at nasugatan na rin sa kamay at paa ang cashier ng KTV bar na si Ezra Prudente, 22 years old, at residente ng Barangay Tabukan, Dumangas, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant John Robles, officer in charge ng Leganas Municipal Police Station, nagkagirian ang suspect at ang tiyuhin ni Cyril na si Ralph De La Torre. Kaagad namang bumundot ng armas ang suspect at pinagbabaril ang mga biktima. Bukas naman ang pulisya sa pagsuko ng suspect na nahaharap sa kasong homicide at 2 counts ng frustrated homicide. Yung suspect po natin ay nanatili at large despite the efforts na ginagawa po ng pulisan natin. Nanatili po siyang at large. Mga violators po na gumagamit ng baril. Gagawin po namin ang lahat upang matigil at mapuksa po ang mga gumagamit ng mga unlicensed firearm po. Si Police Lieutenant John Robles, officer in charge ng Leganas Municipal Police Station. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ria Momblan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Sa ating international news, pinaniniwala ang isang Ukrainian drone ang tumagos ng daang-daang kilometro sa airspace ng Russia na nagdulot ng nakamamatay na pagsabog sa pangunahing base para sa mga strategic bombers ng Moscow sa pinakabagong pag-atake upang ilantad ang mga paglaban sa mga air defense nito. Ayon sa Moscow, binaril nito ang drone dahilan upang bumagsak ito sa Ingles Air Base kung saan 3 miyembro ng airbase ang napatay. Sa ilalim ng karaniwang patakaran nito sa mga insidente sa loob ng Russia, hindi naman nagkomento at naglabas ng pahayag ang Ukraine. Ang naturang base ay pangunahing paliparan para sa mga bumbero na sinasabi ng Kyiv na ginamit ng Moscow sa nakalipas ng mga buwan upang salakayin ang infrastruktura ng sibilyang mga Ukrainian. Ito ay daan-daang milya mula sa hangganan ng Ukraine. Bombo Entertainment News. Ito naman mga kabombo, ay sapagkat mainit na pinag-uusapan ngayon yung naging pahayag ni Heart Evangelista na see you soon sa kanyang mister na si Senator Chis Escudero. Ano nga bang katotohanan dito? Alamin natin yan sa report ni Bombo Chilem Prido. Mga kabombo at ka-Star Nation, umani nga ng iba't ibang reaksyon ang post ng model na si Heart Evangelista dahil sa caption na see you soon na nakatag sa kanyang asawa na si Chis Escudero. Ikinasal sina Chis at Heart sa Balisin, Quezon noong February 15, 2015 at matatandaan noong September, umingay ang hiwalayan ng dalawa dahil sa haka-haka na nagkaroon ng problema ang kanilang relasyon. Parehas na nahimik ang dalawa sa issue at hindi nagbigay ng kahit anong komento. Inulan naman ng masasayang komento mula sa kanyang tagahanga ang post ng aktres. Sa ngayon, inaabangan kung magsasama ba ang mag-celebrate ng bagong taon ang dalawa. Samantala, nakitaan ng potential choices bilang Best Actress sina Nadine Lustre at Heaven Peralejo sa nagpapatuloy ng Metro Manila Film Festival. Parehong nakakuha ng positive reviews ang dalawa na bumida sa pelikulang itinatampok ngayon sa mga sinihan. Masaya naman ang dalawa dahil na rin sa mga nakukuhang feedback sa mga nakapanood na ng kanilang movie. Dagdag pa nila, sana raw ay patuloy na tangkilikin ang mga pelikulang Pilipino. Ang Film Fest Awards ay gaganapin sa Martes ng gabi sa New Frontier Theater sa Quezon City. At yan muna ang latest update mga kabombo ka-Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chilem Prido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Star Nation and Kabombo, we all would like to reach you. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating New Year's countdown, 5 days to go na lamang bago ang bagong taon. At yan na rin po ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
34 minutos sa nagaligad sa tangnang alas 12. Balikan nato na ang bagulan nyo nabatian ng Bumbo News Center para sa ato nga Bumbo Network News. Sa ato nga pagbalik banwa, mangin kaupo nato ang punong barangay sa barangay Tangob. Pamangkuton naton kung anong status sa siling problema nga ginpadangat diri sa pila ka mga residente sa Purok Matahom, barangay Tangob. Nga daw papadiran ang ila sining area nga wala na sila sang alagyan. Nahibalo nato karon dugay-dugay pagkaligay lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa siling nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluos ng simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sa Pabalik na may kabiyanan sa tunong pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuana isaud to 45 minutos sa kaligad sa tagna nga alas 12. This time antes naton katuan si Cap Villarosa unaw naton na ning paghatag sang award sa aton nga winner sa 1-2 Panalo Part 21 na promo upod sa kay Bumbo Carla May Defensor. Bumbo Carla, please come in. Yes, Bombadan live kita diri subong sa Studio B, kagupod naton diri subong ang aton sini nga first winner sa subong nga adlaw. Bombadan o malayo-layo pa ni iya sini nga ginhalinan na Bombadan. So iniyak sa tupad ko si Ma'am Desiree Briones nga taga Barangay Canroma, Pontevedra, Negros Occidental. So ma'am, kamusta man ma'am? Ang sa Janet kumis nga nagabot sa madamo-damo nga padala sang sining mga sobre, isa ako sa nabunot. Wow, tisang na batian mo kagina kung sa nabalaan mo nga ikaw nagdaog, gaano ikaw? Actually, miss nagahimos ko kay mapabano ako tani, kay mapaskal na ako sa ako nga picture. Pero nabatian ko, bako taga Canroma, si Desiree Briones, ako to, imbes nga mapabano, walang ko, nagdiretso na ako diri pa Bacolod. Ay, di mayo, gaya may plano manggali, papodan. Pero nag-effort gid niya si ma'am nga nagpadulong diri sa syudad sa Bacolod para i-claim ang iya sini nga premyo Bombadan. So Bombadan, hindi ko na pagpadugayon, paigatag ko na iya sini nga 500 pesos nga kwarta kagang iya sini nga 500 pesos worth of gift pack. So ma'am, ihatag ko na para may baluan naton kung diin pagkagamiton ni Ma'am Desiree ang iya sini nga 500 pesos. So ma'am, una nga hatag 100. Ikaduwa 200. Ikatatlo 300. Ikaapat 400. Ikalima 500. Okay, Thank 500 you. pesos ara na sa mga kamot ni Ma'am Desiree. So din mo na pagagamitan, ma'am? Sa balay, ma'am, dugang naman pang New Year. Wow, ti ano mo subong nga palang itanan, ma'am? Nang wala, ma'am, kay nag-review ko kay Mako for this coming Let. Wow, teacher gali si future teacher naton si Ma'am Desiree. So by March na no, ang exam naman. Wow, ti good luck gid no. Bombadan na si Ma'am makuha sa iya sini nga exam sa next year, March 2023, Bombadan. So, ma'am, imo sini nga pagpangagda sa imo sini nga mga tupad balay dira bisan layo ngay gid sa gihapon may tsansa nga magdaog. So, sa liwat, madamag nga salamat sa Bombo Radio sa sinili lang nga programa 1-2 Panalo 21. Nagsaiban pa
Ginaikayat ko kamo nga magpadala na subong sang inyong entries. Yes. So, Bombodan, ma'am, basta radyo. Basta radyo, Bombo. Number? Bombo number 1. Wow, tayo Bombodan na si Ma'am Tigod Lucky din ni kay Ma'am Desiree Bombodan. So, ma'am, ari nang imo sini nga 500 pesos worth of gift pack. So, Bombodan, gikan diri sa Studio B, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Carla May Defensor. Ami ato isa pa ginaton ka winner para sa ato ni 1-2 panalo part 21 na promo si Desiree Briones. 10 minutos ang nabilin kabagadan kita stag ng alauna. This time mga kabanan i-try na to nabi kung narasapiak ng linya si punong barangay Noli Villarosa. Kay makuanta man siya sa iya sining nga mapahayag ano yang panugyan sa sining mga apektado sa sining isa ka propiedad dira nga ginapasira sang nagapanag-iya. Kag daw wala sila ginatagan sang dawayin isla sang alagyan. Ano ang matabo sinisila. Sige. So ibalo na to nabi pagi sa kay punong barangay Noli Villarosa. No, kung ano ang disposition sini para mga kabiyanan sa sining mga pumuluyo nga apektado dira sa may purok Matahom barangay Tangob sining syudad sang Bacolod. 10 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto, no? Ano garing lang yung telepono. Sige. Basi kundo lang alang na siya magsabat din lang guro sa secondary, no? Parang piho. Okay, sige. Bumbo Steph, no? Pwede man gamiton lang ini ne. Parang maayo kini banwa nga may aras ang tingog ang punong barangay para nga makabaluman ang mga kumplinan kung anong ilang pagahimuon kaya anong ilayang palabuton do kay sako niya pagbulubanta biktimas la sa pasalig niyo sa nga caretaker nga sa diin ang pasalig sila nga sige lang okay lang bayarin niyo lang na ang rights. Kaya pagka ma-foreclose na ini, kamo man i-prioritize. Prioritize ka to. Paano pa ka maka-prioritize na dira kung lain na nagapanag-iya? Huwag ka niya sang puder. Sige, 8 minutos ang nabilin ka magadangan kita stag na nga launa. Dugay-dugay pasudlon ka man report ni Bumbo Dennis Rubica sa turnover of command. Kaya ginapatigayon karon dito sa Minoyan, Murcia. Ari na sa piyak linya si punong barangay Noli Villarosa. Sir, Kap, mayong udto. Aming udto din pundahan, kada Merry Christmas. Katanang-tanang ito. Okay, Kap, ano rin may ideya ka sa sining problema sa Purok Matahom, barangay Tangob, kay may nagkanto diri, nagaproblema sila kay ginsiladaan sa nagapakilala nga tag-iya na sang duta ang ila sining area, ang ila sining ilagyan na sirado na. Wala tayo galing ara ka nga reduce la wala pwede ako nga iya ya serte ano lipa so nagpay porte so giniring ko sa barangay hindi sa property kundi ang concern ko ya sa pumuluyo sa Matahom no barangay ako okay man ang wala pa man siyang demolition order, isan magsira. Pero, hindi yung isirahan niya talaga. Wala na pangita sa kapuyan. So, kapulayan, bumbudan. Okay. So, why kamusang arrangements hindi sa nagapanag-iya sa subong kag ano ang mahimo naton sini sa mga pumuluyo kay sa pag-interview ko kagina, nagahambal man to sila ti kun wala kami mahimo kay may lain na nagapanag-iya kag ang pasalig to sa amo nasta to sa pasalig pagtanyag sa duta kay gibayaran nila legally rights lang.
Yeah, willing man kami mag-vacate, pero galing problema, wala kami sang saliluhan, dapat na tayo kami sang bulig gikan sa syudad. Abot sa barangay, ano ang maayo ngay muon ta sinikap? Ang kung ayoon ko sa complaint gid no sa ila right of person atagya sa pangpangita ano sa complaint Ilocap tawag ta portal ang tagiya dapat panguda lang sa alagyan pero sa mga alagyan sa tao hindi ka pero kaluluoy man na puluyo nga nagapangapoy man na until such time wala pa man siyang selo kaya willing ang barangay Tangob sa baklo na mo nga property kag ipangatag sa pumuluyo so ginambalan ko na tagya kami mapakal sila so okay man to siya pero sila ko ginayo ko siya ipagsira so wala na po development kung nagkatapo dan so mayo gid siya magformal silaya sang kompleksyon para nga mapatapag ko tagiya kakatom na di sa barangay nga ipagsira sa porsyon nga agyan sa mga pumuluyo. Kung dito lang sa porsyon wala ginagyan, pwede sira kay iyak na wala kita. Pero tagaan tanay datan na pumuluyo na makapangita sa pangabuyan nga para nga wala pa man sa demolition order. So bali ang sa imo yang kung mahimo ang tagiya ay i-provide lang to anay ang mga alagyan nga original nga ginagyan sa mga tao samtang way pamanggid ya sang order ang korte nga pahalindo ang mga tao da. Yes, bumutan. Amo na nga ako tukan. So ako mabuli. Pumuluyo na man sa tagyan. Kami na pwede na namon mabakat ya duta. Paklon sa barangay ipangatag sa pangtaksod ko kung pila ka square meter, ipangatag sila. Okay, kung hindi ka sarap, mabuli ka mga itabuli sa pero ang barangay na makasarap kita pumutan kaya amo ina ang primary nga project ng barangay na magpakal sa tuta relocation para ihatag sa mga pumuluyo at yan sa mga illegal actors. So na problema bisan pila ka pakal sa barangay. Okay. So bali sa subong kapway pa maka-file sang complaint ang or petition ang mga pumuluyo da sa imo opisina. Wala pa sila yung hatag nga akon nga mapatawag ang tagita. Puraryo anay tagaan ako sila tagyan bubura. Okay man ang tagyan. Kung hindi ko updated ta kasi kung mayo gani kay aka nga nag-interview pa ko pero tay buligan sa bumudan no bulig. Para nga sa until sa time nga wala pa man mapakal duta ya kung osaron niya na kag wala pa man sila sa relocation sa iluhan ng mga pumuluyo pag yun nilang daanay, kaya wala man sa problema. So, okay man lang sila. Baligyain na sa ulihi, gamito niya na sa ulihi. Ang aton, for the meantime, natagaan na natin sila sa alagyan ng pumuluyo. Pero, Kap, kung hindi man pag-ibaligya, ini, abi sa nagpanag-iya ang duta, kay willing mga mga baklon, hindi. Pero kung hindi pag-ibaligya, ano ang sunod natin ni Muon nga para nga ma-relocate, abi ang ini mga magkala-displace? Ay ngayon kita buli sa Mayor no sa buli kay Mayor Albi nites nga amo man ang priority sa syudad sa barangay Bumbudan nga ko wala ko sa gapon na lagyan butang ta kumagyan sa dugay pa so willing na sa magbalik basta pari ang aslong conforme lang siya sa presyo nga pagbakal sa barangay willing na siya kaligiti iya propiedad sa may mga grant sila mo kinaglinaw sa natin gusto mag-grupo dal-kudalan but maayo ko na kaya ko na yung ng tagya kay okay man na siya ako sa mapabuligan ko na bumudan na. Okay sige Kap salamat gid si mong oras basi may info ba nagapamati man to sila subong no basi maka-file sila sang complaint nila kag istorya mo ning mga pumuluyo kag ang nagapanagya sa duta Kap. Bumudan promisa ko sa imo pwede kanila i-update dito man ikaw, nabuligan ko silang pabuligan kung alagyan na lang. Kasi within territorial jurisdiction ko na, no, bilang kapitan. So as long para pumuluyo, imuon ko na Bumbudan. Okay, sige. Salamat, Kap. Kag Merry Christmas sa liwat. Salamat, Kid Bumbudan, Yel. Si punong barangay Noli Villarosa. Di ato pumuluyo sang Purok Matahom. File ka mo to na isang complaint para may basihan man si Kapitan. File ka mo to sang petition abi kung ano ang inyo ginaayo dira, kung ano inyong problema, i-forward nyo sa iyang opisina
Kay nagpromisa siya bago lang nabatian nyo man to nga buligan kamo sang kapitan dira. Da nga para nga ma-secure man kamo kag hindi man kamo magkala displaced kun sa tion nga kuhaon na gid man ang duta na ginabugsukan sa inyong balay kag may order na ang may demolition order abi ang korte. Iway nakita na sa may memo. Ang memo na lang sa punong barangay mabuligan kamo mapagitaan sang lugar nga amo naman ang pagabugsukan liwat sa inyong nga puloy-an. 2 minutos banwa ang nabilin kamadahan kita sa tagnang alauna si Bombo Dennis Rubica ato dito subong sa 303rd Infantry Brigade sa barangay Minuyan, banwa sang Murcia. Ini agud nga ukon gina patigaw na abi subong ang turnover of command, no? Ang pagpungko ni mga kabyanan sang ang sang deputy brigade commander kuanan isa as OIC. OIC. Pero may ibutang gidriyang amo magabulos sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Kag adto man dito kagina si Major General Benedict Arivalo, no, sa sining change of command, no, kag retirement ceremony nga ginhatag karon mga kabanan sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sige sa piyang linya abi si Bombo Dennis Rubica. Ibalo natin kung ano mga nagkalanabo dito sa 303rd Infantry Brigade. Kag ang sa sining ceremonial nga pag turnover sa nga command mga kabyanan from Brigadier General Inocencio Pasaporte padulong sa kay Samson. Yan sa piyang kalinya, Bombo Dennis Rubica, please come in. Yes, Bombo Dan, direktor sa may campus ang kuning quarters ng 303rd Brigade, sa may camp Hirona, Banuas ang Barangay Minuyan, Banuas ang Murcia, Bombo Dan. Actually, mga 20 minutes ago, pag ilang natapos ang seremonya, sining turnover of command sa pagretiro na ni Brigadier General Inocencio Pasaporte as 303rd Brigade Commander. Ginpatagayon sa nga aga ang turnover of command from General Pasaporte to Colonel Michael Samson. Ang iyam ng deputy Bombo Dan, si Colonel Michael Samson nga magkaroon ang starting today as acting 303rd Infantry Brigade Commander, Philippine Army, Bombo Daniel. So, arimadi na ang presensya sa mga unit commander lalom sa 303rd Infantry Brigade. Ang presensya diri ni, of course, naton 3rd ID Commander, si Major General Benedict Arivalo, nga at kakarit magkaroon ang OIC sa Visayas Command. Ari man diri si Police General Leo Francisco, aton Police Regional Director Region 6, si Police Colonel Leo Pamitan, aton Provincial Director sa PNP diri sa Negros Occidental, si Ma'am Attorney Sumagaysay, aton DILG Provincial Officer, si Attorney Fernando Diaz, ari man diri representing sa atong probinsya in behalf kay Governor Bong Lacson. Of course, may mga mayor makita dito na, Mayor Bibot Mreballes ng Valladolid, Mayor may mangilimutan sa La Castellana, ag of course may iban pang representante sa mayor kay kinabungdan maginhatag man din mga award, no, citation sa pila ka mga local chief executives, mga benefactors sa 303rd Infantry Brigade in pangtagaan din na citation, no? Bombo Dan sa mga ginading patigayon nga mga awarding antes nga nagpatigayon sa command change. Bombo dahil kay was is the retirement age ni General Pasaporte
birthday was at the age of 56. Bombo Dan sa munang ginakandak na sumungad daw ang change of command dari sa may Camp Hirona sa may headquarters sa no sa atong sining 303rd Brigade Bombo Daniel. Ang tablang porsyon ng sa mensahe kay na ni General Pasaporte sa iya sining pag-opisyal nga pag-retiro bilang retiro as 303rd Commander kag nag-retire ng siya bumudan sa military service after 35 years, 8 months and sobra sa military service. Bombo Daniel. By the grace of God today, I have reached the conclusion of my military service after completing 35 years, 8 months, and 27 days of my military journey. The more than 3 decades of my active service is a testament of my loyalty and dedication to our country and people, to which I have served to the best of my ability. But I also share what I felt ago when my personal flag was being lowered and about to be handed to me. I patterned this with Miss Toto the last time that we attended the retirement ceremony of Lieutenant Umudan portion ng to sa mensahe de kay ni retired Brigadier General Inocencio Pasaporte sa sining turnover of command sige naman nga udto di sa may Canyeso Hall sa may Camp Hirona headquarters ng 303rd di sa may Banwasang Barangay Binuyan Banwasang Mosia Bombo Dan sa Monte Aridewa patigayon diri sa stomach development kag pila pa ka mga activity siguro bumutan base after sini may arasing patigayon nga command conference si dalom sa 3rd Infantry Division Philippine Army si dalom pagpuno ni Major General Benedict Aribale Pomodan. So mga tiyan lang karon dugang pagid nga mga mensahe ni incoming ako ni 3rd Acting Commander Colonel Michael Samson, of course, ang last message man ni retired General Inocencio Pasaporte. Of course, meron makita karon sa pilaman ka mga payag, ikan man sa aton sining 3rd ID Commander, Major General Benedict Aribalo. So, direktado rin sa may 303rd Brigade Headquarters, sa may Barangay Minuyan, Panuasang Murcia, ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Report gikan sa 303rd Infantry Brigade ang pag-temporarya na yung pag-turnover sa command sa kay Samson, General Samson. Hindi matapos makakabiyan ng nagretiro na si General Pasaporte. Nagretiro na siya sa Armed Forces of the Philippines. 8 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang launa. Dili sa tunod pagpangalagad sa platuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Mga kabombo, sugalawon ta ang bagong tuig nga hilway kag masadya. Ini ang mga bagay nga ginarekomendar sa Department of Health para sa pagsugalaw sa bagong tuig. Magpatigayon o kung magupod sa community fireworks display. Magselebrar sa bagong tuig nga kaupod ang pamilya. Maghimo sa gahod gamit ang iban nga mga bagay kaangay sa turotot, busina, musika, lata kag iban pa. Magsinadya sa iban nga paagi kaangay sa street party, concert, piano, pahampang kag iban pa.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Makadamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala ka mo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa Pabalik na mga kabyanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udtong. This time ko na ito report ni Bumbo ang Sindol Sorilla ang Bacolod City Government Center magpatigayon man sa New Year's countdown. Sa piyag kalinya, ko na ito ang report Bumboan. Please come in. Bombo Daniel, isa ka New Year's countdown man ang matabo diri sa Bacolod City Government Center. Butang balon may programa. No, sa gabi pa lang sang December 31 nga magasug-alaw sa bag-ong tuig sa January 1 ang patigayunon nga programa. Actually sa announcement gani no sa Public Information Office ang matabo sini may mga raffle, may mga sila activities, may pakulo man ang government center, may pa-raffle sang salakyan, bombodan first time man na matabo no. And mga papremyo para sa mga bakulod nun. Mayara na gani sang parehestro, no? Parehestro dira ang mga taga Bacolod sa hatag dira sa Public Information Office nga QR code man niya bombodan para nga ka-qualified ka basta registered voter ka sa Bacolod City. So amo ang matabo. And then syempre pagka 12 midnight mayara na sang fireworks display, no? May fireworks nga amo na maga-sug-alaw para iya sa bagong tuig. So at suno sa interview naton sa kay Attorney Joseph Carol Chu, no? Ang Secretary to the Mayor nga suno sa iya ti pagapangunahan ini nga New Year's countdown ni Mayor Albi Benitez kag sa mga opisyales man, no? Sang syudad sa Bacolod. So, dira mismo sa Bacolod Government Center grounds. Matabo sini, mayara iya sang pambutang bala bombodan nga mga security gid, no? Meaning may deployment sa bahin sang ato niyang makatapos ang kapulisan sa augmentation man sang Public Order and Safety Office. And then may mga portalets na kung tawgon para hindi budayan ng publiko, kung call of nature bala, bombodan, no? So, mo na ang himuon. Siyempre,
ang gina-expectar damo nga crowd kay mayara gid na iya nga although sa aton bala bombodan no kumbaga sa aton na iya gani nga tradisyon na kanta naton mag New Year di blara kuno sa imo sini nga panimalay especially sa aton gid ya no nga kun sa makatigulangan naton kay para nga all throughout the year hindi ka sa gilagaw pero syempre as time goes by ang samtang galakat ang tempo iba niya especially sa mga western countries na no sa mga Amerika ya ga-enjoy sa mga fireworks so na-adapt naman na naton so matamat kita amo man na that's why nga pareho sining syudad sa Bacolod like every New Year man may mga fireworks display masugalaw sang New Year dahil sa mga kauturan kita nga masugata gid sa New Year sa dua like for instance sa Bacolod City Government Center ground so bombodan pamatiyan nato ang kabahin sa ato niya nga interview si Secretary the Mayor kay Attorney Joseph Chu Bumbuan. Bombodan. Kumusta yang aton nga ning mga palupok bala ang venue para sa sa fireworks? Ang venue ari diri sa may Bacolod City Government Center Bombodan, no? So sa Bacolod City Government Center. Amo man na pagkatapos program mo na may linupok na da? Yes, kay ang maano gid ma-fireworks gid ya Bombodan sa ano gid na siya sa pagsugalaw bala ko ni 12 midnight pag-abot na ko ni ma-countdown na 12 midnight asa magpatak gid ano ni gani 12:01 di bala New Year na dayon Bombodan bagong tuig na so bali ang mga gusto yang nga maglantaw sa fireworks kadto lang sa Bacolod Government Center. Yes, that's right. Ang gusto magtanaw sa fireworks kadto sa Bacolod City Government Center, mayara pa na iya bombodan nga mga pa-raffle bala, no? Di amo na, may every New Year man na, no? Sige. So, bombodan. Okay. Pamatian ta si Pamatian ta. Sige. Sa kwan, kay may program to mo. So may mga bands kita, may mga group of people na ma-perform sa mga kwan. So 7 siguro sugod na. Attorney, 31 sang gabi, no? 31 sang gabi diri sa Bacolod City Government Center grounds. Bali open ni attorney ang open na gid no? I mean ang tanan pwede maka-countdown attorney. Open to the public na siya. Tuman gani nga makabutang kita mga portalets palibot para at least di maginutok bala. Okay. QR kada so dito na sa likod. May may deployment sang police or anong matabo attorney security? May mga security kita. Puso, no? May mga deployment kita. To make sure nga safe ang tanan. So ano ang pinaka ma-expect ng public diri attorney sa aton nga countdown? Well, this would be the first New Year's countdown ni Mayor Albi Benitez. There will be performers nga ma-perform sa stage, no? It will be a celebration for the coming year. Then may fireworks kita. Butang. So masugalaw kita yan New Year. Yes. Okay, si Mayor Ara. So attorney, balik today, balik ka mo office until nag-report kami sa office no. So, up to 29. 29. 27. Okay, 30 holiday. Yes. Holiday. So kamusta ang mga attorney, mga empleyado gabalalikman? So far ginanakatlakad ko sa gwa damo man alaman nag-report ng mga empleyado. Attorney, imo invitation sa public sa New Year's countdown ni Mayor Albi Benitez kag sa mga city officials. Ginapangabay sa ang pumuluyo sa Bacolod no nga updan ang aton Mayor Albi Benitez nga magsugalaw sa pag-abot sa bagong tuig upod man ang mga opisyalis ng Bacolod no nga mag-celebrar sa new Bacolod City Government Center. Bombodan, nabatik nato no si Attorney Joseph Chu. So nang bantayan nato na sa New Year's countdown nga patigay nun sa Bacolod City Government Center. Syempre, ang pinaka-importante diri safe lang ang tanan, may deployment man sa makapulisan kiti para dira nga mag-enjoy kita, magsugalaw kita sa bagong tuig. Wala lang yan sa mga untoward nga may incidents no. Ati amo na hambal nato no, may security man dira no. So
Kaya ti syempre yung pagka-come on dra bombodan kay mayara sang may magadaog sang auto, may magadaog sa mga motorsiklo. So ang gina-expectar ganin dira basi magdamo balayang tawo. Pero amo na may bastante man yung mga kapulisan nga ma-deploy sa area to manage para i-manage ang crowd from December 31 up to na sa midnight or sa kaagahon na sa magsugalaw kita sa January 1 para sa tuig 2023. Subong Bacolod City Government Center, balik trabaho anay bombodan, no? Naga binalik pa ng mga empleyado, kay masibala maringaw ba na bombodan ka long weekend, kay ti syempre after Christmas bala, di ba? After Christmas, mabalik sila trabaho kay sa kahapon non-working holiday, so balik sila Martes, Miyerkules, Huwebes. So, imagine, 3 days balik trabaho. Pagka Biyernes, Bombodan, Rizal Day, no? Dire-diretso na Sabado, Domingo, hasta January 2, no? So, why nas may pinaka-relax subong mga empleyado sa gobyerno, Bombodan, no? Kay Malawi, gidya, na wala sila sa trabaho. Pero according na gani sa assessment na rin ni Attorney Chua, okay man, gabinalik man ang mga empleyado sa Bacolod City Government Center. So, Bombo Daniel, ang muning update report natin yung madulong para sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilla. 25 minutos na nakaligad sa tag ng alauna. May mga citizens gid ka mga kapulisan ang ginpang promote diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ti Mayo man ini nga nagkala promote. Ti kun may promotion ti kundi may dugang man sa sweldo, no? Mga citizens gid kanamo sa mga kapulisan ang ginpang promote. Ko na to na report ni Bombo Carla May Defensor. May tanan sining promotion sang mga masubra citizens ka mga members sang Philippine National Police diri sa probinsya sa Negros Occidental. Congratulations. Kabay pa sa promotion kapag saka sang sildo, maganami pagid ang performance. Pasanyugon pagid naton ang performance sa aton mga kapulisan. Ti way naman sa rason nga magtinamad kay hindi bala perti naman gani ang sildo, hindi naman gani parisang una nga daw hawot-hawot. Subong ya supisyente gid ang sweldo sang aton nga mga kapulisan. No, sa halin pala niya pagsugod mo hasta nga nagtaas ng imuranggo, bastante gid ang sweldo. Sige ko na to na report sa Piak Linya. Upod sa kay Bombo Carla May Defensor, may kang tanan sa siling kay may interview mga kabanan sa kay Police Captain Judicis Catalugo, may kang tanan sa siling nasambit yang mga promotion, no, sang mga citizens sa 700 plus ka mga kapulisan nga may ara niya sang kasanagan ang ilang palabuton nga 2023. Kaya may aras liya sa nga promotion mo. No? Sige, abe. 30 o 27 minutos ang nakaligad sa atak ng alauna sa hapon. By the way, sa aton nga mga tagpalasakob sa 1 to Panalo Part 21 na promo, no, nagapaday ng aton nga promo banwa sa mga wala pa kadaog. Himuan nyo pa ang madamo ng mga entries kay para nga dako ang inyo tsansa. Ang percentage wala nga magadaog kamo kadako kung nadamo man ang inyong mga entries. Para man lang niya sa mga mapisan ang promo mo. Kung hindi ka mapisan maghimo sang entry, hindi ka gidya maka angkon sang grasya. No? So sa ato ng mga drop boxes, ginapanglawag nato nila from time to time, every day. Ang mga drop boxes nga sa diin, pwede nyo ma-drop ang inyong mga entries sa nagkalilaing nga mga kasyudaran kakabanwanan diri sa probinsya sa Negros Occidental. Inatanan ginahimo naton para nga mapapos pagid ang inyong pagdulong sa inyong mga entries para hapos para sa inyong kapusan, no?
Para wala naging isang rason nga hindi makadulong kay kalayo. Ano na sa kalinya report, Bumbo Carla Bay Defensor. Please come in. Yes, abo madan. So may sang 709 ka mga kapulisan ang na-promote abo madan sa Negros Occidental Police Provincial Office. So ini sila abo madan yara sang 13 ang may ranggo nga police captain to police major abo madan. Then may yara pagib nga mga na-promote 39 ka police lieutenant to police captain, 34 ka police executive master sergeant, 40 ka senior master sergeant to police chief master sergeant, 28 ka master sergeant kag 2 senior master sergeant pamodal, meron sang 57 ka mga police staff sergeant, nangin master sergeant na sili sila bombodal. Then 300, amo ning may pinakadamo, 317 corporal to police staff sergeant. Meron man sang 181 ka mga patrolman nga nangin corporal na subong bombodan. So ini sila na promote last quarter sang 2022. So ini sila gina-consider na bombodan eligible kag physically kag mentally fit, no, to serve Negros Occidental. Ara kabilugan ma'am, meron na promote kita. May ang kabilugan upod sa mga officers ma'am, 709 tanan ka mga pulis nato na bago na promote. Ang 3 sinada ma'am amo ang may ranggo nga halin sa kapitan pakato sa major. Tapos may ara kita ma'am nga 39 halin sa teniente para sa kapitan. Tapos ma'am, ang may ara kita sa Chief Master Sergeant to Police Executive Master Sergeant, 34 kabilog. Ang Senior Master Sergeant to Police Chief Master Sergeant, 40. Tapos may ara kita ma'am sa Master Sergeant to Senior Master Sergeant, 28. Ang atong Sub Sergeant to Master Sergeant, 57. Kag ang muni mamay pinakadamo ma'am among corporal to staff sergeant 317. Kaya ang last 3 ma'am patrolman to corporal may hara ma'am nga 181 sa mga personnel naton sa Nokbot. All in all 709 personnel naton ma'am ang na-promote sa Negros Occidental Police Provincial Office. Bali na promote niya naton ma'am sang liga datong naton nga promotion period sa last quarter ng 2022. Bali amo ni ma'am ang aton nga mga personnel nakapasar sa natawag nga documentary eligibility evaluation, tapos medical kag neuropsycho evaluation man naton. So generally ang aton mga personnel nga na-promote na 709 na considered naton is lamang mga legible at the same time physically kag mentally fit to render police service diri sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang tentative sini nga outtaking ma'am next year, January 10, 2023, may ginatawag sila nga mass or simultaneous donning of outtaking and donning of ranks ma'am. Probably diri na sa Negros Occidental ground na parade ground nato ni Huaton, and atong initial nato nga nabatian naton nga most probably ani mga officers naton dito ma-outtaking sa PRO 6 Iloilo City ma'am, sa mo na nga tentative nga date ma'am, January 10, 2023. Tendency ma'am, especially sa aton nga na-promote ng mga bago walang Police Executive Master Sergeant, kaya muna sila mga aton nga makonsider naton yung mga SESPO or MESPO. So i-align naton mga ilang posisyon kag ilang ranggo. So if they are eligible with that particular position, kaya ang iban naton yung mga BEMS naton basi ma-transfer for promotion manila sa next nga level sa ilang rank. So tendency nga ma-transfer sila sa iban nga station. Same as well sa aton nga mga bagong na-promote nga mga kapitan ma'am, yung pangita gila sila ma'am posisyon kati sa ilang nga mga ranggo. Kung eligible sila nga mga Deputy Chief of Police or Acting Chief of Police sa ato nga mga station diri sa Negros Occidental,
So amo na aton inalantaw, and also the same sa aton nga mga newly promoted majors naton, one way or the other, they will be considered eligible naman sila sa natawag nga head of office or the chief of police sa aton mga restricted station diri, depending sa availability of office and units, ma'am. Most likely ma-occupy nila based sa ilang ranggo man, ma'am. O ang atong mensahe sa ila, inet congratulations ang aton nga pagpanamay kapag congratulate sa aton nga mga newly promoted officers and non-commissioned officers diri sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang aton nga sa ila, ma'am, panugyan that ti amo ni ma'am ang isa ka famous naton nga ginatawag nga panugyan nga every positions and ranks as his own responsibility, in which one way or the other, expect ang PNP nga when you are promoted for the particular position and rank you have, also nagkakaangay maning you also possess the same at eligibilities and qualities nga ibutang ka na sa respective position nimo. Expectedly, ang muna nga ito nga paglantaw dira, ma'am, sa PNP organization. Keep up the good work. One way or the other, gina-enjoy natin ang hardships na somehow ginaobligar natin nga obligasyon sa aton ginasanumpaan nga trabaho bilang isa ka law enforcement o police officers 3. At aside from that, we have to maintain our integrity and somehow ang aton nga credibility in fronting in our public ay one way or the other ang manang inalantaw sa nga aton publiko nga kung we are worthy of the respect and recognition all the while. So congratulations once again. Sa mga wala na promote, there are always may schedule kita yung natawag nga annual promotion schedule. Try your luck next time. Kagawan we are there ato nga pangamuyo nga ma-promote pa sila, mama. Bombodan, so moto no ang aton sini nga mga kapulisan nga na-promote sa diri sa Negros Occidental. So balon man din naton Bombodan, aton sini nga mga kapulisan diri man sa Bacolod City kay Team Yara man sa ila sa nga na-promote man, Bombodan. Okay, sige. Congratulations. Bombodan naman. Yes, Bombodan naman na ganino. Congratulations kids sa aton sini nga mga kapulisan, Bombodan. Bombodan, may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carlamita Pastor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Sa Roll ng Roll sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 37 minutos na nakaligad sa takna nga alauna sa hapon. Mga kabyanan, diri kita anay sa aton nga New Year around the world. Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Kaga sa ato naman karon mga kabyana, New Year Around the World. Kadto naman kita karon sa isa ka pungsod nga ginatawag sadto sa ngalan Ceylon, nga isa ka island country sa South Asia. Sa karon amo na ini ang Democratic Socialist Republic of Sri Lanka. O kung Sri Lanka kung sa diin ang mga katupad sini amo ang India kag Myanmar. Ang Sri Lanka mga kabumbo may capital city nga Colombo. Ang may populasyon karon nga nagadangat sa 22.1 milyon. Kag ang nagapamuno diri amo ang ila presidente nga si Ranil Wickremesinghe kag Prime Minister nga si Denis Gunawardena. Sa bahin sang reliyon sa Sri Lanka, mayoriya diri ang mga Buddhist kag ginasundan sa mga Hindus, Islam kag kulihot diri ang mga Kristiyano. Rason man kung nga daw hindi mabatyagan ang espiritu sang Paskwa apang nagapatigayon man sang selebrasyon sa pagsugalaw sang bag-ong tuig. Apang kaangay sang mga Kristiyano sa bugos nga kalibutan ang minority nga mga Christian sa Sri Lanka ang sa gyapon naga-celebrate sang normal nga Christmas tubtob na sa New Year
kung sa diin sa entrada pa lang sang Disyembre o kung December 1, pinalupok na sa mga firecrackers kakasakagahon ang mga pumuluyo diri. Makitaan man sa palibot ang mga shopping centers nga may makitaan nga mga dalagko nga mga Christmas trees. Ang mga kumpanya diri nga may madamo nga mga Kristiyano ang nagiwat sa mga Christmas kag New Year parties kalakip na diri. Ang mga hotels kung sa diin may mga panihapon kag pag sinaot ilabi na sa pag-welcome sa bag-o nga tuig. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. 40 minutos banwa nakaligid sa tag nga laon antes sita magtakop yari ang aton ikaduha nga winner para sa aton nga 1-2 panalo part 21 promo. 1-2 panalo. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na aton ikaduha nga winner para sa aton 1-2 panalo part 21 promo December 27, 2022. Taga Purok Mainuswagon, Barangay Alies, Bacolod City. Agya sini Prof. Purchase Nescafe. Congratulations sa kay Reggie Galas. Sa liwat, congratulations sa kay Reggie Galas sa Purok Mainuswagon, Barangay Alies, Bacolod City. Ginakulabos na kita banwa sa nga oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa Untob danay na makitabuaso po sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Elecciones para sa pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Mapa-birthday celebration, wedding receptions, to town fiestas, makita gid ang lechon baboy. Kung Christmas, sa may mga ikasarang, ang lechon with its shiny reddish brown skin on top of the table, ginafiestahan sa bilog na pamilya. Family members, relatives, and friends would troop over and start getting their bits or pieces. Syempre, ginauna ang tuman ka crispy nga panit. Ini ang ginaserbe with a thick liver sauce or a soy sauce and vinegar dip. Ang leftovers sini, syempre, ginahimo naman nga lechon paksiw. Amo ina nga extended ang Pasko bangod sa madamo nga mga pagkaon kaangay isang mga leftover foods. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa 1 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ni inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Martes, that's 27 sa bulan sang Disyembre 3, 2022. Towards the nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year,
Wow, dali na lang gid ang aton siniya pagsugalaw sa bagong tuig. Mayara na lamang kita sang 5 ka adlaw, 5 days to go before New Year. Happy advance Happy New Year sa aton si mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini nga masuki. So once again, sa liwat, aton kamo gina abi-abi diri sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Kag ti naghilapit na ang New Year. What is our New Year's resolutions? Amo na ginatuwag ba lang ati naga New Year's resolutions kita. Pero along the way, pagka sugod sang tuig, okay pa, no? Matuman pa naton ang aton siniiya nga mga luyag nga matabo, no? Kalabanan ti ang ginatuwag ba lang nga pagbag-o for the good, no? Mga kabombo sa aton sini nga diet, sa aton siniiya nga lifestyles, no? Ti gusto tagid. Pero kung kaisang aton siniiya ba lang nga lawas kag ang aton siniiya nga determinasyon kung kaisa daw mahuyang mga kabombo. No? Gusto naton nga matabo ini, like for example, ang New Year's resolution ko diet na sa mga batamis kay si Miss Jazz, balaan mo si Miss Jazz may sweet tooth ini, no? Mahilig sa mga chocolates, sa mga ice creams, mga sweets, no? Which is not good for the health of my health especially, no? So, New Year's resolution ko, hindi na maghagay kakaon sa mga, mga matamis nga mga pagkaon. Just like ice creams and chocolates, no? Una-una, do ka okay pa na, based sa aton sa experience, no? Sa mga previous years, mga kabombo. Una-una, do ka okay pa na, do ka nami pa na, nga hindi kita magkaon sang amuni nga mga matamis mga pagkaon, part of our New Year's resolutions, no? Pero sa tunga-tunga asa sa katapusan daw hindi man naton matuman abi, no? Do kalabanan amo na, I just don't know kung maka-relate kamo dira, no? Sa aton si makabombo, no, maka-relate kamo nga ang inyo sini nga handom nga matabo next year abi, no, as part of the welcoming the new year for our own good man sa aton siniiya nga ikaayo man abi, no? Gahimo kita sa mga New Year's resolutions. But eventually, along the way, daw hindi man naton abi iya nga matuman ini mga kabombo, no? Agree, no? Sa aton siniiya nga mga dearest listeners, sa aton si mga kabombo kay kalabanan amo nang ginahimo ta during, no, sa pag-welcome sang bagong tuig. From 2022 to 2023, no, Lord, what's gonna be in store for us sa 2023? Yung kaysa mahambal kita sa aton siniiya nga tawhanon lang yang nga nga pag ino-ino, pag tawhanon nga paglantaw in the future, no? Kadamo kita sa mga daw ginakahadlukan, mga kabombo. Iti tawo man lamang kita, no? Damo kita sa mga daw hindi amo nga mga pananawan abi, no, sa aton sini nga mga dear listeners ugaling kay ti aton iniiya, no, kita ya mga tao lang kita ya mga mga mortal nga tao kita, mga kabombo. We have our so many limitations and ang aton siniiyang imperfections, no, nagagwa gid. Pero at the end of the day, ang aton sinimuon, wala nasang liwan kita iyang pwede naton masaligan, masandigan, kag mabutang aton sini nga buwas damlag, aton sini nga future, and that is our Creator, our God, the Father in heaven, who knows what in stores for us, no? Nakahibalo sa aton sini nga future, wala na sang liwan kundi siya lang. So ang aton sini iya nga mga ginakahadlukan o mga uncertainties, no? Amo na ginatawag naton nga mga full of uncertainties for the future, for the coming year 2023. No, kung kita lang ya pa gustuhan, amo na yung aton sini nga ginabatsyag, ano ay matabo ni sakon mga kabataan man. Labi na gid sa mga tigulang dira pagidho,
ano ay matabo sang akon sini iya mga kabataan man, ka mga apo, no? So sa aton bilang tawo, amo nang aton sini iya nga abilidad nga although nga ti depende man na sa aton, di ba no? From the past or the this year, no, sa naging hapos nga tuig, kung kita iya ang porsigido nga uswag sa tanan nga aspeto sa aton sini iya nga pagpangabuhi, ti okay gid eh. No, may mga kauswagan na yang natabo sa aton kay depende man na sa tawo, no. Ang disiplina sa isa ka tawo, no, ang iya sini nga mindset. Mindset ba, no? Kung sa ano to ang mindset ba, no? Sa sunod pa sa kanta mabatian na mindset, oh. Puti depende na iya sa tao, pero kung ikaw ang wala abid ra iya nagapreparar kag daw mahuyang ka sa sinayang aspeto sa imo sa pagpangabuhi diri sa kalibutan. Di mapunaan kita sa mga fears and uncertainties nga ginatuwag in the future. Pero sana siling ko na gani, no? At the end of the day, wala kita sa may mahimo, kundi idulong naton. Idulhog naton sa tiilan sa aton si mahal nga makaako because He knows everything. And He is in control, mga kabombo. Ara na sa iya tanan-tanan ang matabo sa aton sa iyang nga future na binagid particularly and specifically ang tuig 2023. Although, ara man na sa aton kung paano kita maghimakas, no? In everything we do, no, sa tanang aspeto sa aton sa pagpangbuhi dito sa kalibutan, ara man ina sa aton, no? Kung balati mangin mangin mapisan ikaw dira sa imo siniyang pagpangabuhi sa matag adlaw nga tanan. Ang mga wala sa trabaho nagawish nga kabay pa may trabaho ako. So ikaw nga nagawish nga may magkatrabaho next year 2023, you'll do everything. Kaya sunod pa gani sa aton siniya nga old adage yung Tagalog, nasa Diyos ang awa, nasa tao naman ang gawa, no? So Botsilingon, let's do our part here sa siniya kalibutan, no? Dapat magpanikasog man kita. Dapat we do our best, no? Very best. Samtang ginatugyan tana sa mahal nga makaako, no? Gagiho kita dira, pero diri sa kalibutan, pero kapyot kita iya, no? Kapyot kita sa aton siniya nga Lord and Savior Jesus Christ, no? Sa aton sini mahal nga makaako sa aton sini nga Heavenly Father in heaven, mga kabombo, no? Agud nga ti ang aton siniya pagpanglikasog diri, maubayan kita, He'll give us wisdom in everything we do, no? Agud nga magmangin madinlag-on kita mga kabombo, especially this coming year 2023. Kaya mo na mga kabombo ang aton siniya nga mga ginapananaw, no, sa palabuton nga tuig 2023 because we have 5 days to go before we say bye-bye 2022 and hello 2023. Ari anay ho antes kita magpadulong kag magpalabud sa aton siniya nga palatuntunan antes naton basaw ng inyo si kasaysayan. Yari anay ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa inyo tanan-tanan, no? This program is really for us to unwind, no? It's in the middle of the day, mga kabombo, no? We had already the half of the day, so ang remaining half of the day ipahigad anay kaysa subong sa tunga-tunga para nga maka-ano kita bala, maka-unwind kita, makadulo diskalso kita, maka-ano kita bala, kung sa ano pa ma-freshen up ko to bala anay sa powder room. Kami nga mga babae amo na mo ma-freshen up ko to anay sa powder room. Daw mo na bala. Kaya mo makita sina sa pagpangabuhi sa sininga kalibutan, you know? As the old adage goes, no? All work and no play makes Jack a dull boy. So kinahanglan makauluan-wan kita sa makadali antes man naton atubangon ang half of the remaining day aton sa mga responsibilities din man kamo nga bahin, din man kamo nga parte sa inyo si panimalay sa office tanan-tanan kag amo ini, no, diri sa aton kahapon lamang program makauluan-wan kamo diri with your true to life stories, with your sharing of your true to life stories and the beautiful music and part of the history aton ina diri nga ginadulong sa inyo. Yari ho aton si pambukas nga bahanon, ang bahanon nga tuguluhan, I need your love. Kinahanglan ko ang imo sini
nga paghigugma. No, hindi paltik nga paghigugma, ha? Kundi genuine kind of love. No, ang matudtuod himpit nga klase ng paghigugma. Ay kung hindi naman lang himpit kag plastic mo lang imo na lang na, no? Bombo Kim, imo na lang na. So I Need Your Love, it talks here and it refers here about the true kind of love, no? That is why we really need love of this kind of love, no? Produkto sa Bombo Music Festival 2016, mga kabombo, ang sadto nga Ilonggo Music Festival Pamasko Musika sa Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Bacolod and Star FM, sa subong amo na ina ang Bombo Music Festival. Here it is, mga kabombo. I need your love to brighten up my day. Take it away, Bombo Kim. Nag-inspire sa ako sa pag-ubra. Paglakat sa nga ako niya misis sa Saudi. Ang ako na youngest is 3 years old. Nag-inspire sa ako nga makumubra ako sa kanta. Almost 11 years, wala kami nag-bulagay. Danay kami. Para ginisa ako nga pamilya sa mother's side, sa father's side, sa Tipatilio, family sa Alamo, most especially sa Aculado. Nagsa ako mga friends, especially kay Romel Chu. Isa convince ako nga mag-ubra sa ni kagina. Race ni siya ni Saldi Evangelista. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl,
I need you. I need your love. Girl, I need you. I need your love. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna alas 2 sa hapon mga kabombo. Amoy itong aton si pambukas nga mahanon, no? I need your love. Sa nasaling ko na gani, ang gugma lang dapat nga himpit kag genuine kind of love, no? Kung paltik mo lang nga klase sa paghigugma, imo na lang na nagayo man si Bombo Kim, no? Si Bombo Kim, no? Our gentle giant here sa Bombo Radyo Bacolod. My partner on the technical side, no? Ang ambahanon nga to mga kabombo, sunod pa kay Leo Baygar, nga Miss Just Katahom sang kanta. So, nga-dedicate ko na sa imo Leo Baygar, no? Aton sini nga maukod nga viewers, one of the avid viewers naton diri sa Bombo Radyo Bacolod sa Facebook Live and YouTube channel, no? Sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Sa kay Toto Leo Baygar, that's for you. You really like the song, right? No, it's very, very heartwarming. Nga klase sang pag-ambaman kag produkto sa Bombo Music Festival 2016, mga kabombo. No, I need your love. Kamo man dira, no? Sir Leo, basi ikaw, may ara ka man sang abilidad to compose and at the same time to sing. Why not, no? Pwede ka gida ka compose kay sa tanan naton nga mga may abilidad dira, no? God-given talent naton, di naton pagtagu-taguon. Let us flaunt it and let us share it for the good of the people, for the glory of God at the same time sa aton siniyang mga abilidad, no? Aton siniyang mga talento nga ginhatag na sa Dios sa aton for us, no? To share it to other people kag hindi pagtagu-taguon abi, no, mga kabombo. So padala ka mo or ano ka mo dira subong, no? Pwede ka mo dira ka prepare, no? Compose ka mo kay who knows next year, no, push through na nga aton si tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs and music pinaagi sa aton sini nga Bombo Music Festival. Philippine Standard Time, 11 minutos na nakalipas sa takna alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Magabalik ang aton si platuntunan kahapon lamang. Pagkatapos, gidamang sini. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment.
fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam lang sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na! In standard time, 20 o kon 23 minutos na ang nakalipas sa taknang alas 2 mga kabombo.
O balik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Antes pa man mga kabombo yari anay ho, ang aton siniiyang kahapon lamang today in history, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, kabahin sang maragtas sa aton siniiyang pungsod nga Pilipinas kung may dalalag ko kag sa aton siniya bugos sa kalibutan kung mayara man kita sang dalalag ko. This time, kadto kita ang kahapon lamang. Matutod nga kahapon lamang sa aton siniiyang bugos sa kalibutan. No? This time, kadto kita sa world history, mga kabombo. Kadto kita sa world history sa kaangay nga petsa subong adlaw Disyembre 27, no? Sa tong tuig 1668. Before pa man ang landing on the moon sang mga una nga tawo nga nakakadto kag nakatapak, no, sa surface sang aton siniya nga bulan o kon sang moon sa tong 1969, mga kabombo. Kadto kita sa tong December 22 or 27, 1968, aton ining isipon, mga kabombo, no, sa kaangay nga petsa subong adlaw Disyembre 27 sa tong tuig 1968, mga 54 katuig na nakaligad, no? 54 years ago, sang ang Apollo program, mga kabombo, no, sang Estados Unidos, also known as Project Apollo, no? Amo ini ang third United States Human Space Flight Program nga carried out sang National Aeronautics and Space Administration o kun NASA, no, sa Estados Unidos. That was the same date today, December 27 of 1968, 54 years ago, sa ang Apollo program, ining Apollo 8, no, nag-splash, mga kabombo, no, sa Pacific Ocean, kag amo ini ang hitabo nga nagtapos sang first orbital crewed mission to the moon. Another mission, mga kabombo, ang natigayon kag natapos of this same date, December 27, sa tong 1968, 54 years ago. Sinasiling na nato ang Apollo 8, mga kabombo, amo ini ang first nga may ginbutang nga crew nga spacecraft sang NASA, no, sa Estados Unidos ang gina-carried out o kung ginapaligayon sang National Aeronautics and Space Administration sang Estados Unidos o kung ining NASA, no, nga pinakauna nga spacecraft nga may tawo, nga may crew. Kaysa una ya, di ba, may ara ido, may ara mga ilaga, no, mga ginapakadto sa kawaan nga mga spacecraft nga wala sang tawo, mga kabombo. So una ini nga spacecraft nga may crew nga tawo gid, mga kabombo, no, to live low Earth orbit kag pinakauna nga human space flight to reach the moon, mga kabombo, no. Ang crew sang sining Apollo 8 ang nag-orbit ini sa bulan sa pulo ka beses, mga kabombo, no? Nga wala gid sang landing, no? So ang ila sinigin na patigayon sang Apollo 8 amo ni ang pag-orbit sa bulan, no? Ang pag-orbit sa bulan sa makapulo gid ka beses nga pag-orbit o kung pagtiyog-tiyog sa bulan nga wala sang landing nga natabo, mga kabombo. Pagkatapos tiini sila ang nagbiya naman, no, kag nagbalik diri sa kalibutan nga safe, mga kabombo. Ang ining tatlo ka mga astronauts o kun ining mga American astronauts, no, kay kun Russian gani panuwag na sa ila mga cosmonauts, no, mga airspace nga mga tawo. Ang ining tatlo ka mga astronauts, of course, ang America, amo sanday Frank Borman, James Lovell, and William Anders. Amo ini sila ang first humans, no? Una nga mga tao, tatlo sila, nga personal nga naka-witness
kag naka-photograph, nakapangkudak, no, sang far side of the moon ang higad, no, kag malayo-layo nga picture o kunang photo sang bulan kag ini ang ginakabi nga Earthrise, mga kabombo, no? Ang Apollo 8 ining nag-splash sa kadagatan, mga kabombo, subong adlaw bilang pagbalik na after sa ilang sining pag-orbit sa bulan. Ang ining Apollo 8 gin-launch sa tong December 21 of 1968, no? Kag amo ini ang second crewed space flight mission flown in the United States Apollo space program after sa Apollo 7, kung sa diin stay ini sila o kung tiner ni sila sa Earth orbit. Kag ang Apollo 8 amo ini ang ikatatlo nga flight, the third flight and the first crewed launch of the Saturn V rocket, mga kabombo. So ang nag-launch ini sa Apollo 8 amo ining Saturn V rocket. Kag amo man ini sa nasilingnan naton ang first human space flight halin sa Kennedy Space Center, no? Nga yara na nahamtang na situate adjacent, no, sa Cape Kennedy Air Force Station dito sa may Florida, United States of America. Originally, ang plano sa sining ikaduwa nga crewed nga Apollo lunar module kag ang command module test ni ang pa ibabaw abi no sa elliptical medium earth orbit sa tong 1969 kag ang mission profile ang gin-islan sa tong August of 1968 to a more ambitious command module only lunar orbital flight nga ipadala no sa kahawaan sa tong December, and the lunar module was not yet ready to make its first flight. Amo yung rason nga si astronaut Jim McDivitt, mga kabombo, no, ang mga crew no ni astronaut Jim McDivitt nga ara sa training sa agod nga to fly the first lunar module flight in low Earth orbit. Nangin crew man ini sang Apollo 9 mission, mga kabombo. Sa bahin naman iyan ni Borman's crew, amo ini sila yang gin-move sa Apollo 8 mission. So bali daw nagbayluhanay sila iya, no, kay ang iniya sa Apollo 8 ang iya ni Borman, no, sa pagpamuno ni Borman nga crew. Kag ang sa Apollo 9 amo ini iya, mga kabombo, ang ginpang islan abi iya ni Jim McDivitt nga ginsaylo sa Apollo 9 mission, kag ang iya ni Borman sa Apollo 8 mission, mga kabombo, no? Amo ini ang rason ko nga ang crew ni Borman upod sa duha o kon sa tatlo upod sa duha, tatlo sila tanan sa tatlo ka bulan, no? Less training abi sa pagpreparar sang ila siniya nga mission, mga kabombo. Amo ini sila nag-replace sang plano subayin sang lunar module training with translunar navigation training. So ang Apollo 8 nga ini, mga kabombo, nga may mga crew na day Frank Borman II, James A. Lovell Jr. kag William A. Anders, amo ini, mga kabombo, ang took 68 hours to travel, no? Ang ila sini nga pagkadto sa kawaan 68 oras, no, sa halin sa distansya abi sang bulan nga ila sini nga pagalibutan, mga kabombo. So ang crew nag-orbit sa bulan, sa nasaling ko na napulo ka beses sila na nagtiyog-tiyog sa bulan over the course of 20 hours sa amo nga panahon, mga kabombo. Kung sa diin diri sila nagpatigayon sang nangin isa ka halandumon nga hitabo. Kay ang crew nga ni nga tatlo ka bilog samtang nagalibot-libot sila sa bulan, mga kabombo, no? Nagpatigayon sang Christmas Eve television broadcast, no? Amo ining rason ko nga ang nangin halondumon ini ka nangin kabahin sang
maragtas sa Estados Unidos, labi na gid sa ila siniyang space flight programs. Ang tatlo kay tinabtan sila sa Christmas Eve, no? Nagpadigay sila sa Christmas Eve television broadcast kung sa din ila ginbasa ang first 10 verses from the book of Genesis, mga kabombo. No, nagbasa sila nga tatlo sang first 10, no, nga mga bersikulo sang libro na no sang balaan kasulatan sa Holy Bible sa libro nga Genesis, mga kabombo. At the time, the broadcast was the most watched TV program ever. No, amo na ang sang amo to nga panahon, amo ni ang gin ka kunyagan gid sa tanan, damo gid ang naglantaw sa sining Christmas Eve television program, no, dito sa Kawaan, samtang nagalibot-libot sila, naga-orbit sila sa bulan, ining tatlo ka mga crew sang Apollo 8, mga kabombo. No? Kaya mo ni ang mission sa Apollo 8 naging successful, paving the way for Apollo 10 and with Apollo 11 sa tong July 1969. Kaya mo na ni ang nag-una gid, antes pa man niya Sanday Armstrong, no? Nga nangin madlagon sa kadto sa surface ng bulan, amo ni ang mga naghahimo dalan, no? Agod nga maangkon ang nangin pinakahandom sadto sa nagapungko pa nga presidente si John F. Kennedy o kung si JFK nga natuman ang iya sini nga handom to reach the moon, no? Sa ini siya nagtaliwan, no? Patay na siya sa natuman ang iniiyang iyagid nga handom sa iya sini nga termino sa nagpungko siya bilang presidente sa Estados Unidos, si President John F. Kennedy o kung si JFK, iya handom amo niho sang nakatupa sa bulan ang Apollo man sadto, no? Ang Apollo program sa Estados Unidos ang gina-carry out sang National Aeronautics and Space Administration kung NASA sa Estados Unidos, mga kabombo. Ahay na patay lang to si John F. Kennedy, no, wala niya nakitaan kung ano nga nangin madlagon niya sining handom kay siya gini ang nagpanguna gid, no, sang iniiya nga handom sang America. The time may space race mo sa tunga sang USSR o kung nagkaroon ng Russia, mga kabombo, space race kinahanglan pauna-una sila, no? Ang ila sini nga mga handom nga malabot abi, like for example ang bulan. Kaya mo na kun nga ang rason kun nga ang nangin halandumon ang ining petsa nga ni December 27 sadtong 1958 o 1968, mga kabombo, bagod amo ining naghatag sang alagyan para sa dason nga mga nangin successful nga mga Apollo spacecraft program or mission sang Estados Unidos. The fulfillment of U.S. President John F. Kennedy's goal of landing a man on the moon before the end of the decade, no? Ang Apollo 8 astronauts ang nagbalik diri sa kalibutan sang December 27 subong adlaw 1968, nangin madilagon sila, no? Pinaagi sa paghugpaas, no, ang spacecraft naghugpaas sa tubig sa Northern Pacific Ocean. Kag ang mga crew members ang ginpangalanan sadto, no, gin-declare sila sang Time magazines bilang Men of the Year for 1968 upon their return, mga kabombo, no, nangin Men of the Year ining crew sang Apollo 8, mga kabombo, no, nga sanday Frank F. Borman II, James A. Lovell Jr., kag William A. Anders, antes pa man naging sikat sanday Armstrong kag ang iyaman mga kaupod. Philippine Standard Time na 38 minutos na nakalipas sa takna ang alas 12. Amoy ato ang aton si kahapon lamang Today in History. Antes kita magbasa sa inyo sining mga sulat, yari anay mga kabombo, ang akon sining panumdom sa inyo, no? Ang akon siya pamangkot, siya permi lang gina simple lang gina pamangkot ko. Ang pamangkot ni Miss Jazz, everyday, no? Sa aton sining iyang
promo nga 1, 2, Panalo Part 21. Gusto nyo bala magmangin milyonaryo? Or shall we say, gusto mo bala nga makaangkon sa 1 milyon ka pesos sa imo sini nga mga palad? Sa mahapos nga pamagi. Amo na permi nga akon si pamangkot mga kabombo. Kay ti sa nasiling ko na ang intro ko da sa masami, kung ikaw isa ka trabahante no sang gobyerno man o kung sang pribado nga mga kompanya o kung diin ka man na nagaobra, bisan medyo taas-taas na imo sinusweldo, no, kung may pamilya ka, pamilyado ka, bisan single ka pa, no, sa kamahal karon sang sa kamahal karon sa mga balaklon, ang inflation rate nato nagataas na gid mga kabombo, no? Ang mga basic needs naton ba kabudlay na gid, especially kung may pamilya ka, bisan single ka pa. Ang pag-angkon sa 1 milyon ka pesos, 2 man kabudlay. Bombo Kem, no, pwede mo ko da maano sa ang ara nang ko sa kilid, no, sa aton siniya amo nang ginambal ko da sa kay Bombo Anthony man, kag sa imo man Bombo Kem, no. Samtang aton iniiya nga ginadayday sa ila, ang aton sini nga sabat para kita ang magmangin milyonaryo sa mahapos nga pamaagi mga kabombo. Ari ay, no, mabudlay, mag-angkon, magtipon, mag-save sang 1 million pesos sa realidad. Pero diri sa Bombo Radyo, although it is also reality, no, ka matuuran ini, kag wala ini diri hocus pocus, ang pag-angkon sa 1 milyon ka pesos hapos. With the 6 keys to become a millionaire, anom kalyave agod kamo ang magmangin milyonaryo. Ano ang anom sini ka mga lyave? Kahapos ng mga kabombo, no, kay dali na lang ang aton sila tapos ng Christmas, nakamapamalaklo na kita, no? Tapos, mamalaklon pag kita iya sa aton siniiya nga pagsugalaw sa bagong tuig sa para sa mga aton inisalusaluhan, no? Sa aton siniiya nga medianoche, mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga New Year's Eve, kag pagasaluhan sa aton siniiya New Year's Day, mga kabombo, this coming January 1 of the year 2023. Ang akon sining ano sa inyo, ang akon sining igahambal sa inyo nga magpamalaklon kamo subong, ilakip ninyo ining 3 or shall we say 6 ka mga liyave, no? The 6 keys to become a millionaire. 6 ka mga liyave agod kamo ang magmangin milyonaryo. Ang inyo tsansa nga magmangin milyonaryo. Ano ining 6? Amo ini ang ibutang naton sa aton sining entry para sa aton sining promo, agod kamo ang magdaog. Tsansa nga magdaog sa aton sa daily draws, kag aton sining tsansa nga magmangin milyonaryo. That is why I am calling this 6 keys to become a millionaire. Ang unang alyave, of course, yara ang Ladies' Choice, Mayonnaise, Mac Reunion na with my one and only love. Ang iya sining empty stand-up pouch. Amo ini ang liave nga ikaw man may chance nga magmangin milyonaryo. Or pwede man ang sachets, no? Ukon ang label sang mayonnaise ukon sandwich spread sang Ladies' Choice. Number 1 key, amo na. Number 1 key nga may chance kamo nga magmangin milyonaryo ang pagpamalaklon subong, no, samtang nga ginadungan nyo man da, samtang magpamalaklon kamo kung wala pa kamo nakapamalaklon sa aton siniiya nga mga igahanda nga mga menu sa sa New Year's Eve kag sa New Year's Day, no, dalon nyo niho kay kinanglan man ni kabahin ni sa aton si pagpamalaklon for the New Year's menu, no? Ang Ladies' Choice Mayonnaise. Mac Reunion na with my one and only love. Ikaduha, ang ikaduha naton nga liyave diri mga kabombo, of course, no, yara ang aton sining second key. Ang aton sining ikaduha nga liyave, ang aton sining karon ba pertig subong katugnaw, no? Kag in fact sa aton sining mga public affairs program, no, ginadulong naton ginatagan kamo namon sang pinaka-latest update sa mga grabe bla na igo sang snow mga kabombo, no? Kay dito sa ilat is syempre winter, kag grabe gid ang impact, no, sa kabuhi sang tao. Kay although ana naman to sila nga may snow sila,
Pero kung tamaan naman katama, grabe man, no? Hindi man manami ang ilang siniiya nga epekto sa lawas sa mga pumuloy dito sa mga countries nga naga-snow. Dili sa aton, amuman, portigid, subong gani, grabe gid ja, plus pangati, fully air condition ng aton sini nga announcers booth, of course, no? Kaya aton siniiya nga, mga kabombo, ang gapainit-init kita, no? Ang Nescafe, isa ka liyave, agud nga mag-feel good, nga mainit-initan ng aton siniiya nga lawas, kay tuman gid katugnaw. Mga kabombo, no? Do tamaran ka magbangon, ado mantika, pati ang mantika, nagakurta. No, grabe gid no, it's because they, siguro kay snow, winter to sa ila, plus mga kung kaisa ti do amat-amat na nga nagatunaw ti ang mga ginatawang mga Siberian wind, no, mga hanging amihan, tinagabasya di sa aton, tugnaw man no, mga kabombo. So, ang Nescafe, no, pwede gid nga makapabangon sa aton. Bangon na with Nescafe. Ang ining liyave, mga kabombo, nga magmangin milyonaryo, tsansa ninyo nga magmangin milyonaryo, sa Nescafe mo nyo ni nga proof of purchase, no? Ang empty sachet sang Nescafe Creamy White, no? Ang empty sachet sang Nescafe Original, ang empty sachet sang Nescafe Creamy Latte, ang empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack, or ang empty sachet sang Nescafe Original Twin Pack, or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, mga kabombo. Or, no, gamito ninyo nga proof of purchase ang tatlo, no, ka Nescafe Empty Stick or Nescafe Packs, no, empty packs sang Nescafe Classic, mga kabombo, amo ning himuon ninyo nga proof of purchase. Agod kamo, may tsansa nga magmangin milyonaryo. Wala labot sa aton siniiya nga tsansa nga magdaog everyday nga may 1,000 pesos nga worth of prizes, ang 500 pesos diri, cash, no, every day na, 3 times a day pa na, tatlo ka winners, kinahimo naton kag ang half sang 1,000, ang 500 pesos worth sang gift pack, mga kabombo, no? Dako nga tsansa ninyo ining everyday nga inyo sini nga pag entra. So, the more entries you send, the more chances of winning. Another nga liyave diri, ang Orocan. Pamalaklo na kamo sang Orocan, kaysa Orocan, maayos ang buhay mo. Maayos ang buhay ni Ms. Jazz, maayos ang buhay natin, mga kabombo, no? Ang himuon ta nga proof of purchase, nga amo ang liyave naton, agod nga magmangin milyonaryo kita. Ang product stickers, o kung coupon, nga may ngalan sa tanan nga mga promo titles sang Bombo Radio, amo na ang aton sinihimuon nga proof of purchase sa aton sinipaghimo sa entry. No? Orocan, mga kabombo, no? Plus, ang Silver Swan Sukang Puti, another key. Another key to become a millionaire, ining aton siniiya nga Sukang Puti, mga kabombo. No? Ang Silver Swan Sukang Puti, sarap asim. Ang proof of purchase na gamito ninyo diri, nga mangin liyave ninyo, nga magmangin milyonaryo, ang empty stand-up pouch, ukon sachets, ukon labels ng Silver Swan vinegar. Pamati ka mo sa maayo, Agod ka mo ang magmangin milyonaryo. Sa liwat, sa bahin sa Silver Swan Sukang Puti, sarap asim, ang himuon naton nga proof of purchase, ang empty stand-up pouch sini, o kung sachets or label, or label of Silver Swan vinegar. Ari pagidho, kanami, pagid ni nga, kung wala ka mo nakapanghatag sang regalo sang Christmas, makabawi sa gyapon sa New Year, no? New Year's gift, magpamalaklon ka mo sang jewelries, watches, or any pawned items sa our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, no? Apos lang gid, ay mo na di nga proof of purchase, isa, no? 1 coupon for every 100 pesos worth or 100 pesos purchase of jewelry, watches, or any pawned item, equivalent na sa isa ka entry. So, kung ang balor sa inyo sini mga alahas, thousands, di damo na nga tag shin-shin, di kundi damo naman, no? Ang inyo sini marangkon nga coupon, mga kabombo, bilang proof of purchase. Kag, ang katapusan ni kaanom naton nga, liave to become a millionaire, mga kabombo, ang pag-usar sang proof of purchase nga paniyawan. Basta said marketing, tatak magaling, ay lamang sini nga empty blister pad, ukon banig, no? Sang panyawan,
luyang dilaw, mangustin, makabuhay, food supplement capsule o kumpanyawan, banaba, garlic, makabuhay food supplement capsule, magamit na naton bilang proof of purchase. Kaya mo yan ito mga kabombong aton siniya nga anom kamalyave for you to have a chance to become a millionaire. Ang aton singa 1, 2, panalo promo part 21 mga kabombo no ika 21 ini katuig nga makahimo kita sa milyonaryo bilang part of aton singa Bombo Radio Philippines Millionaires Club no with 6 million pesos worth of kasyahan mga kabombo. 6 kamilyon nga worth sang mga papremyo ang ginapanagtag kag may 1 million diri no sa 6 million pesos ang 1 million diri amo na ang ihatag sa magmangin milyonaryo magadaog sa aton si Grand Draw. What about that mga kabombo? So entra na! Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Antes kita magbasa sa aton sini nga sulat, yari anay ho. Aton sini another kind of pampagood vibes, no? Pumayara kita sang one-of-a-kind video presentation sa Bombo Radio Philippines last Christmas. Subong niya, may ara naman kita sang one-of-a-kind nga video presentation sang pang New Year, mga kabombo. Happy New Year! Happy New Year! May you will have a good time. Bago na dumduman ko mga favorite ko nga grupo ang The ABBA. By the way, no, nangin nangin madagko na ila sini nga The Voyage, mga kabombo nga album sang ABBA, and they are already no part na sang mga finalists no sa palabuton nga Grammys, mga kabombo no sa February of the year 2023 no sila ang mga as one of the finalists, mga kabombo no ang ABBA. Happy New Year, Happy New Year. Pero mas nami niyang ambahano naton no sa aton sini nga pang New Year's presentation sa Bombo Radio Philippines. It's all about New Year, mga kabombo. Here it is, without much ado, aton lang tuwon kapamatian na matahom nga ambahanon. Celebration's done, party's over. Who remains are people who care, people who dedicate their lives for God's service and country. True, yes it's true, we all do that at Bombo. News, information, drama, music too. We call ourselves Bombo Radio. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Come and join us. You can hear us on the radio. You can find us online too. We hope you enjoy the show. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Stay with us from morning
keep on, dear. This is Bobby Garbillo of the Apple Star FM. It's all for you. Basta radyo, bombo. Sama-sama kami kahit mahirap lang. To stay positive and be humble always. Kung gusto ko makasama ang mga pamilya. Lahat ng pangarap nyo, pangarap natin lahat magkakry. From Colegio Filipino in Rome, I am Father Greg Gaston. I want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Basta Radio Bombo! Wow, mga kabombo, no? Ka-heartwarming din, no? From our Bombo family, no, here, to yours, mga kabombo, advance happy New Year. We have only 5 days to go before we welcome the New Year 2023. Basta hugpong kusog lang kita, mga kabombo, kag itugyan naton sa mahal nga makaako, no? Ang aton siniiyang pagmabuhi sa kalibutan. There's no need to fear for the future, for the whole year 2023, no? What in stores for us? Well, depende man na sa aton, no? Sa aton si pagpanikasog, sa aton sining determinasyon, agod nga kita tanan ang magmangin na madilagon in all aspects ng aton sining pagpangabuhi diri sa kalibutan, as long as we put God at the center of our lives, as long as ginatugyan naton ang tanan every step along the way, no, wala kita sang dapat nga kakulbaan or kahadlukan, mga kabombo, no? Sige lang. Amo na, I'm telling that also to myself nga hindi kita ya magkahadlok, salig lang gid. That faith, no, that can move mountains, mga kabombo. Sige, iyari ang aton siniiya nga pambukas, pangkatapusan na nimo kon sa billing pa sa mga pelikula. Ang first ka ang last amo na siya ang may may dako nga parte, no, sang pelikula. The first name and the last name sa pelikula. Ti amo man na diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? The last will be your true to life stories. Kag sila siling ko na I've been inviting everyone, no, nga magpadala sang ila siniiya nga makasaysayan nga hindi nila malipatan sang nagliligan nga mo Disyembre, no? Not only sa December 25, no, kundi sa bugos man nga bulan sa Disyembre. Pero ang kalabanan diri nagpadalagid ang ila sini hindi malipatan nga sitwasyon o nangin eksperyensya sa Petsa 25 sa Disyembre mismo, sa Christmas Day. Kag amo ini ang igapaambis sa aton ni Barbie. Barbie is 27 years old sa Sipalay City, Negros Occidental. Yari, iya sini hindi malipatan nga Disyembre 25 sang nakaligad nga tuig 2016, mga kabombo. December 25 of 2016, hindi gi malipatan ni Barbie sang Sipalay City. Kasaysayan ni Barbie, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz, mayong hapon sa imo. Ang sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon. Tawag lamang ako sa kay Barbie, and I'm 27 years old sa Sipalay City, Negros Occidental. Sa nabatian ko, Miss Jazz, ang imo siniyang
panawagan parte sa kung may ara sang ginatawag balang experience kon hitabo nga hindi gid malipatan isa na ako dira Miss Jazz mismo sa adlaw sang Pasko kag iniangot sa akon siniya nga nangin ka relasyon nga palangga ko gid nga boyfriend. Hindi ko lang mas just pag ihinambit aya siningangalan. Ang natabo sa amon sa akon si boyfriend sadtong December 25 of 2016, no, mga 6 ka tuig na nakaligad. Mas just sa prangka nga sugilanon. Hindi ko gini malipatan. Bungod kay ang ako si boyfriend, amo ning ako siya my first pinakauna nga nobyo kagti para sa akon amo ni siya ang akon siniya nga pamanahon sa ulihi. Ang akon sini nga nobyo Miss Jazz antes man sa 2016 nangin kami na abi. Siguro Miss Jazz mga lapit na isa kag tunga nga naglabot kami sa 2016 no mga isa ka tuig kag tunga na kami nga nangin mag-on sa akon siniya nga boyfriend. Di Miss Jazz sang naghilapit na ang bulan sa Desyembre, ang akon sini nga boyfriend nagbakasyon sa Manila. Kag suno pa sa iya, ang iya sa pagbakasyon astagid sa December 23. Sumod silingon Miss Jazz, kay gusto ko gidya nga mag-updanay kami. Ay ikadwa na namon abi, no? Ikadwa na namon nga Christmas nga upuray kami as my boyfriend. Nati kabalo na siya nga amo ko na iya. Amo nang akon siniya nga paglantaw sa Christmas nga tuman ka importante. It should be with the family. Di nangin pamilya ko na siya Miss Jazz kay first boyfriend gusto ko siya nagid ang akon sini nga mapamana. So naghambal siya sa akon Miss Jazz samtang nga nagasampot na ang bulan sa Disyembre nga magapa-Manila siya kay maabot aya siniya nga utod nga babayi. Ang magulang niya Miss Jazz nga babayi nurse dito sa Amerika. Kag dito sila bali hindi di sila makakadto sa may syudad sa Sipalay kay ti alang-alang kag ang masami nila Miss Jazz may ato na to sila dito nga balay nga ginpatukod man siya sini magulang para sa ila daw kaangay bala nga kun magkadto sila sa Manila may estaran sila dito kag may caretaker lang to kag ang naga ano to nga bilang caretaker hindi man layo sa ila man nga distant relative ag tigulang ini nga babae nga amo lang to nagatawo. Pero once gani nga magpa-Manila sila kag mag-inabot man sila sang iya sini nga magulang nga babae dira sila nga diretso. So ang plano nila nga pamilya dito sila mag-celebrate sa Christmas, no? That was 2016. Pero bangod kay ti naluoy man siya sa akon kag gusto ko nga upod ko gid siya sa Christmas. Nagambal siya nga ti mabalik siya Miss Jazz sa pagka December 24 no kung pwede pa lang sa gabi kay para nga ti maka updanay kami kag ang amon siniya Miss Jazz abi iya nga ang amon siniya nga relasyon no para sa ako niya Miss Jazz ang mga selebrasyon kaangay sini importante gid sa amon birthdays, Christmas, New Year para sa ako niya pang pamilya ginaya. Kay ti wala naman kuya sang plano abi nga mangita sa iban no kay first boyfriend ko siya ang akon gusto nga siya ng akon sini nga mapamana kay halos tanan nga mga gusto ko sa lalaki ara naman sa akon si boyfriend Miss Jazz. Siyempre nagpasugot nga mag-aabot siya sa December 24. It's either sa aga or lapit-lapit na sa gabi o sa hapon man abi kay ti amo ni nga mga inadlaw ti Miss Jazz ang ano bala ang pag pinakatto pakari sa mga passengers nga mabudlay. Pero nagpromise siya nga magbalik. Siling ko bahala ka na dira basta makabalik ka diri kaupdanay kita to welcome no sa Noche Buena bali no sa pag-welcome sang adlaw sang Pasko sa pag-commemorate sang birth of our Savior Jesus Christ. Kay devout Catholic gid kami Miss Jazz nga pamilya sang akon siniiya nga mga ginikanan ka mga kauturan. Okay na to Miss Jazz ang amon siniiya nga paghinambalanay. Samtang ato dito siya sa Manila, ti happy ako kay nagaano man kami Miss Jazz.
nag-communicate kami kag sa prangkang sugilanon ti first time ko man na nag-istorya yes ning magulang nga nurse no kami nag-istoryahanay kami abi pinaagi man sa social media kag pinaagi man sa pagtawag sa telepono, and I'm so very happy that time nga ti naistorya ko ang ila sini nga eldest nga amo gid ang nagpaulo alibanta sa ila sini nga pagpangabuhi eti parehos man lang kami diri sa may syudad sang Sipalay nga naghalin man ti sa wala man Miss Jessie. Ako hindi ko man mapabugal gid kay hindi kami amo na kaadilanto nga pamilya, pero at least Miss Jazz nakaahon na kami sa ginatuwag nga tuman ka kapigaduhon. So amo na Miss Jazz, siyempre with all the preparations kag gambal pa siya sa akon nga may i-gift siya sa akon, may baklon siya sa akon ng paborito ko. Iti may mga paborito ako Miss Jazz sagin patugon dito sa Manila. Di amo na sila nga nabakal na niya ko no. Kag tanan nga mga excitement to that time Miss Jazz, siyempre excited ako. Amo diri pamilya nagaprepara naman kay tanan sila dito yung nag-Christmas, siya lang gidya naglisensya. Kati early lang to siya makadto to spend the time with his sister, no, kag sa bugos ng pamilya. Nag-apas na iya siniya nga mga ginikanan kamautod. Pero siya nag-una dito para nga maglawig-lawig man kag naglisensya siya nga dito siya or diri siya abi mag-spend sang Christmas with me and with my family. Tiya mo na Miss Jazz ang dali na lang gid ang ginpamangkot ko siya wala man problema ang imo siniya paglakat ang imo si ticket handa na ginhambal siya nga handa na ang iya sini nga ticket Miss Jazz ang iya sini nga flight kag handa naman kami nga sugaton siya sa sini nga flight no kay sa hapon sa December 24 ang iya sini nga pag-abot diri kay para nga maka-updanay kami sa New Year's Eve Bali Miss Jazz sa amon sini iya sa Christmas Eve no sa Noche Buena agud nga ti dungan kami iya nga maka-welcome no sa adlaw sang Pasko. Well, unfortunately Miss Jazz amo ni ang akon sini iya nga though hindi ugin maripatan nasakitan gid ko nasakitan gid ang akon si buot sang nagsugat na kami sa airport kag pila ka oras na nakalipas hasta na lang nga nag-abot ang eroplano sang scheduled flight niya abi nga amo na ang eroplano ya sinisakyan wala ang akon sini nga nobyo. Hasta na lang nga naghulat gid kami Miss Jazz nga naghulat nga ti gabi na wala man kami iya nakabaton sang kun anuman nga mensahe. Hagay ako sa iya ka tawag wala man siya nagasabat. Ti ako niya Miss Jazz sa prangkang sugilaw naging kulbaan man ko kay base bala kung ano ang natabo sa iya. Ang ako lang kuntani nga ti nagmensahe man siya bala. Ang nasakitan ko lang sa buod kay ti wala gid kami nag-off the night sa Christmas Eve Miss Jazz kay wala gid siya nakaabot. Nakabalik kami diri sa Sipalay gabi na nga huy-huy akon sini nga abaga. Nagpamangkot ako sa mga utod ko kay sa akon mga parents kay may mga man sila, may mga communication sila sa akon si boyfriend, may mga cell numbers man sila kay close na kami. Siling ko may mensahe ka mo no sa abi sa akon si boyfriend wala gid. Kag sa isiling nila ikaw ya dapat ikaw yung nakabaton sa message kung anong tabo sa iya. Wala gid. Nagamba na akon sini iyang maginikanan. Sige lang, wala ta kabalo, wala ta man ginapangayo na kunwood basi bala may natabo sa ilang malain. Pero Miss Jazz, amo man to ang ginakulbaan ko basi bala ang flight bala. Tigaling kay ang schedule niya nga flight niya nga sa eroplano nga sakyan niya kuntani. Okay man Miss Jazz, wala man na kay mga amo na blang mga crash na abi. Ti gapamuyo man ko Miss Jazz sa inga ubayan na akon si boyfriend sa iya sini nga pauli diri sa pagsakay sa eroplano. Wala man Miss Jazz, wala bulo balita, wala tanan-tanan kung ano man ang like for example may mahitabo abi sa kanginan wala gid. So naglalain ko Miss Jazz kay nakapila ko with all the missed calls siguro to sa iya sini nga cellphone tawagan ko siya. Iya sini pamilya wala man abi kay ang iya sini nga utod nga babayi close ko man wala man lang ginatextan ko sila wala man sila nagasalalabat Miss Jazz bisan ang ila sini nga mensahe wala gid. Dito ako Miss Jazz naglalain. Hasta na lang sa pagkaaga ang Christmas Eve ko that time for our second kuntani nga
Christmas Eve to be together sa akon sina nobyo, no, nangin masubo para sa akon. Intindihan ako sa akon sin pamilya, pero nagsige lang gid hasta na lang wala ako yung nakatulog, hasta sa kagahon, may lang kay nakatulog ako sang mga lapit na lang 5, mga 2 ka oras ang akon utulog. Pagkatapos nagbululog taon naman for the Christmas day, ang amon siniiya nga celebration sa bugos nga pamilya. Kaya mo na Miss Jazz ang akon sini nga hindi ko gin malipatan. Pagkaaga, Christmas day, didto na, kag naglalain pagid ko Miss Jazz, ngay wala pagid mensahe nung akon siniiya nga boyfriend. Wala man, nagapamati man ko sa radyo, sa may telebisyon, sa may newspaper, wala gid sang kun ano man, nga mga malain nga natabo, abe. Di siling ko, ano man, nag-change ang iya siling nga mind. Tanan nga mga palamukutan, tanan mga questions, ara na sa mind ko, kag nangin negative na ako, Miss Jazz. Kag may mabatian ko gani nga mga kanta sang Christmas daw, dito gid ako nga nakatulong akong sining nga luha. Feeling ko anong natabo sa akong boyfriend nga wala gid. Nag-change sa iha na iya sining nga mind sa akon nga bisan gamay lang nga hambalda or mensahe wala gid. Sa huli, Miss Jazz, nakibot na lang ako during December 25 sa amo nga adlaw. Ang gabi na, una ko ya tulog kay I was not feeling well, of course, no? Kaya wala nga ako siyang nobyo. Dito ka daw nagkinaran-karan sila. Kay gali, Miss Jazz, nag-abot ang akong siyang boyfriend. Kag na-shock kami tanan hasta ako. Ang akong sining kasubo, kag kainit sa iya, Miss Jazz. Una doon na init pagid ko. Pusang pagkabati ko nga ara na siya, kag nabatian ko iya sining tingog, no? Grabe ang pagpasalamat ko sa Dios. Ang ginhimo ko, Miss Jazz, nagluhod lang gid ko. Lord, thank you for bringing back my boyfriend. Amo to, Miss Jazz, hindi ugin malipatan. Kay gali ang natabo sa iya, Miss Jazz. Na ano siya sa tunga sang traffic dito sa Manila, na-miss niya ang flight. Ang iya sini nga cellphone, no? Wala na siya nakatawag sa iya sini nga family. Kabisang ang family, gali nagkinaran-karan man. Wala naman siya nakatawag sa akon. Hasta na lang nagpangita siya sang pamaagi, abi, nga makakontak man, abi, no? Sa iya sini nga pamilya. Kay sang pagkaaga to, Miss Jazz, no? Dito na lang siya gali sa airport, tiner, kay para lang gid nga pakapangita. Sang dason nga mga flights nga pwede siya makasakay, kaya na-miss niya ang flight niya. Kaya mo to, Miss Jazz, iyawan to siya, ginhabala niya lang, gitawagan niya lang iya nga family, at hindi lang kamo na mag-worry, kay amuna, pero siling niya, hindi na lang kamo anay magpakig-angot sa akon, abi. Kay kabalogid siya nga, ano na ko, daw, kung sa ano pa, negative na ko, is-surprise ko na lang siya sa pag-abot ko dito. So that was it, Miss Jazz. Amo nang natabo nga kung abi ko anay gani iya daw hindi na gid bala among natabo or matabo sa amon nga with all the negative na akon siniiya nga madumduman, no, sa akon siniiya nga sige. Sa akon siniiya nga nadula na lang ako bumakim. Okay, ma-award kita. Sige. Sa kadapusan nga mga dinalan na Inday Barbie, siling niya, abi ko anay, Miss Jessia, kung ano na ang matabo, kag ang ako siya mga negative thoughts ang nagpangibabaw na. Pero gapasalamat ako kay wala man na anong ako si boyfriend, kag with all the explanations, no, nag-explicar siya sa akon, na amo ini ang natabo sa iya, pagti na intindihan ko, Miss Jazz. So, asa subong ya, Miss Jazz, no, dua kami sa akon si boyfriend, and we're getting stronger and stronger. Plano gani namon kung tani nga magpakasal kami sang 2019, no, galing kay nagka-COVID, Miss Jazz, hasta na lang sang subong, wala pa ang amon sining nadayon na amon si pagpakasal. Kag plano namon next year na, Miss Jazz, 2023, ang amon sining pagpakasal sa akon sining boyfriend. Asa subong, Miss Jazz, mabatian ko ang particular song ni Karen Carpenter nga amo to that time sang December 25 of 2016, nabatian ko ang love song na ni Karen Carpenter nga Christmas song niya. Asa subong ya, Miss Jazz, mabatian ko na iya daw gakaano ko,
apektuhan ako kag do nagakasubo ako. Although ati nagbalik man niya kag okay na kami sa akon si nga boyfriend Miss Jazz. Amula nang akon si hindi malipatan nga natabo gid sa adlaw antes pa man December 24 and December 25 sang Pasko na, no? That was 6 years ago. Hindi ko gid na malipatan. Sige, kay sa imo si Barbie, salamat gid, no? Ari na ho kay nagadali na ang aton siniiya nga pag-award. Aton sini nga winner, Bombo Kim ara si Bombo Grace Lynn Lubaton sa Studio B. Bombo Grace Lynn, come in. Okay, dali lang gid, no? Sa kay Bombo Grace Lynn Lubaton, ara dira ang aton si isa sa mga daily winners, no? Magahatag kita sang papremyo sa aton siniiya nga winner. Sana siling ko na gani, gusto nyo nga magmangin milyonaryo, no? Padala ka mo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning every day sa aton si daily draws, kag may chance ka mo nga magmangin milyonaryo. By the way, sa kay Barbie, 27 years old sa Sipalay City, Negros Occidental, salamat gid, no? Abi mo Barbie, makarelate ko na, no? Kay siyempre may mga naagyan makita bala nga during Christmas, not necessarily December 25, no? During Christmas may mga previews nga mga relationships, previews nga nag-ilinaway ka mo abi, no? May hindi ka mo nami nga na-experiencehan, no? Maybe nag-inaway ka mo, lainay ka mo buot sa mismo adlaw sang Pasko, no? Or sa mismo bulan sa Disyembre. So every time nga makapamati ka sa mga Christmas songs, yan mo na madumduman mo, may tinge of sadness. Ako makarelate ko na Barbie. Kaya may mga previews man ngati, syempre, past is past, no? Let bygones be bygones. Pero hindi mo ginamalipatan. Nga mag-December, no, sang gamay ka pa, happy gid. Pero anay nga nagdako ka na kag may experience ka na sa pagpangabuhi, no? May natabo sa bulan sa Disyembre nga daw hindi man nami, kag amo na nga kon mag-abot ang Pasko, makapamati ka man sa mga Christmas songs, may tinge of sadness na. No, supposedly happy, pero may tinge of sadness because of what happened sa past nimo during the month of December, especially sa December 25. Okay? Ara na sa aton sining nga linya, ang aton siniyang winner, no? Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Salamat gid sa imo, Barbie, 27 years old, sa Sipalay City, Negros Occidental, mga kabombo. But before that, no, samtang gahulat kita sa kay Bombo Grace Lynn, Bombo Kim, no, sa aton siniyang nga pinalangga mga tagpalawti sa aton si Masuki sa kay Barbie, importante da Barbie, ang ati amo na no, balik sa hindi man nadugayan, kundi sa mismo Christmas Day. You were sad during Christmas Day, but balikan man ini, nga nangin happy ikaw, no, to the max, bangod kay ti, nag-appear ang imo sining nga nobyo, nga abi mo anay kung nag-change na ang mind. Kita nga balaan mo nga mga babae, may ara kita nga mga kinaiya mo nga daw hindi gid amo, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati. Dayon tayo mag-entertain sa mga negative thoughts, no? Wala naton anay abi-abi man ginaway ang mga bagay nga nagakatabo sa aton siniiya nga pagpangabuhi, no? Especially sa mga relationships, just like sa kay Barbie, no? Dira sa Sipalay City, Negros Occidental. Importante da Barbie nagbalik siya. Kaga past is past, no? Kaya mo lang na ugaling kay hindi mo ginamalipatan. That was December 25 of 2016. Inang imo siniiya nga naagyan kay with all the preparations ginsugat pa sa airport. Nihay-nihoy, wala gid mensahe. Pagkatapos wala nag-abot, hoy-hoy pa ko, hasta na lang sa kagabihon. Okay na ba mo, Kim? Ate, sige. Mag-ano lang ko anay sa akon si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken. No? So kay Barbie, salamat gida. Importante da nga okay ka mo kagway man problema, no? Just nurture your relationships hasta nga mag-settle ka mo, no? Magpakasal ka mo. And advance congratulations and best wishes sa inyo, Barbie, no? Sang Sipalay City, Negros Occidental.
Salamat gid sa imo siniya nga sulat. Amo padala man kamo email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Antes kita mag-say bye-bye, ari anay ang aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of 1 Thessalonians, chapter 5, verses 16 to 18. No? Dara nagasiling sa Ingles nga pulong. Rejoice always, pray without ceasing. Give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. No? Sa tanan nga panahon, mga kabombo, dapat kita ang mag-rejoice. Kasi sa tanan nga mga circumstansya sa aton si kabuhi, dapat siya i-praise tang Ginoo kag pangamuyo kita nga wala untat-untat, no? Kag wala sang doubt, no? Kay amo ning gusto sa Dios sa aton. This is the will of God in Christ Jesus para sa aton si atubang sa aton siniya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, no? Whatever you ask in my name, I will do. Oh, sunod pa sa aton siniya nga balang kasulatan sa may John 14 verse 13, mga kabombo, no? Dira nagahambal, whatever you ask in my name, I will do, sa John 14:13. And of course, no, ang isa pagid, no, ang ginahambal diri sa Ginoo sa aton, mga kabombo, sa Micah 7:7, this is power in persistent prayer. Ang pagpangamuyo, todo kaangay mabala sa aton sini nga amay kadutanon nga magpangamuyo tagani. Grabing aton si ingos, no? Gaingos kita sa aton nga earthly father. Bangod kay palangga kita sa aton mga amay diri sa kalibutan, ginahatag ang aton sa ginahingyo nga kung hindi man lang makapalain sa aton, ginahatag gid sa aton sini nga mga earthly fathers. How much more ang aton sini amay sa langit, no? Persistent prayer. Pray without ceasing, mga kabombo, no? Pray without ceasing. Kay hatag gina sa Dios sa aton ang aton sini ginaampo sa iya, no? Sa iya sini perfect will and in perfect time. Wala kita sa panahon, mga kabombo, it's bye-bye time na. Inisagapon niyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya hapon, no? Sa mga kabobota nga nagatutok sa aton, isa naman katagdaog ang aton sini nga matagaan sa premyo sini nga adlaw sang 27 o igdos 2022, lapit na lang gid New Year, nagingagaw pa sa pagbaton sining grasya. Good afternoon. Aton sini nga minasya si Reggie Galas, taga Purok Mainos, Suwagon, Barangay Alihis, Bacolod City. Sir, kamusta ka? Okay, man. Okay, man. Yes, okay, man. Okay, good. Oo. Kapila ka na sa magdaog? Ikaduan na ni. Sa amo ni nga promo? Sa 1-2 Panalo, part 21? Wow, ikaduan na. Grabe, nga grasya ba? Oo. Ikaw lang ga-intra? Kung may upod ka pag-isa pa na malay mo nga ga-intra? Ara daw, 3 kami nag-intra. Sino na? Sawa ko kag amon tupad balay. Okay. Si Mrs. Tupad balay nyo? Oo, ina-intra ya. Oo. Abaw, ga-encourage. Hindi lang mo just si Sir ang nag-angko, no? Or nag-avail sang iningagrasya. Palapnag, yapagin sa iya sa nga tupad balay. Dito guro sa inyo, damo nag-intra kay ang indication, no? Daog ka. Si Mrs. mo nagdaog naman? Oo, nagligad lang. Aba, grabe. Nakasimana. Sana all, no? So, kaduma mo ni nga daog, sa mo ni nga promo. So, kagina, gaano ka? Sa kagina ka lang nilawag, bla? Oo. Yung tawag ko sa asawa ko nga, muna naka-winner ko, muna yung pagkoyak na nagkadto ko din. Diyan ka na yun, how? Gabiyahe. Gabiyahe ka? Ano yun namang gabiyahe? E-bike sa barangay. Oo, halong gid ha? So, ari, kay may bonus ka pa sa sining adlaw, magabaton ka agan.
sang 500 pesos nga cash. And of course, isa ka nga urokan, puno sang groceries worth 500 pesos. Ready ka na sa pagbaton sang kinintos? Ready na. Oo, wala ka man na pa ng puay? Ay. Oo, hindi ka ng puay ha? Okay, mulat na sa iyong mga kamot. Duwagid ka kamot. Wala kag tuo. Okay. Saan mo na hatag? 100. Ikaw duha. 100. Ika-tatlo. 300. Ika-apat. 400. Ika-lima. 500 500. pesos nga cash. Kag, ari mo sa nga groceries. Medyo mabugat ni, pero I'm sure kaya mo na. Kaya. Dama na pa balde. Sa urukan. Apat na to. Gamit niya pa nag-ob. Oo. Yes, butangan tubig, kung ano-ano pa, nga mga liquid sa inyo pa ni Malay. So, sir, kabayan ka pa sa intra? Oh, sige. At Gandro. Kasun pag yun na maka-fan Oo, very good. Naiya, kahit ti kapisan lang man, kag pangagdas aton sa mga kauturan, ang sabat, no, para sa kadaog nyo, pag kadaog man sang ipan. Sir, anong mambalta? Madamo yun na salamat sa Bombo Radio, sa Star FM. Lalo na sa mga sponsor. Yes, pangagda sa labi? Ako nga, tupadulay na, mag-intama ka mo, guna kadaog man pareho ko. Yes, no, madamo nga salamat. Sir, congratulations. God bless you. Advance Happy New Year. Oo. Anong favorite pesos gani? Sugan, sulod balay. Gasto, sulod balay. Okay, very good. Amo na yang maayo. Magakadto sa may kapuslanan gani. Oh. Okay, sige. Basta Radyo. Bombo. Number 1. Number 1. Okay. Sige, Bombo Jazz, live dito sa Studio B. Ini si Bombo Grace, tinlabaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent or overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Grace Linbaton and congratulations sa aton sini nga winner. Record. Ari, no, maghahanda na kita sa pagpamati sa aton si Matahom nga drama. Langit. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas, amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas, kaangay sang France, Switzerland, and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa kugon kag amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. The only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaipik. Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Nakakilala ka na kay Miriam Santiago, inang palawakal sa Senado, kag hindi gusto nga buksan ang ikaduha nga envelope? Pati, uy. Patay na nagani siya. Inang ginapangambal ko nga babae, pulos inakilala, pulos mga popular, pulos ginaludhan, kag ikaw, Josephine, mangin isa ka sa ila. Tuod ka, Tagoy? Oo. Kag ikaw lang ang makaperde, Kikap. Kaganga nakasiling ka sinatags. May kwarta ka mo. May umagad kaya nga kano kagapon. Mamakla ang tanan ng mga buto, bala. Kay Pio, madaog ka. Matuod? Oo. Di, mga pilayan ang kinanglan nato nga kwarta. Agun mabakal nato ng mga tao diri sa barangay Munay.
Budgeti lang 80,000 ah. Isa pa, Josephine, mabawi mo man na kung makapungko ka na sa pagkabarangay chairman. Kay man kabalo ka, dako ang sweldo sa barangay chairman. Uti ano, sugot ka, ha? Sugot ka? Akong imo manging campaign manager, ah. Ate, sige ah. Sige, Tagoy. Mapasugot ko. Ako makundra kay Kap. Ina, iya. Batan, makapauway ka na sinisang kaon sang bukaw-bukaw. Man, ako ang mangin campaign manager ni Josephine. Madalagan asa nga daan sa pagkabarangay kapitan. Kag ang budget, 80,000. Wow! Hulam to calculator. Isipon ko kung pilang makadto sa akon. Oh! Kung matabo makabalos na ako sini kay Baricoson. Man kung magdaog si Josephine, ako ang iya sa laligan. Ako ang iya nga advisor. Ama! Gani, ang masiling ko lang kay Baricoson, your days are numbered. Batan, may iambal ko sa imo. Ano lang siya, Tagoy? Mayo kaya kay bisan kabalan daw nawong inosente. Ariyo, ipanugid-sugid mo nga si Baricoson among nagkuha sang kwarta nga subong ginaawayan sang pulis kag tanod. Mansang matabo ato, si Baricoson ato sa grocery. Kag sang ibutang dito ang bag sa higad, ginkuhaan niya sang kwarta, kag dayon niya halin. Nan, amo nang ipalapta mga sugilanon na. Pero hindi kagid magsiling nga akong nagsugid sina, ha? Huling, wala pa si Pilimon. Wala pa si Alvina? Nga ahaw? May ipabuhat ako sa iya. Ano, Chay? Amo na ining katumanan sang akon pagtimalos kay Buklan. Ihanda ang duha ka bowl nga tuba. Ara na siya. Mahang. Kag akik si Chay? Giakiga naman siguro sa iya maestra mo? Filimon, dali bala dili anay? Calvin, Ah, katamis bala sang akon nga tuba. Ha? Taba? Tamis? Diba? Diba katulo man laway ko ba? Tara, duha ka bol?
para ina sa imo. Ano? Para na sa akon? Basi may hilo ni. Kung wala ni hilo, may paubra kagad sa akon mo. Abot ko na na. May ipabuhat matuod ako sa imo, Filimon. Ano na, Chalvina? Amo ni ay, ipalapnag mo sa bugos nga barangay. Nga si Buklan ang nagkawat sang kwarta nga subong, ginaawayan sang pulis, kag sang tanod. Isiling mo, nga sang ginbutang sa istasyon sa pulis, ato dito si Buklan. Di, ginkuha niya sa bag ang 50,000 pesos. Pero, hindi ka magpanugid nga ako ang nagsugid sa imo, ha? Okay. Sige na. Imna na ang duha ka bulsang tuba. Oh, yes! Katamis! Kap, ginpatawag mo kuno ako? Oo, Tagoy. Amo man si Albina. Naagin patawag mo ako ka? Tungod Albina, Tagoy. Kamu nga doang suspek sa pagkadula sang kwarta nga ginkawat sa sulod sang bag sang insek. Ano? Nga anadalahig ako diri yakap? Tungod ang nagalapta nga sugilanon, ikaw kuno ang nagkawat sang kwarta sa sulod sang bag nga ginbutang. Di nakita sa imo pag grocery. Ay, amo gali, Kap? Oo, Tagoy. Kag ikaw, Tagoy, ginkawatan mo man ang bag sang dito na sa istasyon sang pulis. Karon ang pamangkot, tagpilangin nyo ginkuha sa bag. Sugiri naman ninyo ako kay buligan ta kamo. Ako ang mabuhat sang alibay para nga hindi kamo pagpasibangdan. Masiling ako sa adlaw na tabo ang kawatay. Kag kamo iya nga duha, ari kamo diri sa barangay hall. Pero, kinahanglan, may partida man ako. Ay, Kap, wala ako yan nagapangawat. Si Buklan niya pwede, pero ako ya hindi. Hoy, Barikuson, hindi ako pagpasuli, ha? Ha? Ikaw ya ang nagpangawat? Ikaw? Oho, sintomas ang bukol sa papangawat? Ang barikos mo naton among sintomas ang pagpangawat. Buklan, buklan! Barikoson, barikoson! Mamati ko anay radyo Basi may matahom naman subong nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang bumbo radyo.
Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Hello, everybody! How are you? Fine, thank you. Ari naman si Inday Badiding. Uy, ang favorite ko nga program. Guys, andals! Ako karon ang host sang talk show nga ini. Kag aton hambalan subong, amo ang party sa mga ghost. Sino sa inyong nakakita na sang ghost? Raise your hands! Ay, wow! Napulo ka guys ang nag-raise ang ilang nga hands. See? Madamo gali sa naka-experience sa mga mysterious. That's amazing! Abaw, amazing. All of you guys, you raise your hands. How many of you who have spoken to a ghost? Ay, wow! Apat ka mo nag-raise ang inyong nga kamot. Imagine that! About that. Gagkaroon sa aton last question. Pila sa inyo ang nakaromansa na sa ghost? Please stand up! Oy! Isa ka guy ang nag-stand up. Sir? Come up to the front with me. Abaw. Ari na siya mga guys. Ang guy nga nakaromansa sa ghost. Sir, this is unbelievable. First time nga may lalaki nga nakaromansa sa ghost. So giri ako. Kag pati ng aton mga audience nga gusto gid makahibalo kung anong ginhambal mo sa ghost. Kag anong ginhimo mo sa iya. Excuse me, ma'am? Did you say ghost? Yes, ghost. Oh, hala. Abi na ako, goat, ma'am. Kanding goat ba, ma'am? What? How dare you? Pero, ang buot mo silingon. Nagromansa ka sa kanding? Aw, oh, ma'am. Tinood na. Natabo mi sa puno sang dol-dol, ma'am. Kung gusto mo, ma'am, sugiran ko ikaw sa natabo. Abay! Usa sila kaadlaw, ma'am. Stop! Stop na! Kay tapos ng talk show nga ini. Ini si Inday ninyo Badiding. Kita ay naman kita liwat, guys and dolls. Hasta la vista, babu! Oh, ginuotod yung programa. Guwapo, Samson ba? Bago ya bayo ba? Din mo na nga halayan gin punpon. Ano nga gin punpon? Pasko ni sako ni Kapya. Din ka makato. Mama, share ko kay Lalay Mo gali. Gwapa kay Lalay, no? Kag ikaw buryong. Gwapo man. Laway. Oh. Da, kana gani. Ula huya nga pitla. May guts pa nga manghikay. Wow.
Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Kapwa, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Paradyo Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa
nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga na mga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, samtang nagapapauli na kami ni Adora halin sa merkado, nasunog ang amo nga merkado. Gani na isipan ko nga papalagyuhon na si Adora. Ginpasakay ko siya sa bus, apang sa wala pa, ginkuha ko anay ang sulat sa iya likod, kag ang lingganay nga nagakabit sa iya nga liog. Diri sini nga bahin, mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ara na, nakuha ko ng papel. Kagkuhaon ko pa ginang gamay nga lingganay nga nagakabit sa liog mo ho. Day, nga ginkuha mo na aw. Makig sa akon si Mrs. Galicia sina. Itakot mo lang na karon kung magtawhay na. Sige na, maglakat ka na. Ato ang baso, magsakay ka dito ha. Ha? Inya nga, pasakyan mo ako dira. Day, magupod ka na lang pala sa akon. Basi ko na nung matabo sa imo. Wala sang matabo sa akon. Dasiga, magsakay ka na dito. Ate, oo, day. Uy, salamat. Ato na siya. Panilagan ko siya. Buong, nagadako lagi ng sunog mo. Kalapad nga daan sang merkado nga ini. Ay, dito ako sa malayo ah. Bantayan ko ang bus. Lantawon ko kung nakasakay gid si Adora. Wala siya makahibalo. Nga ginhungod ko siya nga pasakyon dito. Agud nga makapalagyo na siya diri. Sa norte ato pakadto. Kag kung sino man ang makakita sa iya, basi kung may maluoy man sa iya nga tawo dito. Anong natabo, daday? Nasunog kuno ang merkado? Oo nang Kardo. Bausos, pertigid ka gamo dito nung mo. Nagadinalagan ang mga tao. Nagakinaran-karan lang. Kag, sa malain nga palad, nagbulagay kami ni Adora. Ano? Nagbulagay ka mo ni Adora? Oo nung. Nagsala kami abi mo. Kag igo ko matalupangdan. Wala nagali siya sa akong tupad. Basi ko nakapauli na siya? Ambot lang nung Pamangkuton bala naton si Insoy nung. Ay, pertig ito yung ginakagamuya. Bati ko, naupos gid ko ng merkado. Amo gani nung. Bausos,
To sa hindi ako makapati mo. Nga makapauli pa ako. Man, perti gid kagutok didto. Nagasinala lang ang mga tawo. Ani ka bala? Mainom ko anay bala tubig nung. Sige. Ay, wala makahibalo si nung Cardo. Kasi Adora, ginpapalagyo ko to ya. Ipapalagyo ko siya. Agud nga hindi na siya makabalik sa ama niya nga traidora. Amo lang inang paagi nga makahalin siya kay Mrs. Galicia. Ay, kung pamangkoton ko nila kung diin si Adora, mga ambot lang kuya. Day, Oy, Insoy, ari ka man. yun patawag ka sa ako ni Mrs. Galicia, day. Ha? Nga man haw? Pamangkot sa kuno si imo. Parti guro kay Adora eh. Muna guro yung pamangkot nga si imo. Nga haw? Din si Adora? Inagani. Wala siya makapuli mo. Ha? Wala siya makapauli? Nga aman, di siya nagkadto. Amo na gani gurong ipamangkot sa imo ni Mrs. Galicia. Gani dali na. Gaulat sa imo. Dali lang kuno. Sige na lang gani ah. Ikaw ang pirmi nga kaupod ni Adora kung magpanindahan, no? Oo, misis. Nagdungan kami kaina sa paglakat. Pakadto sa merkado. Nagdungan ka mo kaina? Oo. Nagdungan kami. Diin na siya? Ambot ay. Wala ko yung makahibalo kung diin siya ya, misis. Upod ka mo nga duha, ha? Wala ka makahibalo? Nasunog ang merkado, misis. Kag nagkinaran-karan ang mga tao. Ti, amuman kami eh. Nagdalagang kuya pagwa. Kag siya amuman. Nakita ko siya nga nagdalagan man. Pero wala na kami makakitanay sagwa. Kay ti wala ko naman mabatian ng nagakiling-kiling nga gamay nga lingganay mo. Ti sang ulihi. Sang wala ko siya makita. Naglakat na lang kuya eh. Nagpauli na lang ko sa amon. Nga amisis, wala siya yung makapauli haw? Amo gani nga nagapamangkot ako. Kundiin na siya. Ay, wala ko yung makahibalo, misis. Wala na ko yung makahibalo sa iya. Kung tani, wala mo siya ginbayaan? Nakahibalo ka naging gagaga ato? Ambot sa iya, yaay. Isa pa, hindi man to siya siguro magtalang, Kay may nasulat man nga address sa iya likod. Kag kung may magbulig sa iya, makapauli na siya, Oh, sige. Makalin ka na. Basta gaga gani. Gaga man ang yakaupod. Ako pang gaga. Hindi ito yung magpuli, ya. Misis, mapuli na ko, Sapwan ka lang at tigulang ka. Hindi na tayo magbalik si Adora, diri. Ginpatawag ako ni Mrs. Galicia. Kagin pamangkot niya ako, kundi ina si Adora tungod kami ang magkaupod pakadto sa merkado. Apang ginhambalan ko siya, nga nagkinaran-karan na ang mga tao sang nasunog ang merkado. Gani wala na kami makaupdanay sa pagpauli. Sa pagpadayon ko pagid. Di ka manaog, day. Aha? Anong siling mo, sir? Siling ko, di ka manaog. Sa merkado. Ano nga merkado? Nasunog ng merkado nga to. Amo gani nung nakahibalo man ako nga nasunog. Gani nga nagsakay ako para nga makapalayo. Nagsakay ako sa bus nga ini.
kag wala ako makapanaog. Ay, amo gali. Oo, Nong. Amoy nang natabo. Di, nano lang ni karon. Di ka karon makadto. Ay, kundiin lang mapundo ang bus nga ini, Ah, ay, malayo pang terminal namo niya, day. Malayo pa, Nong? Oo. Ang buhaton mo na lang, amo magsakay sa dason nga bus nga makadto sa ginhalinan mo. Kag dito ka malawag sa terminal, sa amo man nga bus. Kay makaabot ka dito sa merkado. Nga nasunog. Amo gali, Nong? Oo. O sige na, panahog na. Kay nakadali kami, Ati, sige, manaog na lang ako diri, Nong. Oo, halo-halo lang na. Naglakat naman ang bus nga ginsakyan ko. Oh, Diyos ko. Di na ako man. Kag ano na nga lugar ini. Maayo kung tani kun ari si daday. Itudluan niya ako. Ay, ara. May nagapadulong nga salakyan. Mapara ako, Ay. Wala siya magdulog. Siguro, nakaibalo sila nga wala ako sang kwarta. Ano pa, hindi nila ako pagpasakyon. Wala ako sang kilala diri. Ang mayo pa, mangitaan na ako sang mabrahan para nga makakita ako sang inubriti pauli sa akon ama nga si Mrs. Galicia. Malibot-libot anay ako sa banwa nga ini. May mga bata nga naghampang sa dalan. Kaginatawag nila ako nga aswang. Ako na mga boys isang bato. Ari manay, Aragay! Hindi! Aragay! Madalagan ako. Mahalin ako dere. Aragay. Kasakit kita nga akong ulo. Nagadugo. Ano kay ginaboy ako sa mga bata sang bato? Nahadlok sila sa akon. Nakaibaluman ako nga malaway na ako mo. Ara, may puno sang kahoy. Mapungkuan ako dira sa higad Nana, diri sa puno. Mapungkuan ako. Kapoy na gid ko ba? Kang nagutom na gid ko. Ano kaya yung akong kwarta nga ginhatag ni daday? Nadula pa ba mo? Ang akong pila sa ulo. Nagangot-ngot. Apangula ako sang ibulong. Ara, may puno sang balunggay. Nga nagapanubo ang ubos. Amo na lang inang usaron ko kag ibulong sa akon ulo. Amo inang amon bulong sa pilas didto sa Bohol. Salamat. Nakapahuway man kita ko sa makadali. Kag natulugan ako sa puno sang kahoy.
ang akon pila sa ulo. Nagangot-ngot. Apang wala na nagadugo. Kay ginbutangan ko sang balunggay. Ay, mapadayon ako sa akon paglakat Kay basi bala ko na makakita ako sang moobrahan diri. Bisan hatagan lang ako sang tinapay. Basta makakaon lang ako. Pero nahadlok man ako. Kay basi kung magpalapit ako sa iban nga tawo. Basi kung mahadlok sila sa akon, kagabuyo naman nila ako sang bato. Pero gutom na gid ako Diyos ko. Puligi man ako ay. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong patuntunan, Provincial Journey. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary.
Diary, bahin sang nagligan. Nakita ni Lalaine si Joshua nga nagapakigsugilanon kay Anbet. Gani nagbatyag siya sang kaakig kag kaimon tungod sa tago. Ginahigugman niya si Joshua. Kagin pangako niya sa iya kaugalingon nga himuon niya ang tanan, maangkon lang si Joshua. Isa ka adlaw sina, natalupang dani Anbet nga daw may ginapaligban ako. Gani ginpalapitan niya ako kagin pamangkot. Kagin sugiran ko siya nga wala na ako sang kwarta nga gastuhon sa masunod nga mga inadlaw. Sa pagpadayon ko pagid. Wala pa mag-abot ang akon pensyon. Kag bangod wala pa ini makaabot, maprindaan ay ako sang akon nga pagkabutang. Ay, amo gali? Oo. Kag buwas, updan mo ako ha? Kay makadto kita sa ginaprindahan ko. Anong iprinda mo, Mrs. Marta? Kuan kutsara kag tinidor. Ha? Kutsara kag tinidor? Oo. Pero hindi sila kinaandan nga kutsara kag tinidor. Silver ato nga pure. Ha? Wala pa ako makakita sang amo sina nga kutsara kag tinidor. Sang buhi pang akon bana. Ginbaklan niya ako sang amo sina nga mga gamit. Mga pulos malahalon tanan. Kagintago ko ato sa akon baol. Para nga hindi makita sang bisan sino. Ang iban, naprinda ko na sa banwa. Ay, amo gali? Tagpilang baton sa imo kutsara kag tinidor? Ang isa 1,000. Amo gali, Mrs. Marta? Oo. Ipakita ko sa imo ang iban nga nabilin nga kutsara kag tinidor. Dali. Ipakita ko sa imo. Dali dito sa akon baon. Mrs. Marta? Madamo ka gali sang kubyertos? Katahom kaayo? Amo pala ako makakita sini? Sige na. Putsa na ang duha ka tinidor. Kay malakat kita subunggid. Oo. Duha ka tinidor ang putson ko? Oo. Duha lang ka tinidor. Kag duha naman ina kalibo. Kay 1,000 ang isa. Oo. Oo, Mrs. Marta. Nakakadto ka na bala sa ginaprindahan sa mga alas, Anbet? Oo. Masami ako ginasugo ni nanay nga magprenda sa iyang alahas. Kung wala kami sa ibakal sa pagkaon. Maayo kon amo. Ba? Mrs. Marta? Nga nagtulog ka? Hindi ana kita magsulod sa pawn shop nga ina. Nakita ko si Mrs. Castro nga naga-window shopping. Nahuya ako nga makita niya. Nga nagaprinda ako sang akon mga pagkabutang. Pahalinon anay naton siya kag amo ang pagsulod. Oo. Oo, Mrs. Marta. Nakahali na siya. Dali. Madali-dali kita sa pagsulod sa pawn shop. Oo. Maayong adlaw, Mr. Nicasio. Mayong adlaw. Prinda ka naman? Oo. Anong iprinda mo? Madali lang ha, kay kuhaon ko. Aryo. Ginputos ko ini sa panapton. Aryo. Duha ka tinidor?
Oo. Iprinda ko ini. Okay. 2 ka tinidor. 1,000. 1,000? Pero, tag 1,000 ang bato mo sini ah. Nagbarato na subong ang taga mo sina nga mga butang. Hindi na subong in demand sa market. Kag isa pa, hindi mayong kalidad sina. Baratuhon. Pero mahal ang bakal sa isang bana ko. Kani natural, mahal man ang bilis ni kun iprinda. Pinakamahal na kantidad ang akong ginhatag sa imo. Kung sa iban mo na iprinda, mayo kung makakuha ka mo dira sang 3 kagatos ang isa. Ha? Ate, sige na lang ah. Ang dumdum ko, dako ang ako maprinda sini. Pero sige na lang ah. Batunon ko na lang bisan pila. Hindi ah. Kabarato sang iya ginahatag nga presyo. Ginkuha mong 2 ka tinidor? Maayo ini klase nga silver. Solid. Kag dapat lang nga maayo man ang ihatag mo nga bili. Ano? Wala sang mabakal kag mabaton sila dire. Kag isa pa, kabila ang naghambalanay ni Mrs. Marta. Kag wala ka sang labot. Kag hindi ka magpahilabot dire. Kung naghambalanay ka rin mga planters, hindi gani magsaligbat ang mga sakada, ha? Ote, ano mo, Mrs. Marta? Nausikan mo lang ako, tiyon. Kung maghalay ka gani kapag balik liwat, lugar nga tag 500 ang baton ko sina, himuon ko na lang nga 300. Ginupod ko si Anbet sa pawn shop. Ago sa pagprindas ng silver nga tinidor, apang ginbarat kami sang tag-iya. Sa pagpadayon ko, Dali na, Mrs. Marta. Dito nato inaiprinda sa syudad. Nakita ko nga kapoy ka na. Ibalik ang 2 ka tinidor nga ina, dire. To piho ka karona. Wala ka lang makahibalo kung tagpilang baklanay sina. Mrs. Marta, 600 na lang kada isa. Ina, dala na lang na sa kaluoy, ah. ay, Anbet, dali na. Sige na lang. 1,000 na lang kada isa. Anbet? Hindi, Mrs. Marta. Ginatunto ka niya. Dakong imo makuha nga bilis sa imo 2 ka tinidor. Mapauli lang anay kita, para nga makapahuway ka. Akong mahibalo. Dali na. Ate, oo, Anbet. 600 na kinay, di ka mo? Bay, Anbet, batuno na lang naton ina. Hindi, Mrs. Marta. Sobra pa dira ang imo nga mabaton. Hindi ako makatulog sa pagpalibog. Kung saan ako maprint ang tinidor nga ato sa bili nga dako. Nakahibalo ako. Ginatunto ni Mr. Nicasio si Mrs. Marta. Nakakita ako sa prindahanay sina sa pawn shop. Sanggin sugo ako ni nanay na magprinda sa iya alahas. Kinahanglan, makahibalo ako sang husto nga bilis ang amo nga tinidor. Husto? Si Mr. Garcia? Sa iya ako makato? Kilala ko na siya. Manager na siya sa bangko nga ginakuhaan ni Mrs. Marta sa iyang pensyon. Dito ako makadto sa iya.
Mrs. Marta, ako na lang malakat. Magpabilin ka na lang diri. Apang sa diin mo iprinda ang amo nga tinidor. Wala naman sa iba nga pawn shop diri. Sa kaipi nga banwa, may ato didto. Patod nga makaprinda kita sang dako didto. Ta sige. Itugyan ko ina sa imo, Anbet. Maghalong ka lang, ha? Oo. Oo, Mrs. Marta. Maayong adlaw sa imo, Mr. Garcia. Maayong adlaw man. Ba, kilala ko ikaw ah. Ikaw ang maid ni Mrs. Marta? Ako matuod. Angayo ako sang bulig mo. Kon hindi ako mag-istorbo sa imo, Mr. Garcia. Ano ba na? Ario, may dala ako nga duha ka tinidor. Tinidor matuod? Kaghuman sa silver? Matahom nga klase sang tinidor ina. Mr. Garcia, pila sa banta mo ang bilis ini kung iprinda sa pawn shop? Ina? Madalagan ina siguro sa 5,000 ang isa. 5,000 ang isa? Oo. Nga man. Kwan, medyo napigaduhan si Mrs. Marta. Kag nagakinahanglan siya sang kwarta. Gani nga, ginpaprinda niya ini. Pero sa banta ko, ginatunto siya sang tao nga iya ginprindahan. Amo ina nga nagkari ako diri para nga mangayo sang bulig sa imo. Amo gali. Abi mo mapalaron si Mrs. Marta nga nakaangkon sang isa ka maid nga pareho sa iyo. Salamat kid Mr. Garcia. Hindi ko malimtan ang imo kaayo. Sige ha, mahali na ako. Ato na siya. Maayos siya nga pagkabata. Masaligan. Nakahibalo ako nga si Mrs. Marta. Naghalin sa manggaranon nga pamilya. Kilala ko sila. Wala makahibalong iya pamilya. Nga ginabudlayan subong si Mrs. Marta sa iya pangabuhi. Kinahanglan nga makahibalo sila sini para mabuligan nilang katapos ang ila pamilya. Imagine, nagapamirinda na siya subong para makabulig sa iya pagpangabuhi. May, Anbet? 5,000 ang dala mo nga kwarta? Kag isa ka tinidor lang ang imo ginprinda? Saan mo nabuhat, ina? Ginprinda ko sa dason nga banwa, Mrs. Marta. Kagustong akong pagbanta. Ginatunto ka sang Mr. Nicasio nga ato. Salamat sa Diyos. Salamat, kid. Wala ako maguna-una nga makabuhat ka sang subong sini, Anbet. Mrs. Marta, karon nga may kwarta ka na. Hindi ka na magpalibog. Kay makapalain ina sa imo. Anbet. Maano na lang ako kung wala ka? Hulog ka sang langit sa ako. Mga abyan, sunda sa pagpamati, ang kasugpon sang sulat, ngaging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 27 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon, mayang hapon, mga kabombo Negros Occidental, syudad sa Bacolod. Nagaplag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Martes, Disyembre 27, tuig 2022. Tato sa ring New Year countdown, may nabilin, lima na lang kadlaw, bagong tuig na kagaron. Dito na kita sa ato sa ring mga headlines. Bakla na isang prutas sa Bacolod Public Plaza naging maiwat. Bacolod City Government magkapatigayon sang New Year's countdown sa Disyembre 31. Mga pumuloyo amat-amat na nga nagbakal sang turotot samtang nagalapit ang bagong tuig. 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nagretiro na subong nga adlaw. 708 ka mga personal sa Negros Occidental Police Provincial Office na tagan sang promotion. Mga kabombo, ito na kita sa detalye. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Taga-Karaman si Bombo Pons Espino. Nangin maiwat ang pagbaliganay sa prutas sa Bacolod City Public Plaza pisar nga naglabay na ang Paskwa. Suno kay Yolanda Rico, ang fruit vendor sa bayan sa Gonzaga Street sa Bacolod City Public Plaza. Bisan sang Paskwa, tuman kay iwat ang baklanay sa mga prutas bangod sa pagbahal sa presyo sininga. Pahayag nga kalabanan sa ila ginengganyo nga pagbakal ang nagabalibad kag nagapahayag nga sa New Year nilang mabakal sang prutas. Suno kay Rico, ang kalabanan nga ginabakal amo ang tagpulo ka pesos nga mansanas kag orange. Apang aminado ini sa mga sadto nga tagpulo ka pesos nga mansanas kon apple, ang karon 15 pesos na ang presyo. Samtang ang grapes naman nga may liso ang nagabalor sa 140, dugtong sa 240 pesos. Samtang ang sidres naman nga sa masami may kasarang lamang ang nagabakal sa mainiya. Yara sa 200 dugtong 300 pesos na nangin pasaka sa kada box sang prutas subong holiday season. Dugang pa sa ginalantaw sa ning rason sa pag-iwat sa managbakal mo ang pag-ulan-ulan. So na direng ilang stock sang prutas nga malin sa pas sa Disyembre 20 kag wala sa gihapon maubos. Ginantaw sa ning nga mahimo sa Disyembre 29 na sila liwat nga makakuha sang supply. Apisar nga wala nagasalig dako nga kalipayan para kay Rico kon mahimo nga maubos ang ila prutas sa New Year. Iway paningam balang kung anong kwan sa New Year. Kaya Pasko ya, juta na nga yung nagkakon, bakalang tagdapadilog, mag New Year ya. Kaya kalabanan, mangagda kami. Sa New Year lang na ya. Kaluyan lang yung mga muya na kami nga maurot. May ginoo pa man Kabalo budget na kami. Kanilaga namin siya yung kadugangan pa nga nag-ulan-ulan. Muna ang nag-iiwat.
Nabatian si Yolanda Ricong fruit vendor sa Bacolod City Public Plaza. Samtang magkapatigayon man sang New Year's countdown ang syudad sa Bacolod sa Disyembre 31 sang gabi. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Carol Joseph Chu sa Bacolod City Government Center grounds patigayunon ang countdown. Suno kay Chu mag-umpisa alas 8 sa gabi ang programa kung sa diin mayara sang banda pahampang kag raffle. Ang countdown ang bukas sa tanan ng mga pumuluyo kasubong man ang raffle apang kinahanglan lamang ang magparehistro gamit ang QR code nga ginhatag sang syudad. Samtang nagbalik naman ang mga empleyado sang syudad agud mag-duty matapos ang long weekend. From I think 8 na sa kuan kay may program anto mo so may mga bands kita, may mga group of people na ma-performan sa inang kuan. So 7 siguro sugod na. 31 sang gabi diri sa Bacolod City Government Center. Open to the public na siya. Nabatian si Attorney Carol Joseph Chu. Naga-matamat na bakal ang naga-matamat naman bakal ang turutos samtang nagalapit ang adlaw sa pagsugalaw sang bagong tuig. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Kefi Onyate, nagabaliga sa turutos sa syudad sa Bacolod. Sang Christmas, dutay lamang ang nabakal sa turutot apang positibo sila nga maubos ang ilang ginabaligya sa Disyembre 31. Suno ko Onyate, subong pa lamang sila nakabalik sa pagbaligya bangod sang nakaligad nga duha ka tuig wala sila ginpanunggutan bangod sa pagsulundan sang COVID-19. Ngipagman sining sang 2018 antes puman ang lockdowns nangin mabakal naman ang turutot. Ang turutot ang mabakal sa 35 pesos samtang 1 ka pesos naman ang air horn. Suro Konyate, bagod sa COVID-19 protocols wala na ang mga ini nagpa-testing kag kung testingan man dapat bayaran na ini. Tag 80 kag tag 100. Ari 100 layers sa color. Tag 35 lang. Tag 35 minsan ang 4 layers naman. 4 layers of 4 colors. Ang amon air pump 100. Okay, 120. Ano lang ginapa-avoid ng namon nga mag-testing ang mga customer. Kaway na namon ginapa-testing rikta na lang. Si Kefi Onyate nagabaligya sa turutot sa syudad sang Bacolod. Nagretiro na si 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte subong adlaw bangod malabot na sini ang mandatory retirement age nga 56 buwas nga adlaw Disyembre 28 tuig 2022. Ginpatigayon kaina sang aga ang turnover of command sang 303rd Infantry Brigade Philippine Army sa Camp Nelson Nerona sa Banwa sang Murcia Negros Occidental. Temporaryo nga magabulos kay Pasaporte ang Deputy Commander sang 303rd IB nga si Colonel Michael Samson. Nagtambong naman sa turnover ceremony si 3rd Infantry Division Commander kag concurrent acting chief sang Armed Forces of the Philippines Visayas Command nga si Major General Benedek Arevalo. Nangina dinapit man nga bisita sa Police Brigadier General Leo Francisco, Regional Director sa Police Regional Office 6, kag Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Leo Pamitan, kag Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz agod magrepresentar sa probinsya. Sa speech ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, nalabot na sini ang conclusion sang iyang military service. Suno kay Pasaporte nagserbisyo ini sa sulod sang 35 ka tuig, 8 ka bulan kag 27 ka adlaw. Nagapati man ini nga ginhimo niya ang iyang best agod nga magserbisyo sa mga tawo kag sa pungsod. I have reached the conclusion of my military service after completing 35 years, 8 months, and 27 days of my military journey. The more than 3 decades of my active service is a testament of my loyalty and dedication to our country and people, to which I have served to the best of my ability. Ang kabahin sang speech ni retired 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Nagpadangat sang reklamo ang pila ka residente sa Purok Matahom, irigasyon sa Barangay Tango, Bacolod City matapos nga ang ila ginaagyan pasulod sa ila nga mapuloyan. Ang gilakip sang nagapahayag nga bag-o nga tag-iya sang duta matapos nga nabakal niya ini sa bangko. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Renante Sulibio, isa sa mga nagapuyo sa lugar nga meron sa kapis sa 30 kamubalay ang era sa nasabit nga lugar kung sa din ang mga naga-estar ang nagbakal sang rice ang duta agod nga mapatingdugan sang balaya. Sunod kay Sulibio ang ginbakla nila sang rice amo ang nagapakilala nga caretaker sang duta kung sa din nagpasalig man sila nga kung ma-foreclose ang duta sila ang prioridad nga matagal sa tion nga masubdivide apang nakibot lamang maini nga may nakabakal na kag nagpahayag nga ginkasuhan
ang mga nagapuyo sa duta kung sa diin ginapapadira niya ang nasambit nga duta kag nalakip pa ang alagyan sa mga nag-estad dito. Suno kay Sulibyo sa main nga alagyan padulong sa lote ang ginbuksan. So diri maayo lang kon lapit lang ang balay sa main nga alagyan, wala sa problema apang paano na lang sila nga nahamtang sa malayo. Gipagman sa ni nga ginahiring pa lang ang kaso nga ang nagpabader na ang nagapahayag at ang duta. Wala naman nagapakita sa sa ila ang nagapakilala nga caretaker sa duta nga ginbaklan sini sang rights ang duta kada pasalig nga sila ang atagan sa prioridad sa tion nga ma-foreclose ang lote. Ang una nila nga transaction, sir, transaction sa barangay, mamader na da sila, tapos bilinan lang nilalagyan ang mga tao sa kada balay. Sa natapos na nila pamader, ang mga alagyan nga gimbilin nila sang una nga giistoryahan, ipasarado naman kano kay amo nang order sang ilamo. Nga siradan gid kag isa na lang ka alagyan ang ipabilin. Ang main nilang alagyan. Si Renante Solibi, isa sa mga nagapuyo sa Proc Matahom Irigasyon sa Barangay Tango, Bacolod City. Sunod naman kay Jonah Casinillo, isa sa mga nag-star sa nasabit nga Proc nga ginbakal nila ang rights sa 100 square meters nga lote sa 2017 apang wala ang mga inihina kay balo nga sang 2018 gibakal na sa nagapakilala nga tag-iya sang duta. Pero kay Casinillo ginpabalo lamang sila sang tuig 2020 na kaginatagan lamang sa 6 ka bulan agud maghalin sa lugar. Ipagbansining nga isa siya sa ginkasuhan sa tag-iya bangod luyag nga maghalin sa duta. So Rodricon ang nagapakita nga tag-iya sang duta ang ginapanagyahan gid man hatagan lamang sila sang masaluhan kag cash assistance. Nagapanawagan ang mga ini nga mabuligan man sila sang syudad. Uy, kami nakabalo sir nga pagbakalya. Kay pagbakalya 2018, ti kami yan nag-start na daraya 2017, ti way man siya nagambal sa amon nga nabakalya na. Igo na siya nagpalapit sa amon sang 2020 na siya. Nagkulaab na ang mga tao Ang kabayan sa paig ni Jonah Casinillo, isa sa mga nagapuyo sa Proc Matahom Irigasyon, Barangay Tango, Bacolod City. Samtang nagpasalig naman ang punong barangay sa Barangay Tango, Siyudad sa Bacolod nga mabuligan sini ang mga pumuluyo. Sunod kay punong barangay Nole Velerosa, ginayo sini ang mga complainant nga magapadulong sa barangay agud nga magpatawag o kung mapatawag formal ang tagi agud nga iyon sa barangay nga matagan lang sa anay sang right of way nga mapumuluyo samtang wala pa ang mainis ang sailuhan kag isa pa sunod diri nga wala man sila ginapagwa nga wala man sang ginpagwa nga devolution order para sa mabalay nga ginpatindog sa lote. Ipagman sining mahimo man baklon sa barangay Lote kag ipanagtag sa mga pumuluyo. Sa formal ang tagiya. Dapat ang mudalang dahil sa lagyan. Pero sa mga lagyan, hindi ka nalulukoy mo na puluyo nga nag-isa. Nagapangapoy mo na. Until such time na wala pa man siyang sailor. Kaya willing ang barangay Tangob. Nabaklo na mo nga property. Kag ipangatag sa pumuluyo. So, ginambalan ko na tagya. Kami mapakal sila. Ang kabayan sa pahig ni Barangay Tangob po ng Barangay Nole Villarosa. Nagdangat sa 709 ka mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office o kung Nokpo ang natagan sa promotion. Suno kay Nokpo spokesperson Police Lieutenant Judices Catalogo, ang mga na-promote ang ginalakipan sa 13 ka mga pulis nga may ranggo nga police captain ang gin-promote sa police major, 39 ka police lieutenant ang gin-promote sa police captain, 34 ka police chief master sergeant ang gin-promote sa police executive master sergeant, 40 ka police executive master sergeant nga gin-promote sa police chief master sergeant, 28 ka police chief master sergeant nga gin-promote sa police senior master sergeant, 57 ka police staff sergeant nga gin-promote sa police senior master sergeant, 317 ka police corporal nga gin-promote sa police staff sergeant, kag 181 ka patrolman nga gin-promote sa police corporal. Ang mga na-promote ang kabahin sang last quarter sang tuig 2022 nga promotion nga ginapatigayon sang Philippine National Police. Ang mga ini ang nakapasa sa documentary, medical kag neuropsycho exams kung sa di natumod nga physically kag mentally fit agud magserbisyo. Mahimo man nga sayloon ang mga na-promote pangod kinahanglan nga ibutang man sila sa nagakaangay man sa ilang nga ranggo. Ginpanginbulahan ni Catalogo ang tanan nga na-promote kag ginpahayag man sining ang promotion ang mayara sa nga kaakibat nga responsibilidad. Nagpanugya naman ini sa tanan nga wala na promote nga mayara man sang promotion nga ginapatigayon ng PNP kada tuig kag mahimo gid sila nga mag-apply.
May ang kabilugan upod sa mga officers, ma'am, 709 tanan ka mga pulis nato na bago na promote. Ang 3C na da, ma'am, amo ang may ranggo halin sa kapitan pakato sa major. Tapos may ara kita, ma'am, nga 39 halin sa teniente para sa kapitan. Tapos, ma'am, ang may ara kita sa Chief Master Sergeant to Police Executive Master Sergeant, 34 kabilog. Ang Senior Master Sergeant to Police Chief Master Sergeant, 40. Nabatian si Police Lieutenant Judices Catalogo spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sa mga police report, arestado isa ka persona matapos nga madakpan sa bypass operation nga gipregan sa Proc 6 sa Litob Magsungay, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Ginkalanan na nadakpan kay Jericho Navarro, 35 anyos, single ka residente sa nasambit nga lugar. Na-recover sa mga kapulisan ng isa ka elongated transparent plastic sachet sang suspected shabu bilang bypass item, duha ka elongated transparent plastic sachet sang suspected shabu kag duha ka dalagko nga mga plastic sachet kay maunod nga suspected shabu sa posisyon isa ka grape pouch sa isa ka 500 peso bill nga bypass money. Ang nakuha nga akon ang nakuha nga suspected shabu ay rabanta nagabugat sa 10 ka gramos kada valor sang 68,000 pesos. Nakaunong na sa karon sa Bacolod City Police Station number 8 na nakpan kag natalana nga pasakan sa kaso nga paglapas ang RA 9165 o kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang dakop ang duha ka mga persona sa drug bypass operation na ginpatigayon sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City. Ang mga suspesado ang ginkilala nga Sanday Omar Saison alias Tata, 44 anyos, residente sa Barangay 2 Hermanas, Talisay City, kag Jovi Morales, 49 anyos, residente sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City. Nakuha sa ila pag ginakop ang isa ka dako kag isa ka medium sachet ang suspected shabu kalakip ng bypass item, coin purse kag 500 pesos nga cash. Ang suspected shabu ang ginabanta nagabugat sang 5 ka gramos kag may balor nga 34,000 pesos. Ang duha ang lunsay nakaunong nasa kustodiya sa Bacolod Police Station 2 kag natalana nga pasakaan sang nagakaigo nga kaso. Nagpasalamat ang duha ka madili winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM matapos sila ang nagabutan bilang tagdaog sa Daily Joe. Suno kay Lolita Primavera sa NSA Village Barangay Panokoy, Bacolod City, tuman ang kalipay sini nga nagabutan bilang tagdaog bagod ang 500 pesos sa cash nga nadagaan ang idugang sini bakal agud handa para sa 25th wedding anniversary sang iya bana. Una nga hatag, 100 pesos. Ikaduwa, 200 pesos. Ikatatlo, 300 pesos. Ikaapat, 400 pesos. Ikalima, 500. Sa balay. Oo. Tapos, para ni sa silver anniversary na mas husband ko. Ang kabahin sang pahayag ni Lolita Primavera sa NSA Village Barangay Panokoy, Bacolod City Daily Winner ay gilayon man nga nagpadulong sa stasyon sa Bombo Radio Bacolod si Desiree Briones sa Barangay Cam Roma sa Pontevedra Negros Occidental. Suro kay Briones personal sining nabatian nga siya ang nanging tagdaog sa ang promo. Sunod diri bakal niya sang dugang handa para sa New Year. Ang 400 pesos na cash nga iya nadagaan na. Samtang dako naman nga bulig sa duha ka ang 500 pesos nga worth ng gift pack nga nabaton. Lunsay nga nagpasalamat ang duha ka pang-agda sa iban nga matag pramati ka mag-entra man sa promo agod nga sila ang magabutan man nga tagdaog kaangay nila. Una nga hatag, 100. ikaduwa, 200. ikatatlo, 300. ikaapat, 400. ikalima, 500. Ma'am, dugang naman pang New Year. Ang wala, ma'am, kayo nag-review. Si Desiree Briones sa Barangay Cam Oconcan Roma sa Pontevedra Negros Occidental. Samtang sa Canada, nagkanay na sa karon ang sitwasyon sa Canada kasunod sa nangin makahalalit nga winter storm kadungan sang bespera sang Pasko. Sa interview sa Bombo Radio kaya Bombo International Correspondent Ferdinand Galila direkta sa Ontario, Canada, ginpahayag sini nga sa karon silang nagapatigayon na lang sang clean up sa ginbilin nga kahalitan sang winter storm. Ginapakamaayo man sini nga isolated na lang ang pagtupa sang snow, hindi kaangay sang Disyembre 23 tubtoba Disyembre 24 kung sa diin may nagluntad nga blizzard. Patag sini nga nagdangat sa 80 tubtoba 100 km per hour ang kabaskugon sang hangin nga ginupdan pa sang snow nga nagtugas sang zero visibility. Nagdangat naman sa 25 tubtob 30 katapak ang kataason sang gintambak nga snow matapos ang snowstorm. Suno kay Galila, 4 ka bulan ang winter season kung sa diin sa regular nga kaygayonan, nagadangat sa 7 feet ang kataason sang snowfall nga 4 na ka bulan. Apang sa nagliligad ng pila ka inadlaw, nagdangat sa 8 tubtob na pulo katapak ang level sang snowfall. Payag sini nga makusog nga winter storm ang mabutang na sa history sang Canada kag North America.
Sa piyak sininangin, preparado naman ang mga pumuluyo sa Canada bangod tinalikdan nga tuig. May snowstorm man nga nagsentro sa Toronto, Canada, kung sa diin madamo sa mga salakyan ang na-stuck sa dalanon. Bangod sini sa pag-forecast pa lang sa snowstorm, papilan o kanapila na lang ang nagpasimpalad sa pagbiyahe. Patag ni Galila nga antes pa man nagtupang snowstorm, ini ang ginpaandaman na sa ila kaga may panugya naman nga likawan ang pagbiyahe kun hindi importante. Ini ngin masubo naman nga Pasko para sa mga mag-out of town kuntani o kung nagaplano nga magpadulong sa extended family. Suno kay Galila may train man nga nagabiyahe Toronto to Montreal ang nagapadayon sa pagbiyahe apang nagresulta sa pagka-stranded bangod sa madamo sa mga nagkalatumbang nga kahoy. Nangin kabudayan sa mga ini ang CR nga nangin out of order kag pagkakulang sa pagkaon. Dugang pa nga mga magabiyahe kung tani paagi sa eroplano ang hindi man makalin bangod sa kansilado ang tanan nga flights. Payag ni Galilang ang sentro sang winter storm ang yara sa Buffalo, New York nga tabok lamang sa Toronto, Canada. Kung sa din galiyon man nagisarado ang border sa duha ka pungsod. Sunod rin mas malala ang nangin kalitan sa Estados Unidos kung sa din nagdangat sa halos 50 ang nagkalamatay kag kalabanan siniyang gikan sa Buffalo, New York. Sa pikabayin bangod nga kinahanglan ang ila serbisyo bilang hospital personnel, nagapangita man sa paaging ila ospital, agod nga sila ang masugat. Nagkapreparar man ang ospital sa akomodasyon nga mahimo matiniran sa mga medical personnels. Ang snow, bali hindi naging siya masyado compared sa December 23rd kag 24th na grabe gid ang ginatawag lang nga blizzard, which means ang kabaskugon sang hangin which is like 80 to 120 kilometers per hour kag may upod na siya nga snow makakos ang zero visibilities. Actually ang winter season is bali 4 months na siya. In 4 months kung regular lang ang snow 7 feet ang kataason. Combine na siya sa 4 ka bulan pero ang 23 kag 24 sa duha ka adlaw mga almost 7 to 8 feet gid ang gidagdag sang snow. Nabatian si Bombo International Correspondent Ferdinand Galila, direkta sa Ontario, Canada. Nagdangat na sa sobra sa 20,000 ka mabalay ang nadulaan sa kuryente sa adlaw sa Christmas sa Japan bagod sa snow. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International Correspondent Josel Palma, direkta sa Japan, nabalik man gilayon ang supply sa kuryente nga nadula bagod sa snow sa Disyembre 25 sa Nagai City sa Japan. Pero kay Palma magluwas sa nadula nga supply sa kuryente mayra man sang na-stranded nga bus, trains, kag kasubong man ang mga deliveries sang pagkaon. Manaw naman ang nagakangawa bagod ang mga food deliveries nga na-stranded. Ang ginanantaw makaabot sa pagadeliveran ang lampasta sa New Year. Kalabanan man sa rason sa mga nagkalamatay ang mga nahulog samtang nagapaninlo sa magbubong sang ilang puloy-an agod malikawan nga mag-collapse bangod sa kabugat sang snow nga nagtipon sa atop sang balaya. Nagpanugyan man ang mga municipal offices sa Japan nga maghalong kag dapat may upod sa pagpaninlo sang mga bubong agod nga mayara sang makahibalo sa tion nga may matabo diriya. Suno kay Palma, seasonal ang nagakatabo nga snowstorm. Kamera sang bahin ang Hokkaido, bilog sa bilog nga tuig ang maka-experience sang snow. Gipagman nga 3 ka beses ang kada o kon 3 times ang kadumulon sang snow sa karon comparar sa nakaandan. Sa karon 17 na nagkalamatay bagod sa snow, kada 23 naman ang nagkalasamaran santo sa uling report sa Disaster Management Agency sang Japan. Kapag ni Palma nga nagpadala na ang gobyerno sang tropa nga magbulig sa rescue operation kag bulldozer nga magkuha sang snow. Bali 2.6 feet or 80 cm Bombo Erlin. No, as of Saturday. So, ang madamol nga snow nga ini Bombo Erlin, amo man ang nag-knockdown sa mga electric power transmission tower sang Japan's northernmost main island. Kung sa diin, naglabot sa 20,000 ka mga puluyan ang wala sang power sang Christmas. Si Bombo International Correspondent, Samurai Correspondent Josel Palma, direkta sa Japan. Kag sa katapusan nga balita, kaangay sa iban nga pungsod, ang Japan ang mayara man sa ginasunod nga mga tradisyon sa pagsugalaw sang bagong tuig. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International Correspondent Josel Palma, direkta sa Japan, isa sa mga tradisyon nga ginasunod ang pagbagting sa nga lingganay sang Zojoji temples. Sa nga 108 ka beses, inibangod nga mga Buddhist ang nagapati nga paagi sa pagbagting sini, ang 108 ka mga human sufferings ang madula. Suno kay Palma, ang Japan ang mayara man sa traditional nga pagkaon nga ginatawag nga uzuni, isa ka soup nga ginakaon sa tion sang New Year's Day. Kinobserbar man sa mga Japanese ang Hatsumudi o kun ang una nga shrine visit sa New Year. Pila man sa pagkaon nga ginahanda ang prawns o kun pasayan bangod ini ang nagasimbolo sang old age kag ang longevity o kun old age kag samtang itlog sang isda ang nagasimbolo sang fertility.
Dumilian man ang fireworks display sa Japan sa tion sang New Year. Mangod mayara sila sang ginaselebrar nga summer holiday sa bulan sang Hulyo tubtob Agosto nga ginapanganugutan ang paggamit sang fireworks. Ini ang 108 times ngayon bangod man buong Berlin ang mga Buddhist nagapati nga ang suno sa ila belief nga ang mga tao mayara nga 108 nga worldly desires or 108 human sufferings. So amoy na nga bagtingon nila ng lingganay agud nga malimpyo inang ginatawag nila human sufferings ngayon na. Nabatian si Bombo International Correspondent Josel Palma direkta sa Japan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos sa kaligid sa tak na alas 5 sa hapon. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan ng pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga adlaw sang Martes, petsa 27 sa bulan sa Disyembre, tuig 2022. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Towards the nation and Kabombo, we all would like to reach you. Ato sa ring New Year Countdown, 5 na lang kadlawang nabilin bagong tuig na. Kaag sa ato sa ring Bombo News Analysis. Laging basa ni Bobo Daniel Acciones, may tigulo, palupok. Ang pagsugalaw sang bagong tuig ato na sa ulugon. Sa tagsa ka panimalay may nagkalain-lain nga preparasyon. Mga palupok hindi gid maulihi. Nagapadugang kuno sang kasadya ang mga ini. Palupok nga madamo na sang nalitan. Mga tudlo nga ang pagbulag sang tuig iyaman ginupdan. Ang iban gani isa kabuhi ang nawadan, mabaskog nga sa isang palupok siya ang napuruhan. Karami man kuntani ang linupok pamatian. Ugaling ato na ini na pamatudan, disgrasya hindi gid malikawan. Sa pagbulag sang tuig mga tudlo ang nagbinulag man. Siling nila pang tabog ini sa malain nga espiritu. Ginatuga nga gahod may maayo man kuno nga epekto. Kay makatabog ini sa mga maligno, ugaling ginupod niya pati imo kumalagko. Ang ini nga panguna-una pananawa na ginpadala ni Joselito Pagdato sa Silay City, Negros Occidental. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Desyembre 27, taong 2022. Sa ating New Year Countdown, 5 araw na lamang bago ang araw ng bagong taon. Sa ulo ng ating mga balita, iba't ibang ahensya ng pamahalaan tuloy-tuloy ang pagkikipag-ugnayan kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos para iulat itong lagay ng mga residente sa Visayas at Mindanao na apektado ng pagbaha. Ilang flights naman kinansila ngayong araw dahil sa masamang lagay ng panahon. Itong internet connectivity pinatitiyak na mapapalakas pa lalo na sa mga paaralan kahit bumalik na sa face-to-face classes ang mga estudyante. Telecommunication company naman magbibigay ng reward para yan sa mga matagumpay na magpaparehistro ng SIM card. Ito namang fireworks-related injuries ngayong taon mas mataas na raw ng 14% kumpara sa parehong period noong nakaraang taon. High-profile Australian hacker naman naharang ng Bureau of Immigration na makapasok dito sa Pilipinas. Sa mga balita sa probinsya po, forced evacuation, iniutos na ng gobernador ng Surigao del Sur. Mayroon na pong ginang na namatay matapos matangay ng tubig baha. 8 magkakamag-anak naman maswerteng nakaligtas mula sa insidente ng pagkakalunod doon sa lalawigan ng Pangasinan. At sa ating international news, ang Ukraine binigyan ng ultimatum ng Russia na isuko ang 4 na rehiyon na inaangkin nito. Sa entertainment news naman, Filipina beauty queen kinoronahan bilang Miss Universe Global 2022 sa Sydney, Australia. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Iniyak ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nakatutok ito sa pinakahuling sitwasyon ng mga residente mula sa Visayas at Mindanao na apektado pa rin ng mga pagbaha bunsod ng shearline rainfall. Sinabi po ni Office of the Press Secretary Undersecretary Cheloy Garafil, nasa palasyo ngayon ang Pangulo at mayat maya raw ay ginagawang itong pagkikipagpulong sa iba't ibang opisyal ng ating pamahalaan. Patuloy na itong paghingi ng update ni Pangulong Marcos kaugnay sa mga assistance na naipagkaloob na sa mga apektadong residente. Matatandaan na una na rin tiniyak ng palasyo na makakaasa ang publiko, lalo na yung mga nananatili po sa evacuation centers na kumikilos na ang pamahalaan upang agad na maipaabot at matugunan ang pangangailangan ng mga ito.
Ilang flights naman ang kansilado ngayong araw dahil pa rin yan sa masamang lagay ng panahon. Ayon sa Manila International Airport Authority, kabilang sa mga kansiladong flights ay ang Cebu Pacific Flight 5J781 at 5J782, gayon din ang 5J783 at 5J784. Napawang mga biyahe na Manila patungong Ozamis at pabalik ng Maynila. Dahil dito inaabisuhan naman ng paliparan ang mga apektadong pasahero ng mga nabanggit na biyahe na agad makipag-ugnayan sa mga airline company para yan sa rebooking ng kanilang mga flight. Samantala po sa iba ng mga balita, itong internet connectivity pinatitiyak daw na mapapalakas pa lalo na sa mga paralan kahit bumalik na po sa face-to-face classes ang mga estudyante at ang Pangulong Marcos nagbigay ng mga bagong direktiba sa Department of Information and Communications Technology para mapalawak pa daw itong internet connection dito sa bansa. At may buong detalye si Bombo Dennis Hamito. Pinawi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pangamba ng ilang grupo at sektor sa ating lipunan kaugnay ng issue ng connectivity ng internet. Naungkat na naman ito nang magkaroon ng pagkakataon ng Pangulo na makipag-video conference sa iba't ibang mga estudyante sa ilang lugar dito sa ating bansa. At dito nga, Bombo Gerald, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay nagtagubilin ang Pangulo sa Department of Information and Communications Technology na paigtingin pa yung pinalalawak na connectivity ng ating bansa pagdating sa issue ng internet. Sapagkat kahit umano, nagbalik na sa klase ang mga estudyante, kinakailangan pa rin ng internet para makapagsaliksik ang mga individual na nais alamin kung anong mga bagay-bagay mula sa balita at mga karaniwang impormasyon, pati na yung kasaysayan ay pwedeng i-research kahit sila ay nasa kanilang mga bahay. Yan ay sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang personal, yung mga cellular phone, at the same time, yung koneksyon ng internet ay kung aabot sa kanilang mga lugar. Ito ang pinatututukan ng Pangulo sapagkat may mga lugar talagang hindi pa rin naaabot ng signal o kundi naman ay hindi naaabot ng matinong signal ng internet. May mga lugar kasi, lalo na yung mga syudad, na kahit nasa loob ng dito sa Metro Manila, pero pagpasok mo sa bahay ay hindi ka na rin makakonect sa internet. Ito yung mga tagubilin ng Pangulo na nais i-address para sa panig naman ng Department of Information and Communications Technology, bagay na sinangayunan naman ng kalihim na si Secretary Ivan Uy. Kaugnay nito, may mga nais pang mangyari ang Pangulo ngayong nagkakaroon ng improvement sa ating mga teknolohiya. Narito pang pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gusto ko subukan kung talagang yung sinasabi sa ating ni Secretary Ivan talagang gumaganda. Mukha naman maganda itong bago nating connection sa yung iba't ibang lugar nagkaroon na ng internet. Kaya dagdagan pa natin. Pabuti naman, Secretary Ivan, congratulations. Kaya naman marami tayong nalahagyan ng bagong connection para may internet na sila ngayon. Yung mga bata, para sa kanilang eskwela. Buti na lahat, maraming bagong teknolohiya na pwede natin gamitin. We are taking full advantage of para naman kahit saan sa Pilipinas, makakaramdam tayo ng connectivity. At napaka-importante na ngayon yan Pisa pa lang ito, gagawin natin ito para masabi natin na lahat ng Pinoy kayang kausapin lahat ng ibang Pinoy. Na ibig sabihin may connectivity. Yan, ang mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ibig sabihin kahit nandun sa mga malalayong sitio, na sa mga isla o malalayong lugar, kahit bundok pa, Bombo Gerald, ang target ng Pangulo ay may sa katuparan yung programa ng pamahalaan, modernization para sa internet connectivity. Kahit malayo yung isa't isa, makakarating ang mga impormasyon at magkakaroon ng tsansa na makadalo yung mga nasa bulubundukin lugar o kaya naman nasa mga isla, dun sa mga ginagawang webinars at yan ay magiging updated pa rin naman sila kahit nasa malayo sila, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, lalong-lalo na papasok, na update dito sa Starlink dahil ito yung target ng ating pamahalaan na makapasok dito sa bansa para mapalakas pa yung internet connection dito sa ating bansa. Well, may mga kinakailangan pa kasing clearances sa Bombo Gerald na i-accomplish itong nasa likod o yung service provider na yan sapagkat
sabi nga ng Pangulong Bongbong Marcos, mas marami, mas maganda magkakaroon ng kompetisyon yung mga service provider dito sa ating bansa. No? Mula dun sa existing na dalawang telco giants ay meron pang nadagdag, third telco na tinagurian. At kung mas maraming papasok, di mas maganda dahil ang mga kababayan natin may pagkakataon para pumili kung anong kukunin nilang serbisyo mula doon sa mga existing, Bombo Gerald. Oo, sa kapag mas marami, Bombo Dennis, ang nangyayari ngayon ay pababaan ng presyo para yun yung tangkilikin ng ating mga kababayan, Bombo Dennis. Hindi kagaya dati, naalala ko yung minimum na load, 300 pesos kung maalala mo yan, Bombo Dennis. Oo, munti ko nang maabutan yan, Bombo Gerald. Pati yung SIM cards yata, that time, diba, nakwento sa akin ng mga magulang ko na may kamahalan pagka binibenta yung mga SIM cards that time. Pero kahit papaano, tinatangkilik. Dahil wala naman silang choice. Kung gusto mong gumamit ng cellular phone, bibili ka talaga kahit medyo mahal. Pero kung maraming naglalaban-laban, kumbaga ang pagandahan na lang ng performance, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala sa mga maiinit pa pong mga balita, hiniling na rin ng Department of Health kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. itong pagpapalawig pa ng state of calamity para sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa bansa na nakatakdang magpasuna sa Disyembre 31. Sinabi po ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na nagsumiti na sila ng memorandum sa Pangulo na humihiling para sa extension ng state of calamity. Ang request na ito ng ahensya ay matapos na mabigong maisabatas itong panukalang batas para sa paglilikha ng Philippine Center for Disease Prevention and Control na pagpapatuloy ng programa ng bansa para pa rin sa COVID-19 response. Inaantay na lamang daw ang opisyal na tugon na magmumula naman sa Office of the President. Samantalang inilunsad naman ngayong araw ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang 24/7 Complaint Center na maaaring pagdulugan ng mga issue at concerns na mayroong kinalaman sa pagpaparehistro ng SIM card. Ayon kay DICT spokesperson Ana Lamentilio, maaaring ma-access ang naturang tanggapan sa pamamagitan ng kanilang hotline na 1326 na magsisilbi namang support system para sa implementasyon ng SIM registration na magiging platform din kung saan maaaring mag-report ang SIM subscribers ng kanilang concerns o magbigay din ng kanilang suggestion kung paano pa maisasaayos ang proseso ng registration. Ayon pa sa opisyal na ang unang 15 araw simula nga ngayong Disyembre 27 ay test period pa lamang. Ibig sabihin na ang registration sa nasabing period ay valid, bagamat kanila na rin inaasahan ang kaunting aberya dahil na rin sa bago ang naturang proseso para sa mga subscriber at public telecommunications entities. Saad din ng DICT official na ang 2 linggong period na ito ay magpapaintulot sa public telecommunications entities na matukoy pa ang mga lugar kung saan dapat pagbutihin ang proseso ng SIM registration para mas maging madali para sa mga subscriber na makapagparehistro. Una na ring nag-abiso ang ilang telco o telecommunications company na maaaring maranasang aberya sa pag-access ng kanilang SIM registration websites dahil na rin yan sa dami ng mga nagpaparehistro. Kaugnay niyan, good news! Magbibigay daw itong telecommunications company ng reward o pabuya-puyan para sa kanilang mga subscribers at customers na matagumpay na makakapagrehistro sa kanilang subscriber identity module o itong tinatawag na SIM cards. Simula ngayong araw po yan, Disyembre 27. Sa isang advisory, sinabi ng isang malaking kumpanya itong dito na makakatanggap ng 2 GB bonus na data po ang kanilang subscribers na makakapagrehistro ng kanilang SIM cards. Sinabi din ng isa pang telco company na smart na ang kanilang prepaid at TNT subscribers ay makakakuha po yan 3 GB free data matapos na makumpleto ang SIM registration process. Noon na inihayag ng telcos na bibigyan ng 180 days o hanggang 6 na buwan itong mga prepaid at postpaid users para makapagrehistro ng kanilang SIM cards. Ang sinuman na mabigong magparehistro ay magre-resulta naman
na itong deactivation ng kanilang SIM card at posibleng patawan po ng multa. Sa kabila nito, mabibigyan pa rin naman ng 5 araw na grace period ang isang SIM user na magpatala at i-reactivate itong kanyang SIM card. Samantala, dumako pa tayo sa ibang mga balita. Ang Department of Information and Communications Technology rin ay binalaan ng publiko dito sa mga unscrupulous persons sa nagpapatuloy pa rin na SIM card registration. May nakalap na balita si Bombo Aliza Eclarinal. Mahigpit na nagbabala ang Department of Information and Communications Technology sa publiko na magre-rehistro na mag-ingat sa mga unscrupulous person at mga mapagsamantala kaugnay ng nagpapatuloy na unang araw ng SIM card registration. Ayon kay Department of Information and Communications Technology Undersecretary Alexander Ramos, huwag umanong magtitiwala sa mga taong mag-aalok ng pagpoproseso ng registration na ginagamit na SIM cards. Dagdag pa niya, may mga nakatalagang website ang iba't ibang network o telecommunications entities para doon mismo mag-register ang mga subscribers. Wala umanong tatawag na opisyal o kahit na sino mang otoridad dahil mismong individual ang dapat na kumilos at gumawa ng hakbang para sa naturang pagre-rehistro. Liban pa nito mga kabombo at ka-Star Nation, ang kinakailangan lang naman daw umanong i-register ay ang mga prepaid SIM habang ang mga postpaid SIM cards naman ay otomatiko nang nakaregister. Narito at pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Information and Communications Technology Undersecretary Alexander Ramos. Sa amin, sa part namin, very basic ang guidance namin. Pag hindi diretso sa designated na contact numbers or official websites ng telco, huwag pansinin. Alam natin na sasabayan ito ng mga unscrupulous persons. Alam natin magkakaroon ng spoofing. Nire-remind namin ang mga tao na walang tatawag sa inyo. Tandaan nyo, nung number 1 nyo, walang tatawag sa inyo kung hindi kayo mismo ang dapat na kumontak sa telco. May tumawag sa inyo, panghinalaan nyo na. Ang first contact dapat manggaling sa publiko. Sila mag-i-initiate ng contact sa telco. So far, may mga little over 120 complainants na tayo. Yun ang limit ng ating system, no? Hopefully, by the end of the day, na-increase namin yung capacity namin. Pero kaming, may template na kami, tulad yan, kung una tatanungin si complainant, paano makakatulong tayo, no? May kanya-kanyang script na available na sa amin, how to connect or how to register. O yun ang sinusundan namin kasi hindi naman kami ang magre-register, sila naman no? They can contact number 1326, the Interagency Response Center. Designated number natin, again, 1326. Ganito ho, napakasimple po, no? Hanggat hindi nyo sasubmit, it is not yet deemed submitted and completed. Habang nagkikiin kayo, naka-hold lang yan. Hindi nyo natapos ang process, ibig sabihin hindi pa submitted yon. Kaugnay niyan, naglunsad na din naman ang naturang ahensya ng 24/7 Complaint Center na magsisilbing support system para sa pagpapatupad ng nasabing SIM card registration. Magbibigay ito ng platform kung saan maaaring iulat ng mga nagparehistro ang kanilang mga alalahanin o ang kanilang mga mungkahi kung paano mas mapapabuti ang proseso ng SIM card registration. Sa ngayon, nagpapatuloy pa din kasi ang naturang pagrerehistro na kung saan may mga ilang mga aberya na ang naitala ng ahensya dahil sa dami ng mga subscriber na gumagamit sa website upang magparehistro. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, nag-issue itong Food and Drugs Administration o FDA ng Emergency Use Authorization o EUA para dito sa bivalent vaccines ng Moderna, Pfizer. Ayon po yan sa Department of Health. Sinabi po ni Health Officer in Charge Maria Rosario Berhere na nagbigay na rin ng approval ang Health Technology Assessment Council. Itong 8 stock na nagbibigay ng payo na may kinalaman pa rin sa mga bakuna kontra COVID-19. Una nang sinabi ng Department of Health na target na maging available na dito sa ating bansa itong bivalent vaccines na sa unang quarter po ng taong 2023.
Nakikipag-ugnayan na rin itong kagawaran sa mga supplier para sa second generation COVID-19 vaccine o itong bivalent vaccine na kaya pong makapagprotekta mula pa rin sa Omicron variant. Samantala, mga good news naman po ito, asahan na raw ang libreng sakay doon po sa Light Rail Transit o LRT Line 2 sa araw po yan ng Biyernes, Desyembre at 30. Ayon sa pamunuan ng Light Rail Transit Authority o LRTA, ito ay handog na sakay para sa lahat ng tumatangkilik ng LRT kasabay na rin ng Rizal Day. Bahagi rin ito ng pakikisa ng LRTA sa paggunita at pag-alala sa kabayanihan ni Gat Jose Rizal. Sa anunsyo pa ng pamunuan ng LRTA, ipatutupad po ang libreng sakay sa Biyernes, Desyembre at 30 mula po yan sa oras na alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga. Muli itong ipapatupad naman sa hapon, dakong alas 5 hanggang alas 7 ng gabi. Samantala, aalis naman po ang unang biyahe ng tren doon po sa Recto at Antipolo stations ng alas 5 ng umaga, habang ang huling tren naman sa Antipolo station ay aalis ng alas 9 ng gabi at alas 9:30 sa may Recto Station. Pinaalalahanan naman ng LRTA ang mga pasahero na sumunod pa rin po sa health and safety at security protocols para makaiwas pa rin po sa COVID-19 at sa iba pang mga sakuna. Samantala po itong fireworks-related injuries ngayong taon na tumaas daw at may report si Bombo Chill Emprido. Nadagdagan pa ang bilang ng fireworks-related injuries sa bansa ngayong araw. Ayon sa Department of Health, ang kabuang bilang sa ngayon ay umakyat na sa 25. Dagdag pa rito, may 5 ng bagong fireworks-related injuries na naitala ang Department of Health Sentinel Hospitals. Sa ngayon, ang kabuang bilang ng fireworks-related injuries ay 14% na mas mataas kumpara sa naitalang kaso sa parehong period noong nakaraang taon. Pakinggan natin ang naging pahayag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere. Na injuries sa ating paputok ay 25 na ngayon. 25 from December 21 to 27, 25 injuries related to fireworks. 5 po yung bagong kaso mula December 26 to 27. Last year po, at the same time period, we had 22 cases. So our cases right now are 14% higher than that of last year. So kapag tayo ay naputukan o kaya ay nagkaroon tayo ng injury sa paputok, ang unang-una nating titignan, ano yung extent ng injury. Pag nakita natin na sobrang dami na ng dugo o kaya ay meron ng pagka-severe ng ating isa sa ating mga daliri o kaya kamay, balutin lamang po sa malinis na cloth ang ating injury at pumunta na agad sa ospital, wag na magpatagal. Ngayon kung mga minor injuries lamang naman, katulad ng maliit na sugat o di kaya na nagkaroon ng konting burn, hugasan natin maigi ng tubig at sabon at pagkatapos obserbahan natin. Pero ang pinaka-importante kasi kapag nagkakaroon tayo ng injuries na ganito, kailangan mabigyan ng anti-tetano na injection ang mga kababayan natin nagkakaroon ng ganito. So, ina-advise din natin na pumunta na rin sa pinakamalapit na primary care facility. Una rito, nagpaalala na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa lahat ng mga local governments nationwide na mag-set up ng common fireworks display areas. Ito ay para siguruhin ang kaligtasan ng mga Pilipino sa pagsalubong ng bagong taon. Hindi rin naman nagkukulang ang DOH sa paalala at handa umano ang kanilang ahensya sa mga ganitong uri ng sakuna. Pakinggan pa natin ang naging kanyang pahayag. Our New Year celebration, ito naman ay ginagawa taon-taon ng Kagawaran ng Kalusugan together with all concerned sectors like the local governments. Unang-una, tayo ay nagpapakalat ng impormasyon para sa ating mga kababayan, para yung ating options for celebrating the coming of the New Year. So iwas paputok tayo para iwas injuries tayo. Pangalawa, we have different groups now helping us in disseminating information and providing alternative sources of noise for New Year. So meron po tayong mga grupo na nagtatayo sila ng mga pangmalakihan na may mga sounds and all para lang po magkaroon tayo ng option not to use firecrackers during the New Year. But what would be most
felt by Filipinos would be our surveillance and our hospitals during the New Year celebration. Nakahanda po ang aming ospital 100%. Kung meron pong mga injuries na mangyayari, andyan po yung mga ospital namin para maagapan natin itong mga injuries na to at hindi na po magkaroon ng mga komplikasyon. Sa ngayon, patuloy na nakabantay ang ahensya para masiguro ang kaligtasan ng bawat isa na sasalubong sa bagong taon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilemprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Asahan na raw na mas malaki pa na take-home pay o may uuwing sahod ng mga individual na taxpayers sa pagpasok ng bagong taon. Ito ay dahil na rin sa ipatutupad na mas mababang income tax sa buwan niya ng Enero ng 2023 sa mga individual na kumikita sa compensation income lamang, kabilang ang single proprietor taxpayers. Ayon sa Bureau of Internal Revenue, nakapaloob ito ng huling tranche ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law. Sa ilalim nito ay exempted pa rin sa personal income tax sa mga may annual taxable income na mas mababa sa 250,000 piso. Ang mga taxpayer naman na higit pa sa 250,000 piso ang sahod kada taon, ngunit mas mababa naman sa 8 milyong piso ay may adjusted tax rates o binabayarang buwis mula 15% hanggang 30% sa taong 2023. Ayon pa sa Bureau of Internal Revenue, partikular na bababa ng 5% ang bagong tax rate sa mga individual na nasa 250,000 pesos hanggang 2 million pesos ang annual taxable income. Hanggang 2% naman ang bawas sa mga kumikita po ng 2 million pesos hanggang 8 million pesos kada taon. Samantala, ang mga top individual taxpayers naman na may annual taxable income na higit pa sa 8 million pesos ay papatawan ng 35% po na tax rate na mas mataas kumpara sa kasalukuyang ibinabawas na 32%. Kaugnay pa rito ay pinapayuhan naman ang mga employer na gamitin na ang revised na withholding tax table para i-compute po ang withholding taxes sa kanilang mga empleyado simula po yan sa Enero 1 ng taong 2023. Muling ipinaalala ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa mga residente ng Metro Manila na ipinagbabawal itong individual na paggamit ng mga paputok ngayong holiday season at maging itong pagsalubong po ng bagong taon. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Chairman Secretary Romando Artes, ito ay base pa rin sa napagkasunduan ng Metro Manila Council. Anya mayroon daw mga lugar na itinalaga ang mga lokal na pamahalaan para sa mga firecrackers at maiwasan itong anumang disgrasya. Kaya naman mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng paputok lalo na sa mga bahay-bahay. Pero sa kabila nito mayroon pa rin namang umanong kanya-kanyang ordinansa ang iba't ibang mga barangay dito sa ating bansa. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Secretary Romando Artes. Ang Metro Manila Council po ay nagpasa naman ng resolusyon. Bawal po in general ang paputok except po doon sa mga designated na firecracker zones or community fireworks zone ng mga LGUs. Sila po yung nag-determine individually kung saan lamang pwedeng magpaputok. So in general po, bawal po yung individual na magpaputok
kahit sa kanilang harapan ng kanilang tahanan, yan po ay ipinagbabawal. Although may kanya-kanya ordinansa ang mga LGUs, tulad po sa Quezon City, I was informed by Mayor Joy na kahit yung pagbebenta po ng kahit anong paputok ay ipinagbawal na po. Yan po si Metropolitan Manila Development Authority Chairman, Secretary Romando Artes. Sa mga karagdagan pang balita, ang Civil Service Commission Chairman Carlo Nograles pinasalamatan ang lahat ng mga government workers sa kanilang dedikasyon na silbihan ang sambayanang Pilipino. Yan at iba pang mga balita mula sa Kamara si Bombo Annalise Soberano. Kinilala ni Civil Service Commission Chairman Carlo Alexi Nograles ang mga kapwa nito civil servants sa kanilang hindi matatawarang pagbibigay serbisyo sa sambayanang Pilipino sa kabila ng nararanasang pandemya at mga kalamidad na kinakaharap ng bansa. Sinabi ni Nograles ang malaki ang ambag ng mga government workers sa mga programang ipinatutupad ng gobyerno para maihatid ito sa ating mga kababayan. Sa kabilang dako, ipinagmalaki din ng ahensya na kanilang natutugunan ang halos lahat o nabigyan ng kaukulang aksyon ang nasa 126,375 transactions sa ilalim ng ipinatutupad nitong Contact Center ng Bayan program matapos na makapagtala ng 99.81% resolution rate sa nasabing customer service hotline program ng ahensya. Ayon kay Nograles, ang naturang 99.81% action rate ay base sa feedback na kanilang natanggap mula sa publiko, partikular sa bahagi ng January 1 hanggang November 30 ng kasalukuyang taon. Binigyang diin ni Nograles ng mga pagkakaloob ng customer-centered services ay nananatiling top priority ng civil service sa pamamagitan ng contact center ng bayan at ang naitalang mataas na rating nito ay pagpapatunay lamang ng mataas o malaking pagtitiwala ng taong bayan sa Civil Service Commission bilang isang institusyon ng gobyerno at sa klase ng serbisyo na ibibigay nito. Sa ilalim kasi ng CCB program, ang Civil Service Commission ay nakapaghatid sa publiko ng mga iba't ibang impormasyon tulong sa iba't ibang government agencies. Ang Citizens Complaints Center Hotline 8888 na ipasa sa CCB ay may ang 461 concerns na patungkol sa civil services at ito'y may katumbas na 98.04% resolution rate. Samantala, nananawagan naman si Nograles sa iba't ibang ahensya ng gobyerno pairalin at paigtingin ang feedback mechanism sa kanilang tanggapan at pakikinig sa hinaing ng ating mga kababayan. Pakinggan natin ang pahayag ni Civil Service Commission Chairman Carlo Alexi Nograles. Nigong bagong taon. We are grateful to all of our government workers for your unwavering dedication to serve the Filipino people amidst the challenges brought about by the continuing pandemic and the numerous natural calamities we faced this year. We salute you for forging ahead and showing up even when times are tough. Hindi rin natin makakalimutan ang ating mga katrabaho na nagbuwis ng kanilang buhay sa gitna ng pagsasagawa ng kanilang gampanin bilang mga lingkod bayan. Sila ang ating mga lingkod bayan. Let us honor their legacy and be inspired by their examples to do our very best in the service of our people. With all of the triumphs and tribulations that we have experienced this year, may our Christmas celebrations be centered on giving thanks to the Almighty for all the blessings that He has showered upon us. Let us also honor our colleagues, our friends, and families, and even ourselves for braving yet another difficult but fulfilling year. Ang pahayag ni Civil Service Commission Chairman Carlo Alexi Nograles. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Sa kapapasok lamang po na balita, itong si Undersecretary o Yusek Edu Punay ng Department of Social Welfare and Development. Siya na po ngayon ang officer in charge ng Department of Social Welfare and Development o DSWD matapos hindi nakapasok nga sa makapangyarihang commission on appointment itong si dating Secretary Erwin Tulfo. Itong si Edu Punay po ay isa po itong mamamahayag sa print o sa pahayagan
at nai-interview na rin po ito ng Bombo Radio Philippines. Sa iba pang mga balita, muling nagbabala ang Philippine National Police kaugnay pa rin sa mga lalabag sa Republic Act number 7183, itong pagpapaputok sa labas ng designated area para sa community fireworks display. Kabilang sa mga ipapataw na parusa ay ang pagkakakulong at multa. Sinabi po ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na ang mga lalabag sa batas na ito ay maaring makulong na hanggang hindi po bababa sa 6 na buwan at hindi naman lalagpas sa 1 taon. Ayon sa opisyal, posibleng pagmultahin din po ang mga hindi itong mga lalabag sa naturang batas hindi bababa sa 20,000 pesos pero hindi naman hihigit sa 30,000 pesos. Para naman sa mga nabigyan ng permit, ang paglabag sa batas na ito ay maaring magresulta ng pagkakansela po ng kanilang permit bukod pa sa business permit mula sa Local Government Unit o LGU. Samantala sa kasalukuyan, hindi bababa sa 17 itong individual na nahuli na ng mga otoridad na nagbebenta po yan ng iligal na paputok. Samantala, nadiskubre naman ng Department of Trade and Industry ang nasa halos 500,000 piso na halaga ng mga produkto na hindi dumaan sa mandatoryong inspeksyon ng pamahalaan. Ang mga produktong ito ay nadiskubre habang isinasagawa ang inspeksyon sa 23 retail firms sa Bulacan noong buwan ng Nobyembre. Napag-alaman na hindi dumaan ang mga produkto sa mandatory product certification schemes na ipinatupad ng DTI, Bureau of Philippines Standards, kung saan wala ding kinakailangang Philippine Standard Quality at Safety Certification Mark at Import Commodity Clearance Certification ang mga produkto. Ilan nga sa mga ito ay ang mga nakumpiskang pipes para sa potable water supply, low-carbon steel wires, motorcycle helmets, induction cookers, monoblock chairs at stools, electric blenders, electric grills, microwave ovens at extension cord sets, Edison screw land holders, galvanized iron pipes at fire extinguishers. Nasa 4 naman na sa mga kumpanya ay inisyuhan ng non-compliant at violation notices. Binigyan naman ng 46 na oras ang mga lumabag na kumpanya para magpaliwanag. Una nga rito ay pinaiting pa ng Department of Trade and Industry ang kanilang enforcement operations. Kaalinsabay na rin yan ang kanilang pangako na pagbibigay ng ligtas at lehitimong mga produkto para sa kaligtasan ng mga consumer. Pumapalo na nga sa 67.4 million pesos ang nakumpiska ng DTI na uncertified products mula yan buwan ng Enero hanggang sa buwan ng Nobyembre. Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World. Mga kabombo, ka-Star Nation, sa ating New Year Around the World, alamin natin kung ano ang mga pamahiin ng mga Danish sa pagsalubong ng bagong taon sa pamamagitan ni Bombo International News Correspondent sa Denmark na si Ludwig Eric Aguilar. Narito ang special report ni Bombo Jane Buna. Kung sa Pilipinas regulated ang paggamit ng paputok at fireworks, aba, doon sa Denmark, pabonggahan ang mga Danish sa paggamit ng mga paputok at fireworks tuwing pagsalubong ng bagong taon. Ayon nga kay Bombo International News Correspondent Denmark Ludwig Eric Aguilar, na gumagastos ang mga Danes para lang sa paputok tuwing New Year. Anya, kung ang Pasko ay panahon sa kanila na magsama-sama ang pamilya, ang New Year naman ay panahon para sa kanilang mga kaibigan. Mas ipinagdiwang ng mga Danish ang New Year kasama ang kanilang mga kaibigan kaysa pamilya. Obsessed sila dito sa fireworks. Sabi ko, they really go out on buying fireworks and everyone just goes out. And it's much less more about family. It's more about celebrating with your friends. And then usually you go out with your friends. You go into the city in Copenhagen. You celebrate. Tapos nagpupunta ka sa City Hall kasi nandun yung countdown. So yung lugar na yun, tinatawag na Rådhusplatsen. So doon nagtitipon yung mga tao sa city. So if you live in any other city, usually may square or doon sa tapat ng City Hall or ng Municipal Hall, nagtitipon yung mga tao at nagka-countdown sabay-sabay. And then from there, yung fireworks usually last until 3 to 4 a.m. So
they really go all out on the fireworks here. Dagdag pa ni Bombo Ludwig na ayon sa kaugalian, ang bisperas ng bagong taon sa Denmark ay isang malaking party kaya wala silang special food at karamihan sa kanila ay nasa labas ng bahay, nagdiriwang at nanunood ng fireworks. Pag New Year, wala silang specific food. It's more about, just going out, drinking, celebrating with your friends or with your family. There's not necessarily a food tradition when it comes to New Year. Mostly ang food tradition is reserved for the Christmas day. So, yun ang kaibahan sa atin kumpara sa Pilipinas na meron tayong medianoche na tinatawag. Simple at walang masyadong pamahiin ang mga Danish sa pagsalubong ng bagong taon. Karaniwan nilang ginawa pagsapit ng 12 midnight ay lumundag. Ang wastong tradisyon ng Danish ay umakyat sa isang upuan at pagsapit ng alas 12, tatalon sila mula sa upuan. Kabilang din sa kailang tradisyon ay abangan at panuurin ang New Year's Eve speech ni Queen Margrethe dahil ito ang hudyat na magsisimula ng selebrasyon. Sa sandaling nagbigay na ng kanyang pagsaludo ang reyna sa bansa sa pamamagitan ng salitang Gud beval Danmark o God preserve Denmark, oras na para magsimula ang pagkain. Gud bevare Danmark. Ang tradisyonal na pagkain ng bagong taon ay pinakuluang bakalaw, karaniwang inihain kasama ng homemade mustard sauce. Gayunpaman, hindi lahat ay may gusto sa nasabing pagkain. Ang sweet finale naman ay sa pamamagitan ng anyo ng isang kansikay. Ang ilang Pinoy naman sa Denmark ay nakikisabay sa mga Danes sa pagsalubong ng bagong taon. Sila ay nakikipag-inuman, nakikipag-party at nag-aabang na rin ng fireworks. So usually we gather with our friends and we celebrate New Year just drinking and partying with our friends. And then we wait for the countdown. Usually we join together also with the Dane. We go to Rathhuspladsen and we join the countdown together with the Danes. Nais ni Bombo Ludwig na maipagdiwang ng mga Pilipino sa bansa ang bagong taon na mapayapa at ligtas. Binabati ko pala ng maligayang bagong taon ang mga kababayan natin sa nakatira ngayon sa Pilipinas at pati rito sa Denmark at pati sa ibang panig ng mundo. Sana ay maging ligtas at masagana ang pagdiriwang nyo ng bagong taon. Binabati ko rin ang aking pamilya na nasa Bulacan at sa Zamboanga ngayon at sa aking mga magulang na miss na miss ko na kayo, sa mga kapatid ko, miss na miss ko na rin kayo. Sana ay makapag-celebrate tayo ng New Year, hopefully by next year, together. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Denmark ay isang Nordic na bansa sa hilagang Europa. Ito ang pinakamatao at politically central na bumubuo ng Kingdom of Denmark. Matatagpuan sa timog kanluran ng Sweden, timog ng Norway at hilaga ng Germany. Ang relihiyon ng mga mamamayan ng Denmark ay 75.8% Christianity, 74.3% Church of Denmark, 1.5% other Christian, 19.1% no religion, at 4.4% Islam. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Good news pa rin pero inmate to inmate po ito. Pinayagan ng Bureau of Corrections na makadalaw pa ito mahigit 40 persons deprived of liberty mula sa Correctional Institution for Women o CIW sa Mandaluyong City sa kanilang mga kamag-anak na nakaditini naman sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City ngayong araw. Sinabi pa ng Bureau of Corrections ang special visit ay nagsimula kaninang umaga hanggang hapon po yan. Pero tiniyak naman ng Bureau of Corrections na ito ay naging controlled at supervised ng mga gwardya ng Maximum Security Compound sa Bilibid. Karamihan sa mga persons deprived of liberty na dumalaw po ay co-accused ng kanilang asawang persons deprived of liberty.
Nilinaw naman po ni Bureau of Corrections Officer in Charge, Director General Gregorio Katapang Jr. na limitado lang ang oras at hindi papayagan ng overnight special visit. Matatandaan ng Sabado po na sa 35 na naman na magkakamag-anak o mag-asawang persons deprived of liberty ang nagtagpo matapos ang mahabang panahon ng pagkakabilanggo. Tinatayang nasa 300 na mga persons deprived of liberty mula sa Correctional Institution for Women ang papayagang makadalaw sa kanilang mga kamag-anak o asawa na nakakulong naman sa New Bilibid Prison hanggang Enero 2 po yan sa susunod na taon. Samantala sa iba pang mga balita, mga nauuso namang kasuutan para sa 2023 dinudumog na ng mga mamimili sa Divisoria. Mga presyo nito, alamin natin kung tumaas pa. Nai-report dyan si Bombo JC Galvez. Dinudumog na ng mga mamimili sa Divisoria sa Maynila ang mauusong kasuotan sa pagpasok ng taong 2023. Sa panayam ng Bombo Radyo sa mga nagtitinda, halos lahat ay nagpayag na tumaas ang presyo ng kanilang mga itinitindang damit kasabay na rin ng holiday season. Ayon kay City Aina, patok daw sa kanilang store yung mga aesthetic na damit. Talagang matitingkad na damit daw ang mga uso ngayon at madalas sa binibili ng mamimili sa kanilang pwesto. Dagdag pa niya, ngayong taong daw lalo na ngayong buwan ng Disyembre, mas malakas ang kanilang benta. Kahit na tumaas ang presyo ng kanilang paninda, tinitiyak ni City na abot kaya pa rin ng mga consumers ang presyo nito. Samantala, sa pahayag naman ni Rockman, mas mabenta raw ngayong taon sapagkat face-to-face na ang mga estudyante at hindi ganong kaigpit kumpara nung nakarang taon at kasagsagan ng pandemya. Sa pahayag naman ni Cherry, marami-rami na raw ang kanilang kinikita ngayong araw. Pinakamabenta raw sa kanilang store yung mga damit na makukulay kagaya ng magenta. Pakinggan natin ang kanilang pahayag. Ito yung mga pato kasi yung parang pang-aesthetic. So, base kasi sa color of the year, yun yung mga makukulay na uso ngayon. Yun yung mga like magenta, mustard, ganun. Base kasi sa mga millennials, gusto kasi mauso ngayong mga dress. Siyempre, ina-expect natin na mas maraming tumatangkilik sa ganito kasi ito yung mga uso ngayon na papano. Yun lang. Okay naman siya, mas ano ngayon, expected naman tuwing Disyembre kasi mas marami talagang mamimili ngayon. Sakto lang din, affordable din naman ng mga customer. Tumaas kasi talaga yung mga bilihin ngayon, so ina-expect na din ng lahat na mas tumataas din yung mga presyo. Tumatatak na mga alas 5 hanggang night na yun. O yung parang mga ganyang kulay, mga light color kasi December, tulad ng mga pula, ganun. Pink, lalo na sa mga pambabae. Yung mga ganyang kulay, mga light color. Mas okay po yung benta ngayon kasi face to face na po kasi ng mga estudyante. Nakaraan po kasi online class pa lang. Saka ngayon voluntary na lang yung yung pag-face mask, sabi nila. Tulad po ng mga magandang damit. Di lang yung mamumurahin ganun pa rin. Yung mga magandang damit lang na mabenta. Tulad nito yung 300 plus. Dati hindi ganun kataas yung mga presyohan doon. Ngayon tumaas na. Mga ganito kasi. 300 na yun. Yung ganito po kasing 350 last namin sa customer. Dapat po 300 dapat yan. Kaso tumaas kasi yung kinukuha namin kaya tumataas din kami. Mas maganda po para mas medyo maging ma-okay din yung negosyo namin. Medyo madami-dami na po, lalo na itong magenta. Kanina medyo nakarami na din kami. Nakakabayad din naman ng rent kasi mahal yung rent dito 40,000 monthly. Sapat naman po. Ayos lang. Ayon kasi sa mga eksperto pagdating sa fashion at style ng mga damit, sa susunod na taon ng mga makukulay na kasuotan kagaya na lamang ng Color of the Year for 2023 na Viva Magenta. Papatok din ng mga matitingkad na damit kagaya ng green, yellow, pink, mga terno na damit at straight cut na pantalon. Kaya naman asahan na rin sa mga susunod na araw na mas dadagsa ang mga tao sa Divisoria, lalo na at papasok na ang panibagong taon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita po, inirekomenda na po ng Bureau of Immigration na ilagay sa blacklist itong Australian national na high-profile hacker sa kanilang bansa. Kasunod pa rin ito ng pagkakaharang ng Bureau of Immigration sa Australian hacker na nakapasok dito sa Pilipinas.
Sinabi ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco, itong Border Control and Enforcement Unit ng Immigration Bureau ang nakaharang sa suspect na si Risteski Borche, 40 years old. Lulan ito ng Cebu Pacific flight mula sa Sydney, Australia at lumapag sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Si Risteski ay Australian pero Macedonian po itong kanyang pinag-ugatan na siya po ay subject pa rin ng Interpol alert. Si Risteski ay sinasabing wanted sa Macedonia dahil sa hindi otorisadong pagpasok naman ito sa kanilang computer system na paglabag po doon sa kanilang batas sa Macedonia. Naharap ito sa 4 na taong pagkakakulong doon po sa naturang bansa. Samantala, dumako naman tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Forced evacuation, iniutos na rin ng gobernador ng Surigao del Sur. Isang ginang naman ang naitalang patay matapos na matangay ng tubig baha. Alamin natin ang kabuuan ng detalye ng balitang yan mula sa Bombo Radio Butuan. Iniutos na ni Surigao del Sur Governor Alexander I. Pimentel ang forced evacuation sa lahat ng kanilang mga local government units dahil sa malawak na mga pagbaha natin sa walang tigil na pag-ulan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Police Provincial Director Colonel Dines Ceruno na mula sa preemptive evacuation nito na kalipas na araw ay ipinatupad na ng gobernador ang forced evacuation matapos na nilagay ang lalawigan sa rainfall warning. Samantala, kinumpirma din ng opisyal na may naitala ng patay sa lalawigan na matapos tangayin ng tubig baha dakong alas 3 sa madaling araw sabay purok pinag-aralan to Barangay Maitom sa Tandag City. Ang 46 anyos na ginang na si Bernadette Bagnol Molina, residente sa naturang lugar. Inisalba sana sa biktima ang kanyang alagang baboy malapit sa ilog, ngunit naislay ito at tuluyang nahulog sa ilog at na-recover na wala ng buhay dakong alas 9 na ng umaga. Nagpalabas po ang ating gobernador, si Governor Ayik Pimentel, ng forced evacuation na po, ito po ay base po dito sa NDRRDC, So, dahil po ang Surigao del Sur po ngayon is under na po dito sa red rainfall warning. Kaya nagpalabas po ang ating governor sa lahat ng mga mayors na nagkaroon po ng forced evacuation. Mula dito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Edwin Bayer para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basa Radio. Bombo! Itong 8 mag-anak po, maswerteng nakaligtas naman mula sa insidente ng pagkakalunod doon sa lalawigan ng Pangasinan. May update ang Bombo Radio Dagupan. Maswerteng nakaligtas ang 8 magkakamag-anak mula sa insidente ng pagkalunod sa bayan ng Binmalay dito sa lalawigan ng Pangasinan, habang patuloy pa ring pinaghanap ang isang 32 anyos nilang kaanak na siyang nagligtas sa mga ito mula sa pagkalunod. Ayon kay Antonio S. Royeca, ang MDRRMO officer sa bayan ng Binmalay, na full force ang kanilang hanay at nakikipag-ugnayan na rin sila sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office para sa patuloy na pagsasagawa ng retrieval operation kay Donald Soriano na residente ng Barangay Bacnar, San Carlos City. Base sa kanilang investigasyon na nanonood si Donald sa kanyang mga kamag-anak na lumalangoy sa dalampasigan nang bigla niyang napansin na nadadala na sila ng malakas na alon. Agad lumangoy ang biktima patungo sa kanila upang hilain sila palayo sa malakas na agos ng alon. Ngunit siya naman ay naiwan at tatangay ng alon. Pagsasaad naman ng naturang opisyal na kinilala ang mga biktima na sina Marley Cole at asawang si Dennis Cole, 59 na taong gulang, Kate Cole, 11 anyos, na mga residente ng Malacanang, San Carlos City, at Jonathan Soriano na residente rin ng naturang lugar. Kabilang rin sa mga nakaligtas sina Noah Elves, 11 anyos, Enzo Elves, 9 na taong gulang at kapwa-residente ng Tarlac City. Agad umano silang dinala sa pagamutan at ngayon ay nasa maayos na kalagayan. Umaasa sila na mahanap ng buhay si Jonald. Tuloy na lang natin itong hanapin ang isang missing dahil siyempre ang pamilya nag-aantay pa. Kung panis, aburido sila. Hindi pa rin nakakatulog. Nakasama natin sila kahapon. Iyak ng iyak dahil iyon ang isang problema na nila, yung si Donald Soriano. Dito po ay lahat na nakarecover na.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo, Bombo! Isang negosyante naman doon sa Iloilo na nanggaling sa holiday party, patay matapos pagbabarilin ng riding in tandem. Nasa kabilang linya ang Bombo Radyo Iloilo. Nagpapatuloy sa ngayon ang hot pursuit operation upang mahuli ang riding in tandem suspects na bumaril patay sa isang negosyante sa barangay Poblasyon, Kalinog, Iloilo. Ang biktima ay si Placido Bernabe, residente ng barangay Barrio Kalinog, Iloilo, na nagtamo ng malalang sugat sa likuran na sanhi ng kanyang pagkamatay. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Major Daji De Lima, Chief of Police ng Kalinog Municipal Police Station, sinabi nito na nakasakay sa motorsiklo ang biktima nang binaril ng mga suspect na nakasuot ng helmet. Isa rin sa mga tinitignang anggulo sa krimen ay ang kaugnayan sa negosyo ng biktima sa pagbebenta ng kawayan at ukay-ukay. Based sa investigation na conducted po namin, galing po siya ng Christmas party sa kaibigan niya. Mag-attempt siya sana na mag-fetch ng kanyang asawa doon sa Barangay Poblasyon, Ilawod. Until such time na sinundan siya ng mga motorcycle riding suspect at doon nangyari na binaril po siya sa likod. Yung ganito pong shooting incident is isolated case po na nangyari. Bali, yung kanilang Kalinog Municipal Police Station naman po is on top of the situation. Sinisiguro po natin na ang safety at security ng buong bayan ng Kalinog. Si Police Major Daji De Lima. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ria Momblan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Binigyan ng ultimatum ng Russia, partikular ni Foreign Minister Sergey Lavrov, ang Ukraine na tanggapin ang demands ng Moscow, kabilang na ang pagsuko sa 4 na rehiyon nito na inaangkin ng Moscow o kung hindi kaya'y ang militar na ng Russia ang gagawa ng aksyon. Ginawa ng Russian official ang pahayag na ito isang araw matapos namang sabihin ni Russian President Vladimir Putin na handa ang kanyang bansa na pag-usapan ang pagtatapos ng giyera doon sa Ukraine. Ayon pa kay Lavrov, nabatid ng katunggali nitong Ukraine ang kanilang proposal para sa demilitarization at denazification ng regime-controlled territories at pagwawaksi sa mga banta sa seguridad mula sa itinuturing na bagong teritoryo nito ng Russia na Luhansk, Donetsk, Zaporizhia at Kherson region. Una na ngang idineklara ng Russia na kontrolado na nito ang nasabing 4 na rehiyon matapos ang referendums noong Setyembre na mariin namang binatikos ng Ukraine at ng Western governments bilang paglabag sa international law. Ilang linggo naman matapos ang illegal annexation sa Kherson ng Russia, nabawi naman ito ng Ukraine ang nasabing regional capital. Bombo Entertainment News. Sang Filipina Beauty Queen kinoronahan bilang Miss Universe Global 2022 sa Sydney, Australia. May chika dyan ang Star FM Baguio. Kinoronahan bilang Miss Universe Global 2022 ang Manila Beauty Queen na si Christine Escalante sa naganap na Mrs. Universe 2022 Grand Coronation sa Sydney, Australia. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Escalante, thankful at overwhelmed ito dahil ayon sa Beauty Queen na bata pa lang ay lumalabas na sa mga commercial at iba't ibang showbiz projects, ito na ang kanyang huling pageant at matapos ang ilang taon ay nakakuha na ito ng international crown. I can't believe because this is my first international titles. I feel so happy and overwhelmed as well. At first talaga, ayoko sana because I have a lot of obligation na ginagawa ngayon. My supporters and sponsors pursue, telling me to pursue it. That's your last pageant and you need to do it well and this and that. I am very thankful to those people also who believe and trust me. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Miss Universe Global 2022, Christine Escalante. Maliban kay Escalante ay wagi rin ang mga Pinay na sina Ellen Poyawan Santos bilang Elite Mrs. Universe 2022 at Monique Rivera bilang Mrs. Universe Global 2022. Hi, Star Nation! And this is your Miss Universe Global 2022, Christine Escalante. And you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radyo, Bombo!
Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 90 centavos. Para sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isang Hong Kong dollar katumbas 7 pesos at 8 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 1 centavos, itong Saudi Arabian Rial 14 pesos at 69 centavos, habang ang euro 58 pesos at 80 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Mga Kabombo Orchestra Nation, sa ating New Year Countdown, 5 days to go na lamang at bagong taon na. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Maramugid nga salamat sa Bombo yung Santa, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa takna, kalas sa 7 sa gabi. Welcome sa pagparagad sang Zona Libre sa ato sa ring ako na New Year's Countdown. May 5 na lang kita kadlaw, no? Ang nabilin bagong tuig na. So advance sa Happy New Year, no? Sa ato sa ring makoto, at the same time sa ato sa ring mga kabombo.
So of danaton, no? Sa rin makabanan ang ining pagsugalaw sang bagong tuig. 5 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Di man sa ato sa rin pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre pang Martes kita subong edisyon. Petsa 27 sa bulan sa Disyembre tuig 2022, no? Ti syempre dire kita sa unang daw nga may trabaho, may opisina, no, sa mga government offices naton. After sa long weekend ya makabananti balik na sa trabaho ang aton sa ring nga makauturan, no? At the same time sa aton sa ring yang mga kabombo. So ti buwas may trabaho sa gihapon, Miyerkules pagka Wibes may ara sa gihapon. So pagka Biyernes ti fiesta official na, Sabado ba ti kuha naman kita, no? Long weekend naman kita makabanan sa aton sa ring nga mga kabombo kay because iya nga ti makuha naman ta, no? Until I think ang klase ti daw by November 4 pa. Pero ti by November 2 do balik kita iya makabanan sa kuha na, no? Balik kita sa bahin sa nga opisina aton nga pagtrabaho. Sige, ano labing dalawang doon pinakabadragwanta nga babarita diri sa aton siring nga pangalagad. Di man sa aton siring nga palatuntunan mga balita lokal. Report karon ni Bombo din sa bigay sa aton siring nga pagpalagad, no? Si Brigadier General Inocencio Pasaporte, no? Sa di makabaran ang nag-retiro na sa edad nga 56 anyos. Ti amo ni ang mandatory age. Sa so, makabaran sang isa ka Philippine Army sa katapo sa Armadang Kusog sang pungsod Pilipinas, no? Kag at the same time sa mga kapulisan naton, no? So mag 54 ti amo na ang kuan, no? Optional. 54 years old, no? And then kung mag ano ka, no? Mag 56 years old ti mandatory na ginaya. So kaina gin padigayon iya makabanan, no? Ang ining turnover ceremony. Diri makabanan sa ato sa ring mataga para at the same time sa ato sa ring makabombo dira sa bahin sang 3rd Infantry Brigade sa bahin sang Camp Nelson J. Hirona sa Barangay Minuyan sa Banwasang Morsya, no? So nangin dinapit nga bisita, no? Sa makabanan si 3rd ID Division Commander Brigadier General Benedict Arevalo, no? So at the same time iya makabanan ti siyempre ara man, no? Ang deputy sa 3rd Infantry Brigade, no, sa Philippine Army nga si Colonel Michael Samson. Sa subong ang officer in charge sa makabanan, no? Dira kag mismo ti giton over na ang responsibilidad ni Brigadier General Inocencio Pasaporte sa sulod sang 35 anyos. Grabe, no? Nga pagserbisyo niya kalawig-lawig man ba ti Pimier, no? So but silgon ti 22 anyos siguro ari na ni sa kwan sa serbisyo. So ara man ang presensya sa aton sa makabanan nga kwan, no? Nga provincial administrator, no? Nga nagrepresent ya makabanan sa behalf sa kay Governor Bong Lacson, no? Nga si Attorney Ray Prando Diaz. Diri man sa aton sa nga pangalagad, no? Diri sa aton sa nga palatuntunan. So way patian ta karon ang mga mensahe, no? Ti sa pag-retiro na ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, no? So ano mga plans, mga plano pa, no, nga tiguso ipadayon ni Colonel Samson. So balanta na karon sa report ibo din subik kami mensahe man ni Colonel Samson bilang caretaker subong yung makabaran sa 3rd Infantry Brigade kag mismo ara man ang aton sini 3rd ID Division Commander si Major General Benedict Arevalo. Samtang dugang pa sa diri nga mabalita, no, report karon niya makabaran ni Bombo Ansindo Surilla. Diba sa aton sa ring pagkalagad interview sa bahin sang aton sa ring chairman sang Committee on Appropriations sang kuan, no, sang City Council, si Councilor Jude Rio Saison, no, nag-aprobar sang 34 milyon pesos nga pondo konsuldo para sa GO kag mga regular employees laki pitang mga bonoses, no? Gratuity pay ni guro. Di ara man lang gali, no? Sagad pa kamo kapagamuda sa masweldo nga anytime pwede makamuda makapasar sa budget.
rasunan nyo pa nga tiway kwarta, inyo na ni subong tuka, o nagapangimanwa kamo da, kamo ang gindeklara nga nagdalaog sa eleksyon, tapos ibasol nyo pa sa perde. O di nga ang naperde pa yaang kwan, naperde pa yaang nagapamalakat subong. Kamo naman, ay na, no mula na, no, ipabugalan na ni Mayor Bing Nardiaga sa 7,000 niya nga GO, no, sa ligad niya nga administrasyon sa Leonardo administration, ni isa daw ito reklamo, kada delayed ang sweldo. Pero inyo nga GO, subong 3,500 na, no, kung 3,500 na lang ina, katunga sa GO ni Mayor Bing Nardia, no, perte pa ang reklamo. Wala too pa ang reklamo. Di ano na, no, maapekto ihana sa kay Mayor Bing. Siyempre sa inyo na ay, kaya inyo na ni administrasyon, subong administrasyon ni Albi Benitez, subong. Ay, nagano-ano kamo yaman. No, daw gapakita lang ati daw hindi kamo iya gali angayan. O sa pagserbisyo dra kay ti ko gin tratar yun sa maayo, gin kamanti antes pa man nagkadto ni sa Bombo Radio sa mga media. Nagkuan ni siya, no, kadto na dito sa bayan sa government center, ti ginapasa-pasa malang siya. No, iho di carbon niya nga pangimanwa kung magmuna. Di bla, no? So ti natakan sila, kadtos media reklamo Di anay nga dalon sang media mambal man nga maaprobar man gali. Mambal man masulduhan man gali. Kung entertainar nyo na nga daan, nga harap lang da sa opisina nyo, kay pasapasa nyo da sa mayor's office. Wala na nagkanto sa media, wala na nagkanto sa Bumuradyo ka magreklamo. Namo na siya, no, ang pinakapunto naton dira. Sige, matihan ta ni karon niya sa report ni Bomboan si Dol Sorilla. Derman sa aton siri nga pagpalagad samtang dugang pa sa diri nga mga balita. Ang una nga adlaw sa SIM card registration palpak. No, ko sa mga salakyan pa baldado. No, abriyado, no, tio, ang server nila doon hindi magani ka isroto. Di ano mo opinion dugang diri sa mga abogado with regards ni sa 180 ka adlaw nga registration kag kon di pagid majority maka-register may extension pa ng another 120 days. So hibaloon naton iya may karon ko makatag opinion ang councilor sang syudad sa Bacolod, Councilor-elect Attorney Reneseto Novero regarding sini. Kay kagabi ito yati ambal ni Attorney Cesar Veloria niya daw indigid magamunida mo gidi makapalpakan wala ginagsala. Una nga adlaw daw ay gid, no? Daw sibuyas Bombay gid ang gwa sa registration sa SIM card. Ay amo ni Black ko isang patuman tas ang kasuguan bla nga kulang ta permis pamahaw, kulang ta panyaga, hindi pa kita kapanihapon ti ang gwa niya, no? Sa di makabanan, no? Ti kwan gid wala sa agid ta. Sige kag ti may pahayag madiri ang PNP naton iya makabanan sa siring SIM card registration. Driban sa bahin sa aton siring pagkalagad daw diri sa aton siring iya nga palatuntunan. Hibaloon ta na iya makabanan sa mga kauturan ta, no? At the same time sa aton siring iya nga mga kabombo. Ang pahayag man sa aton siring nga mga kapulisan diri sa aton siring nga palatuntunan. Kag of course, no, sa mga kabaranti, ang aton man sinig yang New Year around the world. Karon naka-schedule kita balikan naton, no, ang Puerto Rico. May kaupod naton dito makamanan si aton nga Bombo International Correspondent Ma'am Realyn Penson Wallace. Ang correspondent naton dito iya makabanan sa bayan sang Puerto Rico, no, isa ka taga Nueva Ecija. Ini siya, no? So hibaloon naton kung paano mo sila mag-celebrar dito sa New Year, no, sa bayan sang Puerto Rico. Di ako makasalib Puerto Rico, majority ko religion ni Muslim mga Christians man. Amo ning aton nga pag labot dito sa ila para nga mahibaloan taman, no? So kung ano sila mag-celebrar sang New Year. Kag of course, no, sa diri makabanan di sa ato sa nga pagpalagad bauti sa subong kuan no, gapatapos ang tuig. No, so makuan kita, no, pahanumdom kita dugang sa mga tagparmati naton, no, nga ti kumangumpra kamo dapat subong buwas kag sa Huwebes. Pagka Biyernes ekspektaron ta na medyo masako-sako na ang aton siri nga mga dalanon, no? So galing kay ti sa kamahal man sa Mabalaklon subong.
halin sa prutas, no, sa presyo sang manok, sa presyo sang baboy, sa presyo yung makabaran sang mga panakot sa Noche Buena, hamon, no, spaghetti. Kanta na lang taguro spaghetti pababa, spaghetti pataas guro ay. No, spaghetti man at Japon, no. So pero ti kita nga mga Pilipino bisan ano pa na iya kamahal, no, kay ti kita ay kostumbre tanagid na iya kag ato na gini iya makabanan nga na ano, no, na subli sa aton sa nga makatigulangan ti bisan ano pa kapigado sa aton, no. So hindi tagid sa gyapon malipatan ang pagpreparar, no, sang aton sa nga medianoche sa tion iya makabanan sang pagsugalaw sa bagong tuig. Nakita ta na nga every Christmas nagasinako man ta, no, nagaginutok ang mga malls, ang sirkulasyon sa kwarta puwerte, no, dako ang ginansa, dako ang income sa mga managabaligya, no, asto sa ginapamakal sang aton nga mga kabombo ka makasarnation. So wati amo na siya, no, ang isa sa mga kwandra, no, isa sa mga ginalantaw taman, no, nga mga bagay no, nga kusadin ti tsimpo para sa pag-unwind aton. Mga Pilipino ya kita talaga nga okon makaselebrar la kita isang Christmas, makasugalaw lang tas bagong tuig, happy na ta. Bisan pa nga pigado lang kita. Di ba? 16 minutos sa nakaligan sa takna nga alas 7 sa gabi. Diba sa ato sa ring pagpalagad, no? So may Merry Christmas na advance, Happy New Year. Dira kay niini no, sa Puro Carvic sa Braga Bandalagan kay President Lisa Dulos. Press. Happy New Year kag belated Merry Christmas, ano. Advance Happy New Year. Why ta na nalipatan? Sinjikas ng berbe. Perte, no? Daw si Santa Claus ba? Sige, da Japon. Sige lang bala, kaya mo ay patakakita ay. Sige, sa pizza uno, guro ba si kakita ay kita. Sige, mga kabanan, sa aton sa rin mga at the same time, sa aton sa mga kabombote, ang mga partisipante nato sa promo, bauti parayon, ha? Ang aton sa rin pagpanagtag sa mapapremyo sa bahin sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Star FM kag Bombo Radio. So, Lunes to Biyernes, no, may ginalawag kita, winner, 3 ka winner, ginagabot naton. Kag ginalawag, makabaton sa 500 pesos na cash, kag 500 pesos sa words and goods, no, plus ang balde sang Orocan. Sa pagkamaswerte nga magabutan sa nagpadala sang ila sini mga entries, no, sa mga kabanan sa ato sa ring nga mga kabombo, no. So week number 5 na tasubong, ha, sa pagpamaton sa inyo sa ring nga mga entries, pero kuan kita ng week number 4 na ang ginalawag naton. Ang nagpadala last week sa week number 4 amo na ang ginagabot naton kag ginalawag gamatag daon. So para lang sa pagpadala sa inyo sa ring nga entries, kay the more entries you send, the bigger chances of winning. Kay digid pagkalipatan, anom lang ka oras atag sa inyo nga deadline, no, after nga ti malawagan ang inyo sa ring nga pangalan, no. So pinaka-importante na nga ti dapat magpamati kay kamo, no, dari sa istasyon sa Bombo Radio para isa kamo sa mga magabutan o kung pronabi isa kamo sa mga maswerte nga magabutan sa aton sa mga kabanan nga promo, no. So ti himos na dayon, hindi na magpaligoy-ligoy pa, no. So anom lang ka oras sa tag deadline, dapat on or before matapos ang anom ka oras, no. Ari na kamo diri sa bahin niya makabanan sa stasyon sang Bombo Radio para nga mag-claim iya sang inyo nga premyo. O kung hindi ka mo makaabot iya makabanan ti matik na, no, hindi ka mo makaabot, no, mahatag kami iya makabanan sang kwan, no, mahatag kami sang tsansa sa iban. But sa kung magabot kami, kay ti forfeited, no, ang inyo sa iya makabanan nga premyo. 18 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi, inyo bata nato sa ring madas pabalik naton. Unahon ta kuha report ni Bombo Anse Dosolia diri sa ato sa ring pagpanagad. No, ang interview sa kay Councilor Jude Saison, ang chairman sa Committee on Appropriations sang City Council, no, sang syudad ya sang Bacolod. Sa 34 million pesos ang papasar kaina sa special session sang konseho sang syudad ya sang Bacolod para sa mga sweldo, sa gratuity pay, sa mga job order ka makaswal siya nga
sa syudad Yasang Bacolod. Magabalik kita pagkatapos kidamang sini. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO na ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan?
ang pagsakit sang aton tiyan. Ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Unang hatag, 100. Ikaduwa, 200. Ikatatlo, 300. Ikaapat, 400. Ikalima, 500 pesos. Okay, aring imo nga 500 pesos worth of gift Thank pa. you for the gift pack. Wow. Ako si Lolita Primavera in Eche Village, Pahanukoy, Bacolod City. Nagdaog sang 500 pesos kag 500 worth of gift pack sa Bombo Radio kag Star FM. Ako nagapasalamat gid sa mga sponsors kay nabaton ko na akong prize. Ang 500 pesos gamiton ko ni sa amon nga balay kag sa dugang sa mga kinanglanon sa sulod balay kag sa amon nga anniversary. Gina-invite ko man ng iban nga mag-intra para ma-experience nyo man nga magdaog kag makabulig man sa inyo nga panimalay. Basta Radyo Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need sa aton sa ring nga pagpalagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 42 minutos na ang nakaligid sa taktang alas 7 sa gabi. Sige, this time isek naton una ka report ni Bombo Anse Dosrilla. Bulutanay no kay ti daw may mayo nga mga balita para sa mga job order casual staff. Diri sa bahin sang syudad ya sang Bacolod no kay ti daw na pasar na to. Sa sesyon kay na makabanan no sa City Council special session pagining budget no para sa aton nga mga GO sa syudad ya sa Bacolod no ara man ang gali no so ano ba naton no kung ano ang mga proseso sa dito makabanante masulduhan na ni sila before the end of this year. So, kahit ang budget na aprobado naman, di ba? Diri sa may bahin sa syudad sa Bacolod, pero by next year pa naton ina magamit no aton nga budget. Ibalaw naton anay no ang ining ginayamo kag ginareklamo sang aton sa iya nga mga job order casuals sa syudad sa Bacolod nga ti naobrahan na nila pero wala iya makabanan wala sini masweldohan. Nagapugait sila no tanan nga mga pumuyayaw ginakuha na nila ginabensyonar na nila kada hindi kuno amo no so ibalaw na to na may patag diri ang chairman sa Committee on Finance and Appropriations si Councilor Jude Trio Saison diri man sa bahin sa to sa nga pagpagalaga. Sige, koneksyon nato sa Bacolod City Government Center. Check ta si Bombo Anse Dosrilla sa Piakalinya. Bombo Anse, report please come in. Test tapos Bombo Pons ang tuig 2022 another supplemental budget ang ginpasar sa mga katapo sang sangguniang
panlunsod sa syudad sa Bacolod. Actually, ini naglabot tanan sa 34 million pesos kay 6 million pesos intended ini para sa bonus nga ginakabig sa mga job order casuals, no? Kamusta ang signal, Bombo Pons? Okay man. Okay man. Okay. Job order casuals, and then 28 million dugang pagiding nga incentives para sa mga regular employees, no? Damo na gid incentives ang mga regular employees pero or bonuses man. Pero base na sa gihapon sa memorandum circular gagin pagwa sa Office of the President, sang tinalikdan nga si Mana, giningagaw lang ni siya Bombo Pons kay sang tinalikdan nga si Mana lang ini nagaprobar man ang ato niya nga presidente sa bahin niya sa mga job order casuals. Pero ang matabo ni sa ila sa pagklaro diri ni Councilor Tari Saison nga ang para ni nga 6 million sa mga JOs, ibakal ni siya rice, bugas, hindi ni nila direktang mabato ng kwarta. And then amo man ang explanation earlier bala sa interview naton with attorney Joseph Chu, no, ang secretary to the mayor. And then amo ning panghatag sa mga empleyado. Ti magambal ka 6 million, ti depende na siya Bombo Pons kung pila abi ka kilo or sa isa na kasako nga bugas, no, nga ihatag sa mga empleyado. Nakadepende sa implementation. So ibakal na siya sa National Food Authority. Amo na siya galing matabo Bombo Pons, no? Hindi na siya cash. Pero ining 28 million naman para sa mga regular employees, ti amo na iya dugang na nila nga incentives. Cash na iya. Cash na iya. So i-release ina iya before the year ends. Ti bala until Webes, kay manting Friday, that's December 30. Holiday na. Diretso na, next year na. Although masarap pa man ning libro by January 6 pa man, no? Pero amo na ning klaro, nagingagaw sila kay na. Ang session, special, gin-move ahead ni siya sang scheduled nga session kay supposedly buwas o galing kay syempre majority sang City Council naghambal kung mahimo nila na sa Martes, no? Tingin Martes nila sang hapon, no? Nag-regular session gid sila before the year ends. Pamatian naton Bombo Pons ang kabahin sa ato niya nga interview sa chairman sang Committee on Finance and Appropriation, Councilor Tadi Saison. Councilor, na-approve sa inyo nga session ang ang hatag para sa JO. Yes, pero hindi lang ko sure kung mga pilagi na siya, no. Why man ko ka ang amount I think was 6 million bala mo? 6 million. Oo. So, pero hindi ko kabalo kung tagpila na kada ulo. Okay. Why, first of all, why man diya sa akon ang ang breakdown. Oo. So paano na, Councilor? Balikan mo sa SP nag-approve. It's the City Mayor's Office, ang office ni Mayor ang ma-implement sina sang Yes, oo. Sa Office of the City Mayor. Okay. So depende na kung sino i-assign ni Mayor. Okay. Ano na siya, Councilor? Cash or ang rice? Ang rice. Rice ni, no? Oh. So, meaning, amo ni siya ang i-purchase ng city rice, then ihatag sa mga JO. Oo. So, aside sina, Councilor, ano pang na-approve ninyo? May ara kami pinang-approve nga based sa order ni BBM, pero hindi ko familiar kung tagpila ina siya, no? Kaya depende man to sa availability of funds. Paano na, Councilor, para man sa casual or sa regular naman iya? Bali, ang total yes. Approve other benefit funds, this is for budget circular 2022-04 is 28 million. Okay. Ang one-time grant, rice assistance, 6 million. Okay. Oo. Tapos, yes. So, ay kung ni kabalo kung tagpila ni maiguan niya, of course, depende sa number of employees, kag depende man sa number of what we call this, of JOs. No? Oo. Councilor, ang 28 million, para sa na, JOs na or lain naman na? Personal Benefit Fund. Iyan niya sang budget, iyan I think niya sang kwan, sang regular. Regular?
Lain Ang iyasang mayor's office, iyan na iyasang regular. Iyan na isang regular. Okay. So ano na siya, Councilor, ipahingagaw implement gid na before the year ends na. Yes, ready na ni actually. Ready na gid siya, no? Amo lang ning ginhulat ang ordinance. Okay. So dasig na mala na pag-approve niya, pwede na nila distribute. Withdrawn na lang na iyan dayon. Siguro by tomorrow or Thursday ba magwa na ni siya. Okay. Sige. Councilor, salamat gid. So, Bombo Pons, Okay, Bomboan. Nabatian natin Bombo Pons si Councilor Sarisay Son. So, dasig malang na. Importante, malang mapulpugan, wala kumbaga sa SP, maaprubahan nila. Kaya ang releasing sila, dasig lang. No? So, para sa mga JO, klaruhon natin, bugas. Rice ni siyang like subsidy or assistance nga tag sa gobyerno. Hindi nila cash nga mabaton ni, no? They divide ni kay more or less ang job order casual sa gidahambal sa syudad sa Bacolod. Gyara lang na sa 3,500. So, amo ina siya Bombo Pons. Pero ito yung 28 million, kay 34 million tanang supplemental budget, ang 28 million para niya sa mga regular employees, no, nga mabaton nila. So, kahit inaibaluan naton, ang isa ka regular employee, depende man na sa imo nga sweldo. All in all, may 13th month ka, may CNA bonus ka, may IP, enhancement productivity incentive ka. No, so tanan ang mga incentives, may cash gift ka, hindi na yan magnubo sa 34 mil or 47,000 rather. Ang isa ka ang pinakanubo na iba reach as high as 100,000 sobra, no? Depende sa imo sa nga salary grade. Amo na siya kay ting dako dira ang imo gid nga 13th month pay kay kun pila imo sweldo Bombo Pons amo na equivalent sa imo nga 13th month pay. That is why nga ang pinaka minimum 47,000, ang pinakamataas sobra 100,000, no? Ang mabaton sang isa ka empleyado nga regular sa Bacolod City Government Center. So, Bombo Pons, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos na. Nakaligad sa takda kalas sa 7 sa gabi. Daw na hamot ko niya sang kwan, sang pamaskwa para sa GO. May bakal pa na iya sang bugas kay kwarta subong kinanglan sang tao. Okay man na, no? Okay man na ang kwan, okay man na ang ang bugas, pero lang tao bala, no? Mabakal sila bugas sa NFA pa to. Balo naman kamo ko ano na da ang mga issue sa National Food Authority. No, ang baho bugas arada, no, ang itom nga bugas arada. Tinga sa NFA pa mo iya mabakal, no, kay para man lang niya pila gid ang intended abi sa kwan, no, sa mga GO naton, pila gid ang intended iya makabanan, no, nga kwan nga bonus, no, kon pa Christmas da or gratuity pay, no, sa aton nga mga GO. No, butang tabi magtag 3,000 abi, no? Ti matag 3,000 butang ta, no? May tag 1,000 subong 25 kilos bla to, no? 1,000 nga bugas, 900 plus na gani nang sweet jasmine bla, no? Babakal kamo sa NFA pa, do NPA na mention ko ba? Hindi ka mo da magbakal kay ti dako na nga issue na da, no? Matag na lang kamo bugas, no? Baraton ta pa. Di ba? Okay, hindi na malikawan nga basi matagaan kamo da sang bugas da yang itom. Tapos hukawon pag bugas. Imbes nga pasalamatan sang GO na balik sa inyo basi ibuyayaw pak mo bla. Baklen nyo dadamo subong mga Thailand rice nga mga puti, no, nga bugas para di matablam huya. Mag-amo ni sus Mariones, Daw paling bawa so paglantaw sa mga GO, daw mga utod naton. Sa BGMP nga mabugas sa NFA na.
or mayo pagani sa BGMP, kay ba ni BGMP nagabakal pagani mga imported nga bugas mo. Mga puti nga bugas, no? Di amo ni kabarat kay ang administrasyon subong, no? O nga daw hindi amo iya makaberan. NFA pa nabatian ta na NFA pa nga bugas ang baklon. Di bisan ano pa kakalidad, bisan ano pa kaputi na nga bugas sa NFA, perdi Japon na sa mga imported nga bugas. O Thailand rice pinakabakal subong mas manami, no? Ikumpara di sa aton. Sa bagay, Thailand ya gani do diri pa na nagtuon sa aton agriculture, no? Pero subong wigit na ta sa ilayang ilang bugas mo pining panglakaak di subong ho. Ginabakal sa mga merkado, no? Ginabaligya sa mga merkado, no? Ginabaligya sa mga rice traders. Amo pa nang pinakamabakal. No? So, mula na nga to, pangato kabay pangaway lang sa may magreklamo, ngating nabaton yang NFA nga bugas, baho, bulong, hukawon, kag itom. 54 minutos sa nakaligan sa Taktak Alas City sa gabi doon nakakadlaw mo kuya subong ba? Pero ginarespeto nato ng mga GO nato, no? Kung ano na hatag ta, ginahatag sa syudad, ti pasalamatan ta na, pero galing kay ti mula na, no? Dapat pa naman dumon taman, bla, mayo kuya ng mga story ng NFA da kay. Sagad pa ka muna kasalig sa NFA, kuya gani, no? Kuhaan ko na ng bugas sa NFA. No, kaya mo nang pinakakurap man nga ahinsa sa gobyerno. Kati ang mga mudos da pertiman. Mga palapaway sa bugas da pertiman. Transaksyon pertiman. Latawon tabi. Kag kuano nato na, no? Nang obserbaran naton, no? Kung ti mga regular employees ya ti may cash sila ya, no? Subong pa Pasko, tagaan mo tao bisan gamay lang yun nga cash. No? Hatag grabe 200, 300, lipay na mo. Kung bugas, okay man. Basta importante nga quality. Pero kung hindi mo magsalig sa NFA, na malanta ka mo daw. Dahil kita liton sa pila ka mabalita, may bago ng brigade commander ang 303rd. Kay kaina sa turnover of command ceremony, no? Sa Camp Nelson J. Hirona sa Barangay Minuyan sa Banwa sa Morsa. Nagbiya na bilang brigade commander si 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, no? Guwa na siya. Okay, nag-retire siya ka birthday niya buwas. Ma-turning 56 na buwas si Brigadier General Pasaporte, no? So ang nagbulos sa iya, no other than no? Si Colonel Mike Samson ang iya mga deputy. Kung sa bagay, ti sino pa abing mabulos na da, alang ma-recruit pa tayo sang no? Ma-recruit pa tayo sang taga-indi diri, no? Si Colonel Michael Samson, taga Bacolod na sa to, no? Daw tubong barangay 35 gina siya, no? Amo ning binta, amo ning akon di ba lang nga battle cry ba na, like sa PNP hierarchy, sa AFP hierarchy, no? Nga tagaan mablatsansa, no? So, pero sa Bacolod, ti ako ya konforme ko na diya, no? Sa Bacolod City Police Office. Agi butang diri sang PNP, mangin Chief of Police, no? No other than isa man ka Bacolod nun, ka isa ka Negrosanon, no? Colonel Thomas Joseph Martir. Ti okay na niya kay ti he knows on how to deal, no? Sa mga Bacolod nun. Same kuang kita dialect, no? Hiligay nun, Bacolod nun, no? Ilonggo. Dari sa bahin sang Western Visayas, no? So, Region Director, talit mo na Tagalog naman, no? So, sa mga kuan bala, sa mga basta diri sa aton ya, pero na sa Nopo, Tagalog man. Damo kita mga high-ranking officials, no? Pwede ka ibutang din nato, di at least kung magretiro sila ibala diri, no? Sa ila. Si General Pasaporte, taga-pututan na, no? Sa Tabok, sa Panay. Di pero diri na di ang iyang kuan, no? Diri na di ang iyang mga rootsman, may mga kapartidusan masadi sa Bacolod City, no? Ito hindi mabudlay sa aton, hindi mabudlay sa publiko ang pag-communicate naton, no? Sa isa kag isa maintindihan mga programa kay ti same lang kita ya mo, no? Diri lang kita iyang lugar. So amo na nang tsansa nila kag oportunidad nga makaserbisyo sa ila sini nga mga constituents kag diri sila magaretiro, no? Kay ti iya proud na daya mo, no? Ay ning mga opisyal naton sa mga militar, like sa mga policeman, nga diri ma-retire sa ila sini nga lugar.
Di mabulos, isa ka bakulod nun. Sa dito makabanan, nga kung sa din, tubong barangay 35. Diri sa syudad sa Bacolod. So, check naton, no, ang ining pila ka mga pahayag, no, sa outgoing ka incoming nga 3rd Brigade Commander, kag mismo nga aton nga 3rd ID Division Commander. No, nga si Major General Benedict Arevalo, no? So siya man ni subong ang in charge sang sang Armed Forces of the Philippines Visayas Command. Check naton si Bombardines Rubica nagtambog ina sa turnover dito sa Banwasang Morsya. Bombardines, may gabi please kamin. Bombo Pons opisyal na nga nagbiya sa military service, no, si Brigadier General Inocencio Pasaporte, no. Kadungan man, no, sa pag-relinquish kay nasang command bilang commander, no, sang 303rd Infantry Brigade Philippine Army, no. Sa isa ka turnover of command ceremony ay patayon kay naiya sa Camp Nelson Hirona, daiya sa may Barangay Minuyan, Banwasang Morsya nga mo ang headquarters, no, sang 303rd Infantry Brigade Bumupons. Of course ining turnover of command ang mismo gay na pangunahan ni Major General Benedict Arevalo, ang ato sining commander sang 3rd Infantry Division, at the same time concurrent acting commander, no, sa Visayas Command Bumupons, no. Kaya nato man ito mga matag-as ng opisyal sa Philippine Army, especially ang mga commander sa ituay nga mga infantry battalion nga napidalom sa Infantry Brigade, no, sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army, no. Tumantok inabumpon si Police General Leo Francisco, ato si Police Regional Director sa Region 6, si Police Colonel Leo Pamitan, ato Provincial Director sa may Negros Occidental, si Attorney Sumagaysay ng aton head sang DILG sa Negros, representing sa kay Governor Bong Lacson sa province ng Negros Occidental, si Attorney Refrando Diaz, of course, no, pila pa ka mga stakeholders sa 303rd Infantry Brigade Philippine Army, no. Kag of course sa mga mayors, at tumantugin ng tambong, no. Iban to representante na nagkanto, ito yung maginatag manupos ng mga award sa sining mga benefactors, no, sa 303rd Infantry Brigade gaan sa tosing plaque of appreciation sa ilaman na himo nga bulig abi, no, sa 303rd Infantry Brigade Bumupons, no. Si General Arevalo, sa karon retired na retired General Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang nagserbisyo sa aton Armed Forces sang 35 anyos, 8 ka bulan kag 27 kadlaw. Exact nga bumpos nga. Duda ko. Ang kulaon niya siguro ni magnubo sa 10 milyones ay. Ati laban-laban pila dan sweldo subong sang Brigadier General. Dako, no? Dapat mo 35 years, 8 months, and 27 days to be exact. Bumupons, no? Katawag ito ginaya asawa. Daan, subong yan, di magdubo sa 5 milyon na mo. Uy, dako na na yung bumupons. Sa army? Tiga balungan ng sweldo sa ating Armed Forces ya, PNP, nag-upgrade dyan sa gwapong plastaranay sa pagpungko ni former President Rodrigo Duterte. Kadagko na sa mga sweldo na. Of course, ang tiayo ni retired General Pasaporte, ito na, tuway kabata. So of course, ang unang ginang man ni si karon 303rd Brigade acting commander, no, si Colonel Michael Samson, no. Mo siya bumpos na nagbulos na karon starting today, no, si Colonel Michael Samson ang acting commander sa 303rd Infantry Brigade. So natuloy na kay General o Major General Benedict Arevalo
nga gin-recommend naman kuno si Colonel Michael Samson for permanent bilang permanente na being 3rd Infantry Brigade Commander. Pero nga hulaton pa nila kung maaprubahan ni Presidente Bongbong Marcos. So ito si Colonel Samson, madugay naman nga deputy ni Brigadier General retired Pasaporte. Kag sadto si retired Pasaporte is deputy man ni Major General Benedict Arevalo. Doon nagsunod-sunod na labong post. Kag si Colonel Pasaporte, si Colonel Juan Labong Post, Michael Samson, kag si retired Brigadier General Pasaporte, kuan man ni batchmate, isa lang sila ka batch sa PMA. Gani kita doon nag-una-una gid si Juan si Sir Pasaporte, isa man sa kabatch Bumbupons. So kaya na dito sa seremonya, of course, sa pagpamulong ni Major General Arevalo, iyagin hangkat si 3rd Commander Colonel Michael Samson nga padayunon nga mga programa nga ginabilin ni General Pasaporte. Kag pro siya paghihingi akon pwede pagid lapawan pa ang mga maayo nga mga accomplishment nga nahimo sa 3rd Brigade sa idalom nga 3 years man bumupas no commander si Pasaporte sa 2019 siya install. Mga 3 years man siya dra. Isili kay ni General Arevalo kung pwede palapawan niya pag mga accomplishment. Of course, sa part ni retired General Pasaporte, gindayaw gid kina ni Major General Arevalo ang mga accomplishment nga nahimo ni Pasaporte during sang siya ang commander sang 3rd Brigade. Of course, ang kampanya against insurgency ngati isa idalom siya duwagid ka mga matag-as o tatlo gid ani ka mga leaders sang People's Army ang natigayon nga ma-neutralize kadamo man si mga achievement ni General Pasaporte during siya ang commander sang 303rd Infantry Brigade. Kag kainabong presidente mismo ginhambal gid ni General Arevalo nga ngati ang accomplishment sang 303rd IB terrible gid kwan excellent kumpara rabi mo boss kuno ya sa 301st kag sa 302nd IB ang yati hindi lamang kwan hindi lang kung na ba daw kung tawag lang daw ni nga daw competition niya puti nag-excel gid ang 303rd IB sila lang pagpamuno ni General Inocencio Pasaporte. Pamatay na tabla mong pons ang pagpahag kayo part sa minsan ni General Arevalo sa siningin patagayon nga turnover of command. To Colonel Samson, again, I know that you'll be giving your best, and I just wish that you'll always be guided by our mantra, loved by the people and feared by the enemy. I know you have been loved by the people and been feared by the enemy, but this I wish mantra would be maintained as you take the helm of the command of the 303rd Brigade. And I know you can really make a difference considering the experience as positions that you had. And I've seen you, how you work. Rest assured that the division will be here to support you, the brigade. As your division commander, I always mention that we are here to support you. We are not here to make your life difficult. We are here to guide you, to mentor you. And of course, we are here to be your friend also in times that you need a friend, especially here in the kind of job that we are having. I am just a text and a phone call away, and rest assured, I will not reject your call. I just solicit your prayers for the success
not only of this brigade, but for the success of the campaign of the 3rd Division and the whole Philippine Army and the Armed Forces here in the Visayas, considering the success of the campaign of the AFP is the success of everybody. And I would like to congratulate you, for really a very excellent job. If I'm going to rate you within the different brigades, not only in 3rd Division, and looking at the accomplishment also of the whole Visayas Command, you are running one of the top, if not the top, performing brigades of the Visayas Command. So, all of the brigades are performing, but for the purpose of really excellence of in fact, I should say that 303rd is really one of the top brigades, not only in the 3rd Division, but the whole of the Visayas. But also, I'd like to congratulate you not only for your job as the brigade commander. On behalf of the Filipino people, we would like to thank you for your service to your country and people. And we've seen how you work. I've seen you since we were lieutenants. I've seen you when we were cadets. I've seen you when we were junior officers. I've seen you how you work silently, but definitely effectively and efficiently and with excellence. And I'm really proud of you that you are retiring with flying colors and with much respect and admiration, not only of your brigade, not only of your classmate, but practically the whole Army and the whole AFP. My congratulations to you again, Wow. Buong po sa motong payag ni General Arevalo. Brigade performance. Yes, no? Si to referee si General Lucincio Pasaporte, no? Tegrado yung Pututan na Blaboborines, no? Si General Pasaporte. Oo, priho tamon kadang kraya. Naman gani, prote bugay man siya libot-libot di sa Visayas, no? Kagdo di sa lawig-lawigid, no? Sa kumara sa 303rd. Mapos, mga 3 years hindi yung serbisyo, no? Kag before pa man siya, Pag-retire ni Sereno, dito, tuya, doon na na mapa-relax sa balay na sputan to. Ati laban-laban back to civilian life na. Bombons, duwa man ni bata ni General Pasaporte, na siya bayan, siya lalaki. Tumantokina, pagpos ni Mrs. Yaman. Hindi, Arme? Hindi, daw, kwan pa, geskwila, pagpos, pagkado college age, pagkaro bombons, na? May nanonood sa iyaw? Wait, balo, basi pa lang. Bombons, motokrina nga tolito tiguro after sini ma-relax sakto na relax na back to civilian life si retired General Inocencio Pasaporte Bomopons. Samtang nakuhaan taman sa inyo payag si karon 303rd IB Commander Colonel Michael Samson. Hindi man ibag umumpos sa iyang command kahit niya tunti deputy man sa ni General Pasaporte, so halos tanan nga mga giyo kag programa kag naano da nga mga aktibidades ang tiyoted balaan man ni Kwan ni Major Colonel Samson, no? So iyan ta bumpos kinagin pahayag nga ti sa iya pagpungko karon as the 3rd IB Commander. Panawagan gid siya apel gid siya sa mga rebelde sa mga members ni Force Army nga kung pwede magbalik na sa sabak sang gobyerno, especially sa holiday season para kung makaupod nila ila pamilya ngati bisan o ceasefire ya kung gusto nila yang mag-surrender pwede gid sila iya maka-surrender, no, sa aton sining militar, no? Pwede sila kadto sa mga person authority o sa mga barangay officials o sa PNP o sa DINDRABI yang mga individual sa liga nila kung gusto nila magbalik sa sabak sa gobyerno. Of course, ginpasalamatan man ni Colonel Samson ang mga nagbulig naman sa 303rd kag of course General Pilar sa gapon padayon ko ang suporta sa pumuluyo sa aton sining army, especially sa 303rd Command Bombo Punch. Hari man ang porsyon
sa pagpayag ni Field 3rd IB Commander Colonel Michael Samson. As I've mentioned sa speech, I will do my best, whether in acting capacity or maybe kung palaron we will make this, if the Army would make this the designation permanent, mas manami. But for now, we shall continue what have been started and ang nami nga mga nahimuan sang aton nga immediate past president commander at i-improve ta pa. Operationally, okay naman ang 303rd Brigade, and we will, this coming new year, we will assess lang taon ta kung din pa kita mag-improve. But definitely, tungod, as I've mentioned, nga holiday pa naman, we welcome taning for those who want to be with their families. Basta wala kami ceasefire, but they are welcome to be with their families and enjoy these holidays. Ang amon lang kang yung part na if they continue to terrorize through incidents of mga destructive means na military action ng amon, they leave us no choice but to respond through military action. But again, I'm very, very hopeful. So if they could reach out, since nagrensiman ko, to my relatives, former classmates, friends, sino man na pwedeng mag-reach out if they want to talk about yung bagong o balikloob or whatever. Kung ayaw nila ng surrender the term, basta towards pagbago, I will welcome it. Very hopeful gid kong makabulig ang akong pagkatumandok. With your support, with everyone's support. Kay wala naman siguro iban pa nga gusto matabo, kundi ginasulit-sulit ko long-lasting peace towards development. Naging happy na kami as your Army in Negros na ma-achieve na. Kay kabalo man kaming amo na siyang gusto sang tanan. Buong pons, si 3rd Brigade Commander Colonel Michael Samson. Si Sir Samson, gali mong post din nagadiwit sa inyo chess nga school. Ika taga barangay 35 na? Tumandok. Makikita to mo. Lain kita mong post kon mga leaders dito dumandok kino. Kaya daw kapos yung lapros kay sindigit sang senaryo. Bumbudinas mo yung nasiling ko di, komunikasyon. Hindi kita budahan sa komunikasyon sa media, ang publiko, kaya ti pariho lang kita nga dialect diri. Proud yan. Kita na nga silang madirihe-dirihe sa ato sila ma-assign diri, kaya ti talaga asaranggo nila, antes sa retire, makaservisyo sila sa mga pumuluyo. Mandani, bumupons, makaservisyo sila sa mismo sa ilaya ginarinan nga lugar. Anami na, bumupons, no? So, muna, kooperasyon gapon, no? Kaya kung sino magkapamatis mo mga membro sa NPA sa Bukid, no? Anytime, pwede sila magpangita kung sino sa ligan nila dra, kung gusto na nila magbalik sa sabak iyasang gobyerno. Samtang, sa bahay naman ni retired Brigadier General Inocencio Pasaporte, of course, pasalamatan niya ang tanan ng mga naghatag sa suporta, tanan ng mga benefactors na naghatag sa suporta sa 303rd IB, ang mga LGUs, mga mayors, of course, ang pumuluyo man nga naghatag sila full support sa Army, sa 303rd, durante sa incumbency ko na pagapungko bilang 303rd Brigade Commander Bumupans. Ano naman ang kamahin sa mensahe ni retired Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sa accomplishment ka brigade, hindi pa ako kundi collective efforts ka tanan, hindi ko isoli nga akon to, no? That is a result ng collaboration namon and efforts ng units and troops, no? Isilig ko kayo na either sa opisina na or sa
sa front lines. So again, as I retired, I already retired from peace, ako nagpasalamat ako sa sa tanan ng mga Negrense ang ila suporta kag ang tiwala nila sa Army diri sa Negros, especially sa 303rd Infantry Brigade. Ang tiwala nila nga mabuhat namon ang trabaho namon diri, ang mandato namon nga protektahan kag i-maintain ang peace and security ka Negros Island. So that is our guiding linya. Dapat mabuhat namon, hindi kami mahuyuan sa mga Negrense. And siling ko kay na if I rate or evaluate ang akon stint diri, siling ko I have passed self-rating. Singa natin self-serving, but siling ko I have done my best under those circumstances along the way since na I assumed and up to I retired. Masiling ko lang that I have done my best and I have contributed doon sa mission accomplishment ng 303rd Infantry Brigade, nakakontribute for the maintaining the peace and security ka Negros Island. Buong ponso si retired Brigadier General Inocencio Pasaporte. So di mabasta-basta, mga accomplishment ilan din sa Negros, kaya tidak po man sa mga unit, kalabong po sa Luzon, Visayas, Mindanao man, grabe man ang mga accomplishment niya durante siya sining kabuhi, bilang isa military. 35 years, more than 35 years nga serbisyo sa ato sining Armed Forces of the Philippines, Bamopans. So mula kagina pagtutok naton sa sining turnover ceremony, kaugwa sa retirement ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Report gikan niya sa 303rd Infantry Brigade Philippine Army. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat kay Bombo Dennis Rubica. Ma-report yung mga kabaran sa turnover ceremony kay Ina. Other mga kabaran sa bayan sa 303rd Infantry Brigade. So, ti Sor High. Sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Enjoy, Sarah. General, enjoy ka na sa ibang retirement dira. Kag siyempre sa kay Colonel Michael Samson. Friend taman ni, so good luck sa imo, sir, sa ibong pag-uyat sa 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. 21 minutos sa kaligid sa takta alas 8 sa gabi, matag kita dugang nga mga panumdum naton pabalik taton nga New Year around the world. Ang aton nga bisita sa subong sa nga gabi. Dito kita makabaran sa bayan sang Puerto Rico. Balikan ta Puerto Rico paano sila magselebrar sa ila sa nga New Year sa sininga nga December 31. Kaya ma-report pa sa patrol po sa kay Bobo Grace Lino Baton. Saan ba? Magkabalik kita pagkatapos kilamang sinin. 1, 2, panalo! Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Una nga hatag, 100. Ikadua, 200. Ikatatlo, 300. Ikaapat, 400. Ikalima, 500. Kagari ang imo sini nga 500 pesos worth of gift pack. Ako si Desiree Briones, nagdaog sa 1-2 Panalo, Part 21 ng Bombo Radio at Star FM sa 500 pesos kag gift pack nga worth 500 pesos. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Ini nga akon nga nadaagan idugang ka ini pang New Year namon kag sa balay na. So sa iban pa ginahikayat ko kamo nga magpadala na sang inyo entries kag magdaog diri sa Bombo Basta Radyo Bombo number 1 Star FM. It's all for you. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang Bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado Kabaran sa aton nga pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines sa rag time, 35 minutos na nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Para ka kapati diri sa aton palatuturan sa Zona Libre. Para sa aton sa ring New Year around the world, dara na isa sa mamaswerte nga Daily Joe winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo. 1-2 Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa rin maswerte nga Daily Joe winner sa subong sa ring nga gabi. Atensyon dira no, sa taga-sur nga porson sa ato sa ring nga probinsya. Kag sudad sa Bacolod. Sur nga porson sa sudad sa Bacolod nga probinsya sa Negros Occidental. Gingabot kag verify sa ato sa ring nga FTA representative. Mga gamit sa proof of purchase Nescafe. Ang iya sa gingamit nga proof of purchase. Atensyon sa taga-Purok Ocon Barangay Zone 2 Pulupandan, Negros Occidental. Barangay Zone 2, Pulupandan, Negros Occidental. Congratulations, kid, no? Sa kay Pakita Guanzon. Pakita Guanzon sa Purok, o kung sa Barangay Zone 2. Wait, Purok, no? Barangay Zone 2, Pulupandan, Negros Occidental. May hasta ikaw alas 8 buwas sa aga, no? So, reminders na sa imo, ma'am. Dapat on or before 8 o'clock sa aga, ari ka na diri sa estasyon sa Bombo Radio para nga mag-claim sa imo sa ring nga premyo, ha? No? So, kaya until 8 o'clock lang yun si kita, no? Kabay pa, nga nabatian ini ni Ma'am Pakita Guanzon sa Barangay Zone 2,
Pulapandan, Negros Occidental. Congratulations! Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 38 minutos na. Ang nakaligan sa takna kalas 8 sa gabi din sa aton sa ring pagpalaga. So, tiyempo na sa aton sa ring New Year around the world din sa aton sa ring Bacolod at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo. Stand by! Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Sa aton sa ring New Year Around the World, sa ginawa nga kaygunan na aton pagkakaduan ang pungsod Puerto Rico kung paano sila mag-celebrate sa bagong tuig sa siring gabi kag maging kaupod naton bilang aton nga Bombo International Correspondent isa ka Pilipino nga tumandok sa Nueva Ecija nga nakapamana sa isa ka Puerto Rican kag dito na sila nagapuyo sa Puerto Rico sa sulod na sang 4 ka tuig. Si Ma'am Realin Penson Wulis nga nagatrabaho sa karon sa isa ka military base sa federal government sa Inalom sang Department of Defense sa Puerto Rico. Well, sa nasiling na naton nga ang Puerto Rico o kung Commonwealth of Puerto Rico sa official name sini kag may capital city nga San Juan ang yara sa situate o kung situate sa Caribbean Island. Ini may populasyon sa karon nga nagdangat sa masobra sa 3.2 million kag ginapunuan sa ila presidente nga si Joe Biden bilang isa ka unincorporated territory sa Estados Unidos, kaupod ang ila governor na si Pedro Pierluisi. Mayoriya sa mga Puerto Rican sa mga Roman Catholic believers rason nga tuman man ka madinuago na ila pagselebrar sang Christmas kag New Year. Kagaman naton nga mga Pilipino ang mga Puerto Ricans nagasugalaw sa bagong tuig, kaupod ang mga pamilya kag kabiyanan. Samtang nagasinadya puno ang ilang lamesa sa ilang mga traditional foods kagay sa arroz con gandoles, roasted pig, pastilis, coquito, pituro, rice pudding o con timblake. Samtang nakabalabala kamo nga bilang kabahin sa mga tradisyon sa Puerto Rico sa pag-welcome sa New Year, ang mga pagsabya sang tubig nga nasulod sa balde sa ilang mga bintana sa piyak sa ilang pagpati nga makapalayo ini sa mga malain nga espiritu. Samtang capital city sang nga San Juan, abagod sang ginselebrar man diri ang anibersaryo sang syudad, kabahin sang ilahilikoton sa New Year, amo ang maghiwat sang full-blown fiesta. O sa rin may pagsinaot sharing its vibrant spirit in the New Year. Feliz Año Nuevo. Feliz Año Nuevo. Amo ini magtamiaw sang Happy New Year sa Spanish nga amo ang isa sa duha ka official languages sang Puerto Rico, kalakip na ang English. Ato na karon gina-welcome aton Bombo International News Correspondent live and direct from Puerto Rico, Ma'am Realin Penson Wulis nga tumandok sang Nueva Ecija. No, check natin no sa kabilang linya si Ma'am Realin. Ma'am Realin, magandang gabi po. Live po kay Ma'am dito sa Bombo Radio Bacolod sa Bacolod City at Negros Occidental. Live din tayo sa Facebook worldwide. Magandang gabi po. Si Bombo Pons po ito, Ma'am Realin. Hello po, magandang gabi po sa inyo dyan sa Pilipinas at magandang umaga dito sa amin sa Puerto Rico. Andito ako ngayon actually sa trabaho ko. Yes, ma'am. Oo. Okay, sandali lang. Ang nawala yung signal natin. Bumukim. Ma'am Realin. Yes po, magandang gabi po dyan. Magandang gabi rin po, ma'am. No? Thank you so much sa pag-accept po ng aming invitation no? Na ma-interview po kayo. No? Ma'am, exact oras po dyan sa Puerto Rico ngayon? 8:40 po ng umaga. So, abanse tayo dito sa Pilipinas ng 12 hours, ano? Opo, 12 hours. So, 8:40 rin dito ng gabi, no? Sa Pilipinas. So, Ma'am Realin, no? Kasi ito may mga segment po kami, ma'am, dito sa Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Bacolod, no? Negros Occidental. Itong pag-check po namin ng mga selebrasyon ng New Year. So, isa po kayo sa mga napili po namin. So, gusto lang namin malaman at kung pwede, ma-share mo sa amin kung ano yung mga ginagawa rin dyan, no? Ng mga tao, mga Puerto Ricans tuwing pagsapit ng New Year po or bagong taon, Ma'am Realin?
Yung mga ginagawa namin dito, so 3 years na kasi ako nakapag-experience ng New Year nila. Mm. Sobrang saya ng mga Puerto Rican. Masayahin kasi ang mga Puerto Rican, kagaya nating mga Pilipino. Wow. Kung ano yung galing nating mga Pilipino, para rin sila talagang mga Pilipino. Sobra silang mga masayahing mga tao, maingay, nag-prepare talaga sila for the New Year. Pero marami kasing tradition dito, gaya ng fireworks, may mga fireworks din kami. And sa ibang part ng Puerto Rico, yun nga, nagtatapon sila ng tubig dun sa bahay nila, pantaboy daw ng masamang espiritu. And bago dumating ang New Year, gagawin naglilinis talaga, general cleaning sa bahay para daw pagpasok ng bagong taon ay Oo. maganda ang pasok ng taon. Then meron din silang grapes. Lagi meron din grapes dun sa table. And sobrang loud music. Yung talagang maingay na loud music. And makikita mo yung mga tao nagiinuman sa mga kalye, and may mga tambol-tambol sila. Sobrang saya. Sobrang saya ng New Year dito. Oo. So talagang mga party goers din pala, no? Itong mga Puerto Ricans, ma'am. Opo, sobrang party goers sila. Wow. Yun nga, lagi ko sinasabi na ang saya-saya ng mga tao dito. Kasi kahit na hindi New Year o walang celebration, makikita mo talaga mga Puerto Ricans. Sobrang masayahin. Okay. So, yan yung kinaabahan dito sa Pilipinas. Ano? Anyway, yung atin, no? Basta may ingay lang dito sa Pilipinas, okay na. Pero dyan, iba ha? May mga tubig. Nagsasayaw sila. Oo. Makita mo, nagsasayawan sila sa kalsada, maingay, yung mga sasakyan, may mga nagsasayaw sa mga kalsada. Sobrang saya. Okay. No? So, anong oras nagsa-start yung mga sayawan po nila, ma'am? Realin? Ma'am Rhea? Basta nga, hapon, makikita mo na sila, masaya na sila dyan sa part ng Old San Juan. Yung Old San Juan kasi, isa sa mga tourist spot dito sa Puerto Rico. So sa Old San Juan pa lang, bago ngayon, may makikita ka na rin na nag-prepare doon, mga nagsasaya sa Old San Juan. Aha, grabe, ano? So, December 31 yan, no? Opo, December 31. Oo, okay. And then, yung San Juan, ito yung capital city, di ba? No, ng Puerto Rico? San Juan, iba yung Old San Juan, iba. iba din yung San Juan. Oo. Yung Old San Juan, para siyang Intramuros sa atin, para siyang old heritage, gaya ng Vigan. Yan. Okay, no? Preserve siya, old heritage ng Puerto Rico. Oo, okay. No? So, hanggang magdamag ba yan? Opo, hanggang kinabukasan. Then yung mga tao kinabukasan after ng mga fireworks, merong mga carnival na hanggang 3 Kings. Oo. I-open nila yung mga parang peryaan sa atin. May mga Ferris wheel, ganyan, may mga horse. Oo. Okay, so ganun ba, no? So Parang piyesta. May piyesta sila na pang day hanggang January 6. Kung January 6, magpo-close na sila after ng 3 Kings. Yes. So iba talaga pag New Year, ano? Kumbaga, Ma'am Rhea. Kasi dito, ang holiday sa Puerto Rico, focus sila sa mga bata. Kung paano nila pasayahin yung mga bata. Okay, oo. So ganun ba? Sa mga bahay naman, no? Kasi sa labas yun. Sa mga bahay, ano po yung mga ginagawa nila, Ma'am Rhea? Usually, ang ginagawa namin, may mga host kami. Halimbawa, ako yung ngayon, dito ka sa amin ngayon mag-New Year, ako yung mag-prepare for the New Year, kagaya ng Aros Gandules. Wow. Meron din kaming lechon. Ay, wow. Din kaming lechon dito. So, hindi. Tembleque, rice pudding, leche flan, yan. Pero pag ako yung nag-host, halimbawa sa amin yung host ng Kainan. New Year, puro Filipino food. So, pinapatikim ko lahat ng mga Puerto Rican na Filipino food. Oo. So, syempre, yung natin, adobo, specialty natin ng mga Pilipino, no? Adobong Adobo. baboy. Yan, di mawawala ang adobo. Oo. So, nagustuhan din nila ba, ma'am, yung mga lutong Pinas? Ang paborito nilang niluluto ko, pansit, Wow. lumpia, biko, yan. Paborito nilang adobo. Ay, ganun pala. Ano? So, talagang hindi tayo magkaiba rin naman celebration kasi mostly din dyan, mga Christians, ano, Ma'am Maria?
karamihan dito mga Roman Catholic. Okay. So, mayroon din bang New Year's Eve Mass dyan? Hindi ko pa na-experience yung New Year's Eve Mass, pero meron sila sa mga Catholic dito. Kagaya din ng parang simbang gabi ba yan sa atin? Yeah, yun. Pag mag-Christmas dito, meron silang maririnig mo na, hindi ko alam kung anong tawag, Simba de Gallo ba yun? Simba de Misa de Gallo. Gallo. Oo. Yeah, Misa de Gallo. Yan kung Christmas, ano? Oo. So, yung Meron litson, po sila yan. yes ma'am, yung litson, ano ba? Sinong nagluluto sila? Ino-order niya. Meron ditong lechonera. Nagtatapos na may guabate. Oh? So, Pilipino yung Popular nagluluto? dito ang lechon. Popular yung buong lechon. Popular dito ang roasted pig. Pilipino yung nagluluto o Puerto Ricans? Puerto Rican po. Puerto Rican. Sa kanila rin. So, kamusta ba yung yung lasa? Pareho rin ba sa atin? Sa Pilipinas? Siyempre, mas masarap sa atin. Mas masarap pa rin yung gawang Pinoy. Baka wala silang dyan. Anong tawag nito? Lemongrass. Parang tanglad. Wala. Hindi nila nilalagyan ng lemongrass. Uy, yun yung isa sa pinaka-importante sa lechon. Oo. Saka, dahon ng sambag, no? Di ba? Sampalok. Opo, pero Sampalok. yung iba siguro gumagamit ng lemongrass dahil may lemongrass naman dito. Pero dun sa ino-orderan namin, walang lemongrass. Pero talagang lechon siya. Para crispy siya kahit kinabukasan. So, templado naman, no? Siyempre. Templado. Oo. So, Marami silang seasonings dito. Marami silang mga seasonings na ginagamit sa pagkain. oo. So, Ang anyway. pagkain nila is similar sa pagkain natin. So, pag sinare ko yung food natin sa kanila, parang natikman na rin nila yung pagkain nila. Wow, ang ganda talaga, Rice and no? beans. Ang sarap pala talaga, Ma'am Rhea, no? Diyan sa Puerto Rico tuwing New Year. Di ba, ma'am? Opo, masaya talaga dito pag New Year. Dahil kinabukasan, bibisita ka sa mga friends mo or kami, family ko, ang plan namin sa January 1 is road trip. Kasama yung mga bata. Kasi kapag New Year, walang pasok ang sa trabaho dahil busy ka sa trabaho, wala kang oras sa pamilya. Pero kapag holiday, sinusulit talaga namin yung time namin sa aming pamilya. Dahil minsan lang kaming magkasama-sama ng mga buo. So nagplano kami na after New Year's Eve, manood ng fireworks sa All San Juan. Then kinabukasan, magro-road trip kami, titikman namin yung mga pagkain. Kasi may mga, ang tawag sila rito, food cart, mga food truck. So nagtitikman namin yung mga pagkain sa iba't ibang lugar. Kasi iba't ibang lugar, may mga iba't iba din silang klase ng pagkain, the way nilang lutuin yung pagkain. So tinatry namin yan. Okay. So, ang plan namin for January 1 is mag-road trip kaming buong pamilya. Sige po, no? So, anyway, mas maganda, no? Talaga yan yung New Year, no? Sa Puerto Rico. Oo, Ma'am Rhea, gusto lang naming i-congratulate, no? Yung anak mo, nagiging baby queen pala ito of Nations 2022, ano? Last October 2022 sa Colombia, no? So, ano pong pinagsalihan niya nito, ma'am, contest? Ang sinalihan niya po ay Queen of Nations sa Colombia. Nirepresent niya po ang Puerto Rico. Yes, nirepresent niya po ang Puerto Rico. She is half Pinay. Pinanganak siya sa Pilipinas. Then, nung nag-decide yung dad niya na bumalik kami ng Puerto Rico, so bumalik kami mga after, 2.5 years nung nandito na siya. Then, nag-start na siya sa modeling when she started around 3 years old. 3 years old na siya nung nag-start siyang mag-modeling. Then, busy siya. Meron siyang ballet recital, nagta-taekwondo siya, dance class. Yeah. And then, yan nga yung modeling. Future beauty queen pala ito, ano? Baka magiging Miss Puerto Rico sa huli ito. Siguro. Depende kung anong gusto niya. Pero laging sinasabi na sasali din siya next. Sa 2024, ang i-represent naman niya ay ang Pilipinas. Ay, okay, no? So, ang galing naman, ano? So, kasi alam mo, pag bata, kung ganyan na yung hilig, talagang dadalhin paglaki, ano, ma'am? Gusto daw po niyang mag-artista sa Pilipinas. Ay, wow.
Oo. Opo, So sa ganda Nueva po Ecija yan. din ba sa pinanganak? Opo, sa Cabanatuan, Nueva Ecija po. Oo. So may future talaga ang baby mo, mama. Diyan sa pinanganak. So talagang hilig niya na laging sinasabi na gusto kong mag-artista, mommy, or gusto kong maging model. Ang idol niya dati nung baby siya, si Pia. Yeah, words back na. Yeah. So, she is 6 years old now. Opo, 6 years old. Oh, sino bang ang complete name niya po, ma'am? Erali Penson Willis. Wow, so talagang kinoronahan siya, no? So may ano rin, no? May pambato rin pala ito. Either Pilipinas or Puerto Rico yung dadalhin, walang problema. Opo, kasi ano yan, per category. So lumaban siya against sa 40 kasi yung pageant nila, nakakuha siya ng 2 awards, which is overall yon. Kalaban mo yung matatanda. Kalaban niya yung mas matatanda sa kanya. So nakuha niya yung swimsuit, runway, and 2 elegant, top model elegant gown. Congratulations, no? Baby Era, no? So, anyway, sabayan natin niya, ma'am, no? Sundan na po natin, no? Yung kanyang mga, ano dyan, no? Mga contest na sasalihan, no? So, malay natin, no? Baka sa huli, magiging beauty queen siya, no? Ma'am Rialyn. I hope so. Kung hindi magbabago po yung decision niya, bakit nga ba hindi susuportahan naming mga magulang? Depende pa rin po yung sa kung ano yung gusto niya. Oo nga, no? So, na-mention ko lang ito kasi parang, iba talaga pag may ganito kang anak, no? Nakaka-proud sa mga parents po, katulad po ninyo. Opo, yan yung first pageant niya ng international. And ginanap yan sa Colombia, Bogota, Colombia. Ang mga kalaban niya, mga Latin America. Yeah. Okay, no? So, anyway, dyan sa inyo, ma'am, no? Ano po talaga yung ni Mr. mo, no? Spanish talaga yung sinasalita or language or English? Opo. Spanish-English po. Opo. Parang mix, no? Parang mix siya. Kaya yung anak ko, 3 na yung lengguwahe niya. Okay. So, nagsasalita siya ng Spanish, nakakaintindi siya ng Tagalog, then English. Oo. Yung dialect sa Nueva Ecija, ano po, ma'am? Tagalog? Tagalog po. Ilocano, Tagalog, yan. Mix na po siya. Okay. No, sige. So, Ma'am Rialyn, ano? So, Feliz Año Nuevo. Advance po dyan sa inyo, ha? Feliz Año Nuevo, Philippines. Sige. Ma'am, baka may mga greetings ka. Sana maging masakana ang ating New Year dyan. Oo nga. Enjoy kayo dyan. Baka may mga greetings ka, ma'am, dito sa Pilipinas kasi worldwide na tayo through Facebook, no, ng Bombo Radio Bacolod. Please go ahead, Ma'am Maria. Hello sa anak ko. May anak kasi ako dyan sa Pilipinas, si Joshua. Oo. And sa nanay ko, si Nene. Hmm. Sobrang miss ko na kasi sila dahil almost 4 years na rin ako hindi nakakauwi ng Pilipinas. So hopefully by next year, sana makauwi kami para makasama namin sila. Okay. Sige. Ma'am Rialyn, maraming salamat po, no? We will get in touch with you, no? Kung may mga event po dyan, no? Tatawag lang kami, ma'am, kung okay sa'yo, no? Para makahingi kami ng mga reports dyan. Wala pong problema po. Sige. Magandang gabi po dito sa Pilipinas at good morning po dyan sa Puerto Rico. Maraming salamat po. Happy New Year po sa inyong lahat dyan. Sige po. No? Si Ma'am Rialyn Penson Wallace, aton nga Bombo International News Correspondent from Puerto Rico. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Kita nyo to? Puerto Rico to, ha? Sino gani nga boksidor to ng Puerto Ricans nga pwede ni Pacquiao ganang kwentro ng gani? Correct me if I'm wrong to, ano? Miguel Cotto, no? Puerto Rican boxer na, no? Si Miguel Cotto, taga Puerto Rico na, no? So na pwede na ni Pacquiao. So maning ginatabi na to subong, sakto, no?
dito sa Puerto Rico, Ma'am Maria Lynn Wallace. Taga Nueva Ecija, no? So thank you gid kay Ma'am Prine sa pag-communicate diri sa aton naman sa bansang Puerto Rico. Si Sir Ben niya, siling niya bumbupon sa kaagi man kuya model, no? Anong model mo, sir? O model liver pan kada aga. Good evening din mo, Sir Ben, ano? Kay Mrs. mo sa Barangay Takuling sa siyudad sa Bacolod. May nabinin na kita nga mga panamdom, balik kay kita pagkatapos kidamang sini. Standby! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkot sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga
pasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Balik na rin mga kabara sa aton nga pagparagad. Hoy, gina-remind ta lang si Ma'am Pakita Guanzon sang Barangay Zone 2 Pulopandan, Negros Occidental Mama, ni ka malipat, no? Dapat on or before 8 o'clock buwas sa aga, ari ka na di sa estasyon sa Bob Radio para nga mag-claim sang imo nga premyo. Sige, alang-alang naton sa ring tiyempo. Sa ato sa ring New Year's Countdown, 5 na lang kadlaw ang nabilin bugto ng Orangos ang 2022. Mayroon ka pagpamati da kay Bro ta Joel Kilya, kay si Manangra, no? Misis niya nagatutok sa aton always, every night. Inday Darlene, no? Advance Happy New Year sa imo da. Sabi na sa Santos ng Rosario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Number 1 Basta Radio Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario,
Ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagitaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na matay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagatay pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sin kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian,
Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagdinagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako at nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. At sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria.
Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have
the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.